mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang Dang tanghali Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Miyerkules, Hulyo 13, taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, 800 billion pesos na pondo ihihirit daw ng Department of Education sa 2023 budget. Ang digital infrastructure naman gagawa na ring prioridad ng Marcos administration at si Pangulong Marcos satisfied sa digital technology ngayong napilitan siyang mag-work from home. Itong batas naman laban sa agricultural smuggling, kulang lang umano dito yung implementasyon ayon sa isang senador. Ang mga magulang ni Donnie Ahas Nietes kampante na mababawi nito ang titulo mula sa Japanese opponent mamayang gabi. Barangay official naman na suspinde matapos mabunyag na miyembro pala ito ng 4-piece program. Filipino community naman sa United Kingdom proud sa pagkakapili sa Pinay nurse na gagawaran ng prestiyosong George Cross Award sa United Kingdom. At sa ating international news, ang Pangulo ng Sri Lanka na si Gotabaya Rajapaksa nakaalis na sa kanilang bansa. Bilyonaryong si Elon Musk naman kinasuhan ng Twitter matapos i-terminate ang $44 billion acquisition agreement. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald Di Ulep, at ngayon
Sa detalye ng ating mga balita, nasa 800 billion pesos daw na 2023 budget ang inihihirit ngayon ng Department of Education o DepEd sa Department of Budget and Management o DBM. Ayon po kay Department of Education Undersecretary Epimaco Densing III, nais nilang sundin ang pananaw ng UNESCO na hindi dapat bababa sa 15% ng pambansang budget ang inilalaan sa edukasyon. Sa nasabing budget, pinakamalaking porsyento nito ay mapupunta sa pagbibigay ng kompensasyon sa mga guro. Idinagdag pa rito sa ilalim ng pamumuno ni DepEd Secretary at Vice President Sara Duterte, pangunahing tututukan ng kagawaran ang lalong maiangat ang kalidad ng edukasyon sa bansa at gayon din ang teaching standards sa pamamagitan po ng paglalaan ng compensation at pagsasanay sa mga guro. Kung sakali namang mapagbigyan ng DBM na sa 27%, itong itataas ng budget po ng DepEd mula sa dating 630 billion pesos na pondo nito ngayong taong 2022. Samantala, ito ngang digital infrastructure daw ay gagawin na ring prioridad ng Marcos administration. At ano kaya ang masasabi naman ng Pangulo dito pa rin sa naturang technology ngayong napilitan siyang mag-work from home dahil pa rin sa COVID-19. At pa-report si Bombo Dennis Hamito. Napilitan at ngayon nga ay na-enjoy naman ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang digital infrastructure at digital technology na naumpisahan na ng nakalipas na administrasyon at itinutuloy ngayong Marcos administration. At ayon sa kanya ay maaaring palawakin pa ito at importante, kitang-kitaan niya yung importansya ng digital infrastructure lalo na para sa mga bata na magbabalik na sa kanilang pag-aaral sa mga darating na buwan. Layunin ng pagpapaigting ng digital infrastructure hindi lamang para sa mga mag-aaral kundi pati na yung mga negosyo ay mapakinabangan din ang naturang setup kung saan maraming proseso ang mapapabilis kapag nakalatag ang maayos na infrastruktura para dito sa digital structures na nagagamit para sa teknolohiya, mas mabilis na pag-abot ng mga impormasyon. Ganun din kapag may mga kalamidad, Bombo Gerald, Bombo Jane, malaki din ang pakinabang ng ganitong mga teknolohiya. Naritong bahagi ng pahayag ng Pangulong Bongbong Marcos. So, hindi maaring gawin yan na centralized kung hindi matibay ang ating data gathering and data storage centralized sa gobyerno. And that requires a very good digital infrastructure. Lahat ng pinag-uusapan natin bumabalik sa digital infrastructure. Pati trabaho, pati eskwelahan, papasok na. We have to start worrying about yung bata. O iyan na naman, balik na naman tayo sa digital infrastructure kasi masyadong marami sa mga bata ay walang signal. So hindi sila nakakapag-aral na mabuti. Bahagi yan ng pahayag ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. Sa ngayon kasi, nananatili ang Pangulo sa pagkaka-isolate dahil nga siya ay dinapuan ng COVID-19. Pero nakakapag-participate pa rin siya sa mga cabinet meetings at iba pang mga aktibidad. May mga nakikipagpulong sa kanya through online o video conferencing at hindi ramdam na ang Pangulo ay hindi nakakapag-akto dun sa kanyang trabaho dahil kahit papano online ay nagagampanan naman ang ibang mga tungkulin. Yun nga lang, syempre yung mga ceremonial activities, Bombo Gerald, limitado muna hanggang sa matapos yung kanyang isolation period na maaari na siyang makihalubilo muli next week. Ay pupwede na batay sa direktiba ng mga doktor ang mga payo na rin ng nasa Department of Health dahil sa konsiderasyon sa kanyang kalusugan. Bombo Gerald. In fairness, Bombo Dennis, sa nagdaang mga taon na bumilis naman yung internet dito sa ating bansa, lalong-lalo nung naka-pandemic dahil ang internet talaga yung pangunahing reason kung bakit nagkaroon ng mga work from home arrangement, saka yung estudyante nakapag-aral doon sa kanilang bahay. At lalong-lalo na sigurong mapapaganda to, Bombo Dennis, kapag pumasok yung Starlink
na pagmamay-ari ng bilyonaryong si Elon Musk, Bombo Dennis? Well, open naman ang Marcos administration sa iba pa na mga online o ano bang tawag dyan, digital players. Oo, kung may iba pang papasok, mas maganda para maraming mapagpipilian at challenge din para dun sa existing na kumpanya, nagpagandahin naman yung kanilang serbisyo. Dahil talagang may mga area ay napasok ka lang ng waiting shed, mahina na signal. So, yan ang kinakailangan nating tugunan at batay dun nga sa mga direktiba, kinakailangan magkaroon ng maayos na digital infrastructure, hindi lamang para dun sa paggamit ng cellphone, pati na yung iba pa, Bombo Gerald, para pagko-coordinate natin sa mga ahensya ng gobyerno, nakakarating agad ang impormasyon, lalo na sa mga panahon ng kalamidad, kailangan ito. Gumuhot, nasira na ang mga ilang lugar, pero hindi nakakarating agad sa national government ang mga impormasyon dahil nga sa kakulangan ng pasilidad na magagamit para maitawid yung impormasyon. Yun yung nangyayari na nagiging problema kadalasan. Saka mas maraming telco players, siguradong bababa yung presyo ng internet dito sa ating bansa, Bombo Dennis, pag dadami pa or mas marami yung papasok na mga providers dito sa ating bansa, Bombo Dennis. Ganun na nga ang mangyayari, Bombo Gerald. Sana maging beneficial ito para sa lahat o karamihan, lalo na doon sa mga kababayan natin talagang may dumadaan sa ganitong estilo ng komunikasyon, yan yung pangunahin na yung mga bata, lalo na sa pagbabalik ng eskwela, paano sila magre-research kung hindi nila ma-access yung internet connection doon sa kanilang lugar para doon sa mga kinakailangan ng mga estudyante. At maraming iba pa mga benepisyo pagka mabilis yung internet, maayos, dahil ang Pilipinas naturingan pa man din na texting capital at ganun din yung social media capital, ika nga, pero napakahina ng internet, napakabagal, batay dito sa report ng UCLA, itong mga eksperto na nag-aaral hinggil pa rin dyan sa klase ng digital technology sa mga partikular na lugar kasama ng ating bansa. So, mayroon na mga dadaluhang event itong si Pangulong Marcos ngayong araw via Zoom, Bombo Dennis, or pahinga muna? Well, may mga meeting pa siya mamaya, Bombo Gerald, pero ang yung aktual na mga ginagawa ng iba pa, yung may mga manunumpa, naka-schedule yan sa mga susunod mo ng araw. Huwag muna ngayon, Bombo Gerald, dahil iniingatan pa rin naman na magkaroon ng kahit ang Pangulo, sabi niya, ayoko maging spreader ng COVID, kahit sinasabi na gumaling na ito pagkalipas ng ilang araw, ay wala nang sintomas. Pero syempre, iba pa rin ang pag-iingat, kinakailangan din yan, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Makikipagpulong naman itong Department of Education o DepEd sa mga kinauukulang ahensya para talakayin itong mga issue sa transportasyon kaugnay ng planong pagpapatupad ng 100% na face-to-face classes sa buwan ng Nobyembre. Ito ang sagot ni DepEd Undersecretary Tony Umali sa tanong kaugnay pa rin sa pakikipag-ugnayan ng Department of Education sa iba pang ahensya tungkol pa rin sa issue sa transportasyon na maaring makaapekto sa mga estudyante at guro kapag nagsimula na itong face-to-face classes. Ilang transport group noong Martes ang inulit ang kanilang panawagan para sa pagbabalik ng mga orihinal na ruta na nakatalaga sa mga public utility jeepney matapos ang anunsyo ng pagpapatuloy ng 100% in-person classes. Nagbabara naman itong Pasang Mazda at grupong Piston na ang kasalukuyang ruta ng mga pampublikong sasakyan ay maring hindi sapat upang magbigay ng mga sakay sa mga mag-aaral kapag nagsimula na silang maglakbay papunta at pabalik sa mga paaralan. Ayon sa Pasang Mazda, ang mga ruta ay naapektuhan ng nationalization program na naunang ipinataw ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board doong simula ng COVID-19 pandemic. Sinabi rin ng Piston na 30% ng mga miyembro nito ang tumigil na sa pag-operate. Samantala, may kakulangan lang daw itong ating pamahalaan kaugnay pa rin dito sa sinasabing agricultural smuggling. At may report si Bombo Raymond Tinasa.
Bombo Gerald, Bombo Jane, labis ang panghihinayang ni Senator JB Ejercito sa mga naipasang mga batas laban sa smuggling sa bansa dahil hindi naman ito epektibong na ipapatupad ng mga kinaukulan lalo na sa Bureau of Customs. Sa exclusive interview ng Bombo Radio ay sinabi ni Senator JB Ejercito na bilang principal sponsor ng tinatawag na Anti-Agricultural Smuggling Act of 2016 ay siya'y nakukulangan doon sa implementasyon ng naturang batas para masawata ang pag-smuggle ng mga agricultural products na kumakawawa sa ating mga local farmers. Ginawa ng senador ang pahayag kasunod ng mga ulat na lalo na sa bahagi ng Bukidnon, yung itinapon na lamang yung kamatis na mga dapat ay ibebenta pero walang bumibili o kaya ay kung bibili naman ay luging-lugi pa rin. At kabilang din yan yung mga produkto rin sa bahagi ng Cordillera sa may Baguio o Benguet na nasasayang lamang doon sa bagsakan dahil nga sa walang bumibili dahil mas pinipili ng mga traders yung mga imported o kaya ay yung mga smuggle na mas mura kumpara sa kanilang mga local products. Kaya kanyang hinihikayat itong si Pangulong Bongbong Marcos na seryosohin yung kanya naging pahayag na bawasan yung sobra-sobra na pag-angkata ng mga agri-products na siyang sinasamantala naman ng mga smugglers para makapuslit o kaya ay makapagpasok ng mga kontrabando na mga produktong ito sa ating bansa. Narito pa ang dagdag na bahagi ng pahayag ni Senator JB Ejercito. Ganda yung tanong mo dahil ako po ang principal author ng isang batas na pasa noong 2016. Yan po ang Anti-Agricultural Smuggling Law. Pasado na po yan na classified as economic sabotage na, therefore a heinous crime. Ang sino mang magsasagawa ng large-scale agricultural smuggling. No? Dahil pinapatay niyan ang hanap buhay ng ating mga magsasaka from rice, from bigas, asukal, kamatis, bawang, sibuyas. Ngayon po, pati naman yung pati po galunggong, no? Ay kawawa naman yung mga mangingisda, no? So, pasado na po yan. Ang nakakalungkot ng Bombo Gerald ay hanggang ngayon wala pang nauhuli dahil pagkatapos natin may ipasang anti-agricultural smuggling law, kaliwat kanan naman ang pagbigay ng gobyerno. Kaya sana po ay ma-regulate ang importation, dapat palakasin natin ang local agriculture industry at dapat matigil na ang smuggling. Kaya tumigil ako para sa Bombo Radio. Talagang humanap ako ng spot para matuloy ang ating panayam. Maraming salamat din. Mabuhay lahat na taga-subaybay ng Bombo Radio. Mabuhay kayo lahat. Yan yung bahagi ng exclusive interview ng Bombo Radio kay Senator JB Ejercito. So, harinawa ay magkaroon na ng regulasyon sa importasyon at matigil na o kaya ay masawata yung smuggling lalo na sa mga agri-products. Pero mahirap yata yan, Bombo Gerald. Hanggat nandyan yung mga mahilig sa Korean, yung tinatawag natin na magkano Korean. Yung mahilig sa kotong mga patong na mga tiwaling na opisyal dyan sa bahagi ng Bureau of Customs pala, Bombo Gerald. So talagang malaki pa rin yung problema dito kung matigil sana itong talagang smuggling na to. Yung mga products natin dito at least hindi nasasayang kagaya ng mga tinapon na kamatis na yan, Bombo Raymond. At talagang makikinabang sana itong ating mga magsasaka dito. Well, dito nga sa Metro Manila parang yung mga kamati or yung mga sibuyas misto lang hindi galing dito sa Pilipinas yung mga binebenta, Bombo Raymond, na mas mura pa kaysa dito sa sarili nating mga produkto dito sa Pilipinas, Bombo Raymond. Tama ka dyan, Bombo Gerald. Alam mo, hindi pa tayo mambabatas noon. Tuwing may press con sa Malacanang, matagal na nating isinusulong, kumbaga, ipinupursige yung advocacy natin na gobyerno, Department of Agriculture, yung mag-provide na ng tracking services. Sila na yung kukuha doon
Sila yung magbabayad, tapos sila yung magbabagsak. Dito particular sa Metro Manila na napakamahal yung mga bibilhing mga gulay, karne, isda at iba pa na manggagaling sa probinsya. So kailangan talaga na matulungan sila o kaya tulungan din sila kung paano i-process. Yung kamatis pwede gawing ketchup o kaya sa iba tawag nila catsup. O kaya ay pwedeng palaman, tomato jelly, o kaya ay lagyan sila ng mga, kumbaga yung mga imbakan, mga freezer sa sa Palawan, para yung mga isda na hindi agad maibiyahe ay ma-frozen muna para hindi masira, Bombo Gerald. Saka yung mga middleman ngayon, yung talagang malaki yung part dito sa mataas na presyo ng mga produkto, yung mga agricultural products na ibibiyahe, Bombo Raymond. Ay sila yung tiba-tiba, Bombo Gerald, yung mga middleman. Dahil yung truckers naman yan, papakyawin lamang yan. Tapos dadalhin sa Metro Manila. Yung mga middleman, sila na yung magbabagsak, magbebenta. Sila na yung magpapatong ng sobra-sobra. Actually, ang parang tubong lugaw, puhunan lamang nila. Pwede naman nilang, kumbaga, hindi muna babayaran sa truckers, yung mga umaangkat. So sila yung talagang kumikita. Sabi nga ng kaibigan ko, pila-pila sila yung kabilang sa mga pipila-pila rin yan pagdating ng araw doon sa impyerno dahil sa sobrang pananamantala nila sa ating mga kawawang mga magsasaka. Bombo. Hindi naman lahat. Hindi naman nila lahat. Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. Okay, para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Abangan mamaya dahil itong mga magulang ni Donnie Ahas Nietes ay makakapanayan po yan ng Bombo Radio mamaya kaugnay dito sa pagdepensa or itong muling paglaban ng kanilang anak dito sa kanyang Japanese na kalaban mamayang gabi po yan. At mayroon pong barangay official na suspindi po dahil nabunyag na miyembro ito, benepisaryo ng 4-piece program. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. Simula dati pa, favorite ko na magkape tuwing umuulan. At simula dati pa, favorite ko na ang Dunkin' Brewed Coffee. Kasi simula dati pa, its signature taste never changes. Kahit ilang tag-ulan pa ang dumaan. Simula dati pa, there's nothing like Dunkin' Brewed Coffee. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang mga magulang ni Donnie Ahas Nietes kampante na mababawi nito ang titulo mula sa Japanese opponent mamayang gabi. May pag-uulat ang Bombo Radio Bacolod. Yes, Bombo Radio Bacolod. Ngayon ang Negros Occidental kalaban ng isa sa ipinagmamalaking boxer ng lalawigan na si Ahas Nietes alas 8 mamayang gabi. Ang match-awaited rematch sa pagitan ni Nietes na 4 Division World Champion at World Boxing Organization o WBO World Super Flyweight King Kazuto Ayoka ay gaganapin sa Ota City General Gymnasium sa Tokyo, Japan. Umaasa si Nietes na siyang dating may hawak WBO World Super Flyweight title na muli nitong makuha ang title laban kay Ayoka na nakalaban noong taong 2018. Sa weigh-in kahapon, si Nietes ay may bigat na 114.5 pounds samantalang ang 33 anyos na si Ayoka ay tumimbang ng 114.86 pounds. Ayon sa ama ni Nietes na si Josue, nakausap itong kanyang anak nitong nakarang araw at kanya itong pinayuhan na obserbahan ang tactic ng kalaban sa halip na magpakitang gilas kaagad. Tiwala ang mga Nietes na gagawin ni Tony ang lahat ng kanyang makakaya upang manalo. Sa ngayon po, Bombo Gerald, Bombo Jane, kasama natin si Ginong Josue Nietes, ang ama ni Tony Nietes. Sir Josue, live po tayo nationwide, worldwide sa wagitan ng Bombo Network News. Magandang hapon po. Magandang hapon po naman. Tanong ko po, sir, 40 anyos na po si Sir Donnie. Ang edad po ba ang isang boxer ay sa kanyang laban? Sa akin, ang edad hindi basihan sa boxing. Dahil
continuous naman ang training, hindi ba siya yes. Pabor po ba kayong pagkatapos nito ay lalaban pa rin si Sir Donnie para sa unification bout sa ibang boxer, sir? Para sa akin, pabor ako kasi yun nga yung hinintay niya, ang unification fight sa ibang boxer. At nakadepende sa kanyang promoter. Huling mensahe po ninyo, sir, sa inyo pong anak. Mensahe ko sa aking anak na hindi siya pagalos-galos sa kanyang mga galaw. Obserbahan niya mabuti. Ito rin niya yung galit niya sa babaw ng ring. Dapat kalmante lang siya. Yun lang para makuha niya ang limitin niyang tagumpay. Maraming salamat po tayo. Good luck po kay Sir Don. Yes. At Bobo Gerald, Bobo Jane, live mula ito sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Ito po si Rizal Luwato nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Si consistent, si overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo. At ang sports news ay hatid po sa inyo ng Cherryfer. At binigyan ng Department of Social Welfare and Development ng financial at burial assistance ang pamilya ng 6 na construction workers na namatay at 2 pang malubhang na sugatan sa paggunang pader sa Hortaleza Farm, Tagaytay City. Sinabi ni DSWD Secretary Erwin Tulfo habang hindi pa natiyak kung sino sa 2 kumpanya ang mananagot sa insidente, ang DSWD naman ay agad tutulong sa pamilya ng mga biktima. Inatasan na niya ang DSWD Region 4A na makipag-ugnayan sa pamilya para dalhin ang 25,000 na burial assistance at karagdagang 10,000 pesos na financial assistance sa naulila at mga nasugatan. Agad din nagpaalala ang kalihim sa lahat na mag-ingat ngayong tag-ulan dahil sa paglambot sa mga lupa na maging sanhi ng landslide. Iba pang mga balita po doon naman sa Kamara itong persa daw ng lakas CMD doon sa Kongreso ay nadagdagan pa matapos manumpa yung ilang mga kongresista. Nasa Kamara si Bombo Annalise Soberano. Nadagdagan pa ang puwersa ng mga miyembro ng Lakas CMD o Lakas Christian Muslim Democrats sa Kongreso na ngayon ay mayroon ng 57 members mula sa House of Representatives. Ito'y matapos manumpa sa partido si Regional Political Party Hugpong ng Pagbabago President at Davao Occidental Representative Cloud Bautista at Pangasinan Representative Rachel Arenas kahapon. Ang panunumpa ng 2 mambabatas ay pinangunahan ni Leyte 1st District Representative Martin Romualdez na siyang House Majority Leader ng 18th Congress. Ginanap ang simpleng oath-taking ceremony sa Makati City na personal na tinunghayan mismo ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte. Nabatid na si Congressman Bautista ang campaign manager ni Duterte noong nakaraang presidential election. Ikinagalak naman ni Romualdez ang pagsali ng 2 mambabatas sa kanilang partido. Naniniwala ang mambabatas na sa pagdagdag ng kanilang miyembro ay lalo pang lalakas ang suporta sa House of Representatives, lalo na sa mga legislative agenda ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Git pa ni Congressman Romualdez na ang Lakas CMD ay isang solid ally ni Pangulong Marcos. Si Bautista naman ay mananatiling HNP President. Samantala, kinansela ngayon ang nakatakdasan ng graduation ng 3rd batch ng mga bagong miyembro ng House of Representatives na sumailalim sa 3-day orientation on executive course legislation. Ayon sa pamunuan ng Kongreso, sa Lunes na, July 18, nakatakda ang graduation. Bago ang graduation, 3 topic sana ang nakatakdang talakayin ngayong araw. Ito ay ang citizen engagement, constituencies, and advocacy. Engaging with media, traditional and social, ang basic cybersecurity and online hygiene, at magkaroon sila ng mock plenary session. Hindi naman sinabi ng House of Representatives ang dahilan sa pagkansela sa aktibidad ngayong araw. Mula dito sa Kamara, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio. Bombo! Samantala, abangan natin sapagkat yung mga tindera raw ay umaaray dito pa rin sa mataas na presyo ng itlog doon po sa merkado. At andyan na ba si Bombo Mars? Bombo Mars?
Bombo International News. Bago ang international news, balikan muna natin si Bombo Marlene Padiernos kaugnay dito pa rin sa sinasabing tumaas na presyo po ng itlog. At nasa linya na si Bombo Marlene Padiernos. Yung mga kabayan natin na particular na itong mga may negosyong pangunahing paninda ay yung itlog. Dahil nga bukod sa mataas na presyo ng ibang pangunahing bilihin, ay sumasabay nga itong mataas na halaga ng itlog sa merkado. Dito tayo ngayon sa bahagi ng lungsod ng Makati. Dito isang hilera dito ay puro mga kainan, karinderya at sari-sari store. At may mga nakuusap tayo na ilan sa mga may-ari ng malilit na negosyo dito. Sabi nila, lubhang apektado ang kanilang kabuhayan dahil sa pagmamahal ng presyo ng itlog. Minsan umaabot sa 20 pesos o umaabot sa 20 pesos yung halaga ng itinaas ng isang tray ng itlog. Depende yan sa laki. Yung medium size Bombo Gerald ay dating 180 pesos. Ngayon, 200 pesos na siya. Habang yung large size naman, dating 200 pesos daw, ay naging 220 pesos. Dahil dito, Bombo Gerald, Bombo Jane, ay kanya-kanyang diskarte yung mga tindera. Yung dating large na itlog na ibinibenta nila, medium na lang yung kinukuha nila from the supplier, from the supplier, and then binibenta nila, tsaka pala yung halaga na 8 pesos. Habang doon naman sa mga panig ng mga nagbebenta, mga karinderya, mga silugan, sila naman nagsasabi na lubha talagang nahihirapan sila dito sa sitwasyon na ito. Dahil hindi naman daw kasi agad sila maaaring mag-adjust ng presyo ng kanilang menu. Pero yung mga binabayaran nila tulad ng kuryente, gas, yung mga pang-special doon sa mga tauhan nila ay tuloy-tuloy din. Kumbaga, parang nangyayari, tuloy-tuloy yung gastusin nila at tuloy-tuloy din yung taas naman ng presyo ng mga raw materials na kinakailangan nila. Pero yung kinikita nila ay the same pa din. Kaugnay niyan, pakinggan pa natin yung bahagi ng ating naging panayam sa mga tindera dito sa lungsod ng Makati. Siyempre mahina yung benta namin dito kasi kami bumibili mahal din. So bali maliliit yung itlog na mamahalan sila. Nagrereklamo sila maliit. Siyempre wala kayong magawa. Bombo Mars. Yan yung bahagi ng mga naging yan yung mga bahagi na naging pahayagan ng ilan sa ating mga nakapanayam dito sa lungsod ng Makati. Magugunita, Bombo Jane, Bombo Gerald. Nauna rito ay nagbabala na itong Agriculture Sector Alliance of the Philippines Incorporated o yung AGAP sa posibleng ang pagtaas ng presyo ng itlog dahil sa kakaunti na lamang ang supply nito. Yung mga pangunahing dahilan nito ay yung mataas na production cost, maraming kaso ng bird flu, mahal na feeds, maraming tumigil na layer farms at mga natitira naman ay tinatamaan ng bird flu. Bombo Gerald, Bombo Jane. Okay, Bombo Mars. Alright, mula dito sa lungsod ng Makati, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang oras alas 12:29 po ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo International News. Umalis na sa kanyang bansa ang Pangulo ng Sri Lanka na si Gotabaya Rajapaksa ilang sandali bago siya dapat formal na sanang bumaba sa pwesto. Si Rajapaksa at ang kanyang asawa ay lumipad patungo sa Maldives sakay ng EN-32 troop transport plane mula sa Sri Lanka Air Force. Ang local air traffic control ay tumanggi sa kahilingan ng eroplanong lumapag hanggang sa nag-intervene si Speaker of Maldivian Parliament Majlis at former President Mohamed Nasheed. Nauna ng hidarangan si Rajapaksa mula sa pag-alis ng Sri Lanka nang hindi bababa sa 2 beses matapos itong tumanggi na pumila sa immigration sa Bandaranaike International Airport. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong marakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio, Bombo!
balik na mga kabiyanan sa itong pangalaga diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Bago lang nyo nabatian ang Bombo News Center para sa itong Bombo Network News. Sa itong pagbalik, mangin kaupo na natin ang si Councilor Al Victor Espino, ang committee chairman sa Committee on Education. No, istorya natin ang kung ano nakapreparado karon ang siyudad sa Bacolod sa sining pagbukas ang klase sa Agosto. Kagining amat-amat na nga pag-implementar sa face-to-face classes para sa mga estudyante. Pagkaligid ka lamang banwa sa pinaka-importante nga mga panumdum. Standby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi
lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kang mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache.
Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet sa ato ng pangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay Soto, 44 minutos na nakaligid sa tag ng alas 12. Session gali sumuro Miyerkules sa regular session sa Sangguniang Panlunsod. Daw ato to sa sulod si Councilor Al Victor Espino. Daw samtang ginatawagan naton kag magwa lang siya kuno para ipreparar ang para makapreparar. Daw kay kinala nato ang Zoom interview with Councilor Al Victor Espino. Ang iban nga mga councilor malabutan ko gid kamo no sa nga ma-interview sa inyo nga komitiba. Ang iban, gaulat man lang niya nga tawgan nga may interview, may iban nga nagapanago gidya ko interviewon. Daw ginakuan siya, daw may ara counselor nga daw gina-arikis kung magkabati ya nga may kapanawag siya para nga interviewon mo. Ayo. Pero si mga mayo maning iban yung mga counselor banwa nga na balang pag siling interview, pa-interview na yon kaya part niya sa trabaho mo. Kung magsiling ka mo nga sako ka mo, may trabaho ka mo, di pareho man lang may trabaho. Kung ang inyong trabaho is public service, pareho man lang trabaho natin is public service. So, kinanglanon nga magbinuligay kay parang ang pangabuhi mangin matawhay. Istorya naton ang pagbukas sa klase sa siling bulan sang Agosto. Daso na ning bulan. No, sa piyakalinya si Councilor Al Victor Espino, ang committee chairman sa Committee on Education. Councilor, mayong udto. Bongbodan, may ugto si imo and of course sa tanan naton nga taga-subaybay sa imong programa diri sa Bombo Radio Philippines, mayong ugto sa inyo tanan. Councilor, daw regular session subong gali no sa panlunsod. Hello, Councilor. So, nagadula ang iyang signal. Okay. Sige. Councilor, nagadula ang imong signal, ang imong audio. Sige, Abi. I-try, Abi, natin liwat. Nautod siya, Bumbo Kim. Sige, 46 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 12. No? Bisita naton, kagaupo naton rin karon sa piyang linya, si Councilor Al Victor Espino. Councilor, nautod kita, please come back. Bombodan, Arina, sorry gid, executive legislative
agenda kami o kaupod sang sanggunian panglungsod nga ginapangunahan ni Vice Mayor Elcid Familiaran kaupod sa aton nga mga halis no kay Mayor Albi kay Congressman Greg Gasataya. So pasensya gid nagsulod ko anay sa akon nga salakyan kay para maka-istorya sa imo, maka-interview. Okay, sige, hulamon talang kanay kadali no, gikan sa sa imo nga grupo nga sa dihin may mga ginaistoryahan ka mga importante nga mga bagay subong. Anyway, importante man ang pag-istorya naton kay ini may kantanan sa pagbukas sa klase sa sini nga bulan sang Agosto kag gusto naton may baluan kung ano na ang mga plano naton bilang committee chairman sa Committee on Education kag ang local school board ano ang mga preparasyon sini sa pagbukas sa klase para makabulig sa aton nga DepEd Bacolod City. Yes, Bombodan, no? As a matter of fact, may ara na sulat ang aton nga DepEd sa sanggunian panglungsod. Aton ini nga ipaidalom sa isa ka committee conference para masugilanon naton ang mga katapo sang Department of Education, ang aton nga mga nagkapadalagan sa aton mga pulutuan diri sa syudad sa Bacolod to discuss kung anong options naton for face-to-face na nga classes, no? Ang ini nga sinapol, I think masugod sila sa Agosto, sa bulan sang August. So we will know probably by next week kung ano gid ang aton nga planuhon parte sini. But there is assured that the Committee on Education sa Sanggunian Panglungsod sa syudad sa Bacolod will be in full support sa mga rekomendasyon sa aton nga Department of Education. So medyo siguro nalakip diri sa inyo nga mga pag-istoryahan ang ining amat-amat na nga pagpatigayon sa face-to-face classes. That is correct, no? As a matter of fact, may sa gin-address sa aton nga komitiba. Karon i-take up naton ini sa aton nga regular session ang pagtalakay sang sining proposal. And kung nga ipakamaayo karon once nga mabaton tanan ni opisyal sa Sanggunian Panglungsod, mapatawag kita sa isa ka committee conference. Imbitaron ta ka, Bombodan, or pagkatapos ang konferensya sini sa committee conference, I will inform the City of Bacolod paagi sa mga programa. Okay, mayugid no. Councilor, paano mo comfortably ka man sa sini nga komitiba considering nga daw bag-o ni si imo subong? Bombodan, kung madumduman sang aton nga mga taga-subaybay sa imo programa, no? Ang akon pamilya has always been involved in education, no? Ang akon nga amay kag ang akon nga iloy nangin presidente sang Anay West Negros College subong STI WNU, no? Okay. And my family has always been at the forefront of education sang simpo sang akon nga amay, may ara sa ginatawag programa muning Barangay Scholar Program sa idalom sang West Negros College. And under his watch, no, during his presidency at West Negros, nakaproduce kita more or less around 6,500 barangay scholars, no? So ang edukasyon, ang pagpalapnag sang edukasyon, ang pagsuporta sang aton nga mga estudyante has always been at the forefront of the Espino family and the Agustin family. So of which I am proud to bear their name. And ipadayon ta ini sa Sanggunian Panglungsod kag sa syudad sa Bacolod, Bombodan. Okay, ang pagpungko mo karon na councilor bilang committee chairman sa Committee on Education, ini bangod nga gusto mo gunman ini nga komitiba or basta lang ginatag sa imo? Para maintindihan sa aton pumuluyo, Bombodan, ang komitiba gina deliberate ini sa Sanggunian Panglungsod, no? Now of ang nagahatag sa komitiba hindi ang alkalde, hindi ang vice mayor. Ang nagahatag sa komitiba are the peers, no? Sa Sanggunian Panglungsod. Of which nga ginapasalamatan ko man nga ginsaligan ako sang akon nga mga kaupod sa Sanggunian Panglungsod, nga ginhatag ang ini nga komitiba sa akon. Of course, I expressed my interest to be chairman sa Committee on Education. And being the most senior member of the Sanggunian Panglungsod sa subong Bombodan, I feel that I am comfortable with my positioning subong as chairman of the Committee on Education. Okay, pero sa subong councilor may ana na sa imong mind kung ano ang mga innovation sabi or ano mga plano mo yang ipatuman or iupod no sa programa sa DepEd Bacolod? Bombodan, that's why no, I do not claim to be an expert on education, as you have said. Bago pa lang kita chairman sang sining komitiba.
ang aton nga kuan sang mga suggestion are of course the members no who are experts in this field no are educators at the Department of Education local amo nang aton nga pamatian the local school board amo pa nang aton nga pamatian, and of course innovations also with regards to the implementation and pagpadalagan sa Bacolod City College with its legislative support. I will also be the one carrying that sa sanggunian Pangusod Bombodan. Okay, sige. Councilor, salamat gid sa imong nga oras kag maayong to sa liwat. Salamat Bombodan, and of course as always thank you very much sa imong mga tagpalamenti mayong ugto sa inyo tanan. Si Councilor Al Victor Espino, ang committee chairman sa Committee on Education. Tanaw nato nini kung ano ang pila ka mga innovations kag ano ang pwede pa mabulig sang aton nga city government sa Department of Education, no, paagi sa aton nga local school board sa sining pagbukas na sang klase manwa, although nga ti subong pa lang ni, no, nga mag face to face kag sa subong nga daan dapat ibaloon naton kung dapat may aragid siguro sa mga estudyante, mga kumbaga do mga debriefing kaya tungod nga sa sulod sa duha ka tuig nga wala sila nagakadto sa eskwelahan, mahimo banwa nga may ara nga excited naman liwat magbalik sa eskwelahan, may ara mga estudyante nga do na wad naman gana magbalik sa eskwelahan, kaya naanad na nga do kanami sang life nila sa sulod sa duha ka tuig nga ara lang sila balay or ara lang sila sa palibot nagalagaw-lagaw kag wala sang pressure, no, wala sang pressure kay bisan pa yang naga modular ti sa modular pwede lang man nila dayaan amo pag-answer sa mga modules kag kasami kani mga ginikana naman na naga-answer. Dapat siguro sa aton nga Department of Education antes ipatuman ang full implementation sang face-to-face, may aragid siguro sa mga intervention anay sabay sa mga ginikanan, intervention sila mga kabataan sa pag-istorya abi sila mga kabataan, pagliwat nga pag-motibar kay siguro nagkakinalanon ng may aragid siguro sa mga motivation nga himuon para sa mga kabataan kag pero antes na mahimo dapat na madeterminar ani naton kung ano gibala kadamo ano gid kadako sang porsyento sa mga kabataan nga daw na dulaan nga na magbalik sa eskwelahan kag ang porsyento sa mga kabataan nga excited naman nga magbalik sa eskwelahan. Ang mga estudyante nga excited nga magbalik sa eskwelahan ti mayo very good, no, kay excited nga magbalik sa eskwelahan. How about ang mga estudyante nga doon natamad na? Kaya sa sulod sa duha ka tuig nangin stagnant ini sila. Although nga may ara gasigi-sige man kuno ang education, ang ang ilang learning. Pero sa istorya lang na iyang sige-sige gid tanan kay iba kalabanan ay nagijabala. Kapin pa sa mga kaumahan, kapin pa sa mga lugar yang sa mga lugar nga daw hindi man gani masyado kay di nga monitoring sa mga kabataan. Why na? Nagasige na lang yung hinampang. Tiyan mo ni mga kabataan nga mga nabanga sampang nga dapat may mga ma-intervention ginimo ng gobyerno para nga mapasiguro naton nga magapanumbalik liwat ang ilang nga sigla. Kung sa Tagalog ang ilang nga sigla, ang ilang kapagsik, ang ilang motibasyon sa pagkanto sa eskwelahan kapag atubang sila mga manunudlo. Di kapin pagin siguro ko ng mga kabataan yang naibalaan nila nga siya, grade 3 ako sa sa pagbukas sa klase o grade 4, si ma'am na ginakuno-kuno na nga terror mo. Nga nagamudlo ang mata pirmi. Nga kung isama kasi, so, yun na namin lang diya sa balay kay ay isang teacher nga nagamudlo ang mata. Tuod na, no? So, sa mga ginikanan, ipreparar ang kabataan sa pagbukas ng klase, kay hinali nga may aral sang face-to-face, basi mabudlayan sila bala, no, kag madulaan sang motibasyon.
4 minutos na nabilin, kag magadangat kita sa tag na ngalauna. Balikan ko lang karon dugay-dugay ang pila ka mga dugang pang mga reports gikan sa aton mga field reporters. Kay mabalik kita mga kabayan dito sa Sri Lanka. Ang pungsod nga amo karon ang sentro sa pagmonitor sa bilog nga kalibutan matapos nga nag-ibwal ang mga katawhan. Kag nag people power do pariman sa pungsod Pilipinas atong nag people power nga ginapalayas ang ilang nga presidente. Tinagalayas gito subong daw imbis nga sa daw abanse iya nga paglakat sa oras nga gintalana nga dapat siya magabiya na magapanaog na bilang presidente sa Sri Lanka. Tanaw naton no kay magakontak kita sa kay Ma'am haton Bumbo International Correspondent sa Sri Lanka si Ma'am Christina Surungon. Kung ano ang sitwasyon dito karon, ano ang latest matapos si nagabiya na sa iyang pwesto si Sri Lankan President Gotabaya Rajapaksa. No? Si Gotabaya Rajapaksa nga sa diin ginakusaran ni siya sa hindi mayo nga pagpalakat sa Sri Lanka nga napuno sa nga kautangan nga nabangkrap ang ilang nga pungsod. Bisan inog bakal nila sa nga gasolina daw ni sa kabakal para isupply sa ilang mga pumuluyo. May ara pa sang food shortage kapin pagid kay nagka-pandemic pagid kadamo sa mga nawadaan sang trabaho. Pirtiman ka mga isog sa mga tao dito. Sang magpatiyon sa sang protest action, may lang ni kay grabe gid ang maximum tolerance man nga ginapatuman sang militar kag sang pulis, sang kapulisan sa mga pungsod. Batok sa sini mga rallyista nga nagkuan gid ginasunog pa nilang balay sang premier ministro. So budlay kung mag-ibwal ang katawhan banwa diri nagapakita no ang example ining pungsod sa Sri Lanka nga nag-ibwal ang tawo nga bisan ano pa simo kapag-uon nga presidente, bisan ano pa simo ka popular nga nangin popular ikaw nga presidente sa mga pungsod kung nagimo kay sa kapalpakan mal sa balutan kagid kung ang pumuluyo na ang mag-ibwal. Tiif pumuluyo na nag-ibwal kay bisan ano paya ka pahamot sa ilang ngalan sa presidente kag sa prime minister ang kamatuoran nagadikta kag nagahambal nga suli na ang ilang ginambal nga pagwapo silang ngalan kag kamatuoran bangkrap subong ang aton pungsod. Bagsak bagsak ang ekonomiya no kaya tungod sang dako nga mga kautangan nga hindi na masarangan nga mabayaran pa. Sige, Bumbo Kim, okay na. Sige. Sa ato nga pagbalik banwa, mabubuk kita ni isang pila kay mga importante ang mga panumdum. Sa ato nga pagpanumbalik, maginakaupo na nato ng aton nga Bumbo International Correspondent dito sa Sri Lanka, si Ma'am Christina Surungon. Kindly stand by. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kun subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukan makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo, no fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Pabalik naman kabiyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. This time mga kabiyanan, balikan nato ng aton nga Bumbo International Correspondent sa Sri Lanka, si Ma'am Christina Surungon. Kay ang latest information nga ato na baton, nagkuanagid na katigayon gid nga alsabalutan ang ila presidente nga si Gotabaya Rajapaksa, kag amo ni ang kalipay sa mga pumuluyo to nga nagaprotesta dito sa Sri Lanka. Yara sa kalinya ang aton Bumbo International Correspondent sa Sri Lanka, si Ma'am Christina Surungon. Ma'am, mayong udto. Mayong udto man sa inyo tanan dira. Aha. Kumusta ang sitwasyon na karon sa Sri Lanka matapos nga ginanonsyar ang pagbiya na ni Presidente Rajapaksa? Sa subong mga mga residente medyo happy na nga nagbaya na siya. Pero of course pa rin kung sino ang sa susunod nga posisyon. In debate pa rin ng mga opposition leaders, mga House of Speaker, mga members nila. Aha. Pero sa subong kumusta ang kainiton sa mga nagaprotesta? Ano ang pagkatapos yung nagbiya na, naglakat na ang inyong presidente dira, may selebrasyon na, naginugyaw sa mga dalan?
So far wala pa man. Pag ano ya, pagbaya ya sa ano sa Sri Lanka, bali nagkadto siya sa India, di ba la? Tapos so inireject siya sa India, tapos nag-proceed siya sa Maldives. So dito na sa bali pagbaya ya sang ano siyang Sri Lanka, hindi pa siya nag-submit sang resignation letter. Ang ano ang iya nga reason para ma-on power pa siya para maka ano siya sa ibang nga bansa nga hindi siya pag-i-arrest. Okay, sige, oo. So, pero ang mga tao, subong, syempre, gamulat-ulat man siya. Subong wala pa sa ginuring-huring kung sino ang igabulo sinisiya? Medyo may mga ano man, may mga diri man nga mga politician nga ano nga mag gusto nila mag ano sa posisyon, mag-replace, pero syempre may ano pa, may mga election pa, may mga ano pa kung debate kung sino ang makakarapat-dapat nga mag-replace sa iya sa posisyon. Aha. Pero sa mga nagliligad nga mga inadlaw, wala man sa natabo nga mga siling-abi nga may mga pagpangransak nga ginahimo tungod sa sining problema ganida nga daw may shortage sa pagkaon? Wala mag-shortage pero sa gatas may ara, pero sa ano sa pagkaon mga mahal ang mga balaklon, tama ang lagi ka mahal. Wala man sa shortage, tama lang iya ka mahal. Oo, mahal ma. Okay, ang pilapagi ka mga information nga nagaguluha kay naamo ni natabo sa Sri Lanka tungod sang dako nga kautangan sa nga pungsod nga daw halos na bankrupt na subong ma'am. Oo. Bankrupt na sila. Kaya mo na gani maskin siguro kung may replace man nga presidente sa place ng presidente Rajapaksa, Gotabaya Rajapaksa, siguro mahirap makabangon pa rin Sri Lanka sa mga utang nila. Pero ang main point kung nag-resign na si Gotabaya Rajapaksa, syempre ang IMF makabulig sa ilang magbigay donation o makautang ang man ilang Kaysa subong ang issue is kung si Rajapaksa yapon ang presidente, bisan ang International Monetary Fund hindi makapautang sa Sri Lanka. Oo, hindi sure. Hindi wala daw sila stable political standard. Okay, tuod na isang assurance bisan pang iban nga mga international banks, no, hindi makapahulam bisan iban nga mga kapungsuran bangod nga may ara sang hindi stable, no, unstable ang pungsod sa Sri Lanka tungod sa pagdumalas ang inyong presidente. Oo, amo na. Okay. Sige. So ano ang sa imo abi nga paglantaw karon, ano ang posible nga himuon dira kay amo na gani hambal mo bag-ulang nga bisan mabuslan pa ining si Rajapaksa magapangatubang yapon sang problema ang magabulos kay tungod nga bankrupt na gid gani ang pungsod. Siguro may mga nila ang iban nga programa nila nga di ba laging stop ni Rajapaksa ang for example ban ng fertilizer, ang chemical fertilizer. Susubong siguro ang mga ang mabago nga mga ma-elect nga mga sa posisyon sa mga agriculture, siguro nila that is time na i-develop nila ulit ang mga programa nga ginban niya sang una nga amo na nagdahilan nga syempre nag-shortage sa mga sa mga bugas, sa mga pagkaon. Okay. Ang Sri Lanka, ano ang pinaka main source sang income? Agriculture? Agriculture mayroon man, pero sa mga tea, mga expose sa mga tea, tapos may mga sila mga natural gemstones like sapphires, mga mga diamond, mga na. Okay. So bali manggaranon gali nga pungsod ang Sri Lanka kung namanid sumayo kay rich gali ka muda sa mga minerals. May minerals. Pero wala lang sila mga more ka muda gali sa mining. Oil. Mining. May mga mining dire. Okay, mga natural so pero bisan pang more ka muda sa mining, may malapad yapon nga area para sa agrikultura kangay sa mga pagtanom sang humay. Meron man.
sa mga ano sa una hindi man di bala nung gin-manage na ang mga fertilizer hindi ginban okay man ang mga produkto diri pero as I know na Sri Lanka mga ano mga ibang products nila ginaano talaga ginabaka nila sa ibang bansa. Oo. Aha, okay. So sa subong matapos nga mo na gani nagdeklara nga daw na bankrupt ng Sri Lanka, ano ang natabo sa inyong industriya da kangay sa mining may mga nagsilira? Sa mining syempre, 'di ba ang pag pandemic, ang mga turista mula din nagkanto sa Sri Lanka tapos ang mga tourism nila naging wala income down na. Tapos follow pa sa economic crisis. So talagang wala sila business, wala sila export. Mga muna. So nag-down talaga ang economy nila. Okay, sa subong ma'am nga daw naghupa naman ang COVID-19 ang pandemic. Nagbabalik-balik naman sa normal ang aktibidad dira. Let's say kangay diri sa Pilipinas, kangay diri sa amon sa siyudad sa Bacolod, pag pandemic sirado gid ang halos tanan nga mga kalan-an, mga night outs ginpaiway anay. Dira sa inyo daw similar man nga sang magtahaw na ang pandemic daw liwat naman nga nagbukas ang mga kalan-an. Nagbukas lang tanan-tanan pero nag-follow ang economic crisis nga muna nag-shortage sa mga fuel. So okay man wala na mga restrictions sa mga mask mga muna. Pero pag nag-next sa economic crisis, syempre hindi na maka-travel tapos may mga shortage, may mga pila-pila. So nag-worse more than pandemic. Ay, siyo. Di daw mo ginang sado ka masakit nga experience nyo dira sa Sri Lanka. Nga imbis kung tani nga nakatibawas na kamo sa pandemic, daw diri kamo yan nag-usdang gid sa economic crisis nga anon tama na pag-open sa mga bisan nag-open siguro mga kalan-anda kung may wala naman sa magkalaon kay pigado mga tawo. Amo gani mas okay pa sa sa pandemic. Pero sa mga worst economic crisis may mga supply pag mabato lang sa gobyerno. Subong daw ay nagit siguro ay. Wala nagit. Okay. Sige. So sa subong sa pinakalitis sa subong abi nga oras base sa mga paggalantaw mo da sa mga balita da sa inyo, ano ang pinakalitis nga nagakatabo na da subong? Tiyan mo nagkaplano-plano may meeting sa mga cabinet members kung ano ang next step nga himuon nila. Kung in case nga for tomorrow kung anong himuon nila, kung elect ba sila o kung sino ang i-replace sa kay Gotabey Rajapaksa, mga may mga debate pa man diri. Ang mga katawhan nga nag-participate sa siring protest action, ang kadamuon amo lang gyapon or nagbuhin na or nagdugang pagid? Nagbuhin, medyo nagkalma na sila pero mga iban pa to hindi magkalin sa sa presidential office. As long nga wala stable nga mag-replace sa presidente. Okay, sige. Ma'am Christina, sa katapusan, basi may mensahe kang ipalabot diri sa imong mga himata? Okay man ko diri nag-message man ko sa ila panawag man ko. So okay lang hoping sa repatriation nga ang gobyerno naton nga as long as possible tani ma-process na ang ayuda diri sa mga Pilipino. Kung hindi ka magpa-repatriate, may ayuda sila nga ihatag kuno nga kwarta pero asa subong wala man Japon nga mahal na di mga balaklon nga kinahanglan lagi sa mga Pilipino diri sa Sri Lanka. Sige ba si mabot ang ayuda kuana nasupay na ta sinada? Siguro pag-abot ang ayuda wala na sila mabaklon. Wala na may mga panic buying da nga katabo. May mga panic buying. Di mayo lang ng panic buying kung may buy ka, no? Kay damo ka mabakal nga ma-stock sa imong nga puluyan. Pero kung wala ka na kwarta kinubsan ka na dira, igo ka na lang sa pagpanik, way ka na sang ibay. Amo na gani mga concern diri nga kung taniyang ayuda nga ihatag sa mga Pilipino diri dapat maabot na. Kung late syempre medyo mabudlay na magibakal mga basic commodities, especially may mga bata nga mga gagmay nga kinahanglan mga gatas, mga pagkaon amo na.
Okay, sige. Ma'am, salamat gid sa mga oras kag may hapon sa liwat. Sige, salamat na. Si Christina Surungon, ang aton nga Bumbo International Correspondent sa Sri Lanka. Nagapanawagan sa gobyerno nga basi may ginapromisa man tong ayuda, ipadala ng ayuda sa mga kultura naton dito nga mga Pinoy sa Sri Lanka kay ang ining ilang nga problema ya hindi niya magtapos sa pagbiya sa ilang nga presidente. Daw nga si Presidente Gotabaya Rajapaksa. Hindi niya magtapos kay halimbawa naglakat na kay nag-tender na sa iyang resignation as President of Sri Lanka. Hindi man nagkakulugan kay nagbiya ang presidente nila tumakatibawas na dayon sa ilang ekonomiya kay bagsak yung subong niya, bankrupt ang ekonomiya sang Sri Lanka. So ang magabulos, amo pa ni ang magapolitik sa kung paano para sa kaon na maliwat ilang ekonomiya. Kag paano sila makapanghulam nga may magsalig sa ila para nga mapasanyog naman nila kag mabawi sa pagkabangkrap ang among pungsod. May mga panic buying nga nagakatabo dito banwa kay may ara man sang supply sa pagkaon way magin siling kuno nga na shortage or nawadaan sa pagkaon. May ara sang mga balaklon. Ang problema lang kino kalaban pinakamahal sang mga balaklon nga daw hindi na masarangan baklon sang mga pumuluyo. Magluwas na gilang siguro kung may mahimo ang gobyerno sang Sri Lanka nga mapanubuan ang presyo sang mga basic commodities nga makasarang mabakal ang mga katawhan. Kaya makalulo ito mga Pinoy nga until now wala pa sang ayuda nga nabaton gikan sa gobyerno bisan mga cash assistance dira. Kaya ang iban to nga mga katawhan nagpanic buying na. Nagpanic buying, okay lang ni magpanic buying kay kung magpanic buying ka, at least damo ka madala sa imo nga balay nga mga stocks nga pagkaon. Kaya nagpanic buying ka mo. Pero ang mga Pinoy dito, pareho man yapon galing kaya sila sa panic. Wala na yasang buying. Amo na kinalain sa mga Pinoy dito, nga wala sang kwarta, kay hasta na lang banwa sa panic. Ang mga Sri Lankanya nagapanic buying. Ang mga Pinoy nga dito nagapanic. Wala sang buying. Kay why na sa trabaho. Para itong interviewin natin ito gani, yang nga ba na ito, nagligan pa ito nga wala na sa trabaho. Galing ka medyo may plupundo pa ito silang ilang lugastuhon. Pero gahulat na lang ganito siya sa repatriation. Nga kuwaon sa sugaton dito sila sa Sri Lanka. Kag ibalik diri sa Pilipinas. 25 minutos na nakaligad sa tag ng ilauna. This time mga kabiyanan ko na to report di Bumbuan na Sindol Sorilla. Ang report may kagtanan sa siring pagpanakop na sang City Legal Office sa mga illegal vendors kag illegal parking sa downtown area sa siyudad sa Bacolod. Dito turon tani kay para maghawan ang aton nga downtown area. Sa una sang ginmando banwa ni Presidente Rodrigo Duterte ang paghawan sa tanan nga mga sidewalks kag pagpang-dismantle sa mga hayop-hayop. Sipot naghawan ang Central Market, naglinong pero sumundo nagamat-amat naman. Kabay pa nga mataganin isang nagakigong atensyon ngayon ang mahimos naton ang downtown area at the same time hindi man naton mahulaan ang mga nagabaligya. Sa administrasyon ni Albi Benitez basi diri pa man lang kag pati ang ganitang terminal blatong ginimo food terminal ganit tawag sila doon nalipat ko sa may reclamation bla Bindros Plaza, no? Base ang Bindros Plaza ma-reactivate man or mapasanyog liwat ini kag ang merkado sa Libertad ang annex building bla na nila nga nangin White Elephant gingaswan sa dako sang gobyerno sa Bacolod nga patindog building pero wala man gingabit kaya mga manugbaligyan dito nagyapon nagaladlad sa ilang payhad sa dalan sa Libertad or sa dalan sa dalan sa tubangan sa gilid sa Libertad Public Market.
Di ka bay pa nga mabutangan inisang nagakaigo nga kung insakto o ibutang ini sa insakto nga lugar na parang hindi salangisag ang kung ano nalandang arat na makita naton sa downtown area. Ginabinagin sa mga merkado. Tiyari ang report sa Piyag Linya, Bumbuan. Please come in. Bombodan, may enforcement team na nga gin-deploy ang City Legal Office agud magpangsaway sa mga violators nga mga market vendors sa Bungman, ang mga na illegally nga naga-parking Bombo Daniel nga mga salakyan, no, especially sa downtown area, sa tatlo ni ka mga dalagko nga mga merkado driya sa may syudad sa Bacolod kay isa gid ni sa mga nakita nga problema, no. Bombodan, suno sa interview naton with Attorney Romeo Carlos Ting Jr., ang City Legal Officers ng syudad sa Bacolod, nag-draft sila subong sang executive order nga dapat permado ni Mayor Albi Benitez agud mag-create sang team gidya bala Bombodan, no, just para nga amo ni sila ang itask gidya nga manglibot, mangsaway kag kun may mga penalties dira Bombodan sa mga violators. But meantime, nga ginahulat inang executive order nga mapermahan kay gin-draft ni today, resulta ni siya Bombodan, gin-follow up naton. Kay sa una na naton nga report, sang tinalikdan pagid nga adlaw, nag-meeting ni ang City Legal Office with the Bitaw kag iban pang departamento, no, sa city government agud nga ma-address ining duhani sa mga madamo man nga mga problema subong sang syudad sa Bacolod sa pagpungko sang sang Benitez administration. Hambal diri ni Attorney Ting Bombo Daniel nga may 15 to sila ka mga empleyado kay diba sang tinalikdan nga si Mana gina-determine pa nila kay syempre wala sila sang i-utilize gid nga JO kay debla ang pundo sang syudad sa City Mayor's Office. Kinakulang bala Bombodan agud nga makahire ka sang madamo nga mga job order casuals. So limitado man pero sang tinalikdan nga adlaw nakahire na sila mga 15 sa City Legal Office agud amo niya for the meantime nga maglibot sa downtown area. Kaya hindi man na malipod manigar nga again problema ni siya because damo nga mga vendors ang ara lang sa kilid sa dalan nga hindi dapat sang una ni sang Duterte administration hawan-hawan ning aton nga downtown area especially sang wala pa eleksyon. Dumduman naton gid Bombodan ang mga pagpangkakasbla sa mga illegal structures wag gid man nag-illegally park gibla sa dalan tatawhay-tawhay. During the election and after election nagbalik naman siya Bombodan. So pamatian bala naton si Attorney Romeo Ting no, ang City Legal Officers ng syudad sa Bacolod. Actually, nag-draft na kami subong executive order para para permanan ni Mayor. Pero ang CLO, subong, nag-deploy na kami mga pulis para masugod na yung kanaway sa sa mga gadawal park kag mga vendors na narang sa dalan para makandaman na daan sila. So ang pulis ang ginpagiho subong attorney may composition may ara man iya sang CLO gid nga mga empleyado? Ang ang CLO ang amon subong na sa assign niya sa amon nagdikto sila nag-una na sa libertad na sila. May team sila. May team na gid ya. So naka-hire ka JO or ano? Na may JO na kami JO. Pila lang, galing jutay lang to sa bukid daw, mga pila lang sila. Mga 15, ako lang to sila nagsugod na panaway. Dikto na, para matamat ang nila sa wayo. Attorney, anong tawag nyo sa team? Anong tawag sa team nga na? Actually, may tawag to sa team na nagiguro, mag-ulatotan lang giguro para sakto ang tawag na sa team. Okay. Pero attorney, nagsugod na today. Amo na. Nagsugod na today. Subong ang nagsugod pa lang lang ni Anay, silang City Legal lang gid Anay ang nagpanaway. Kaya kung once nang manggit ang team officially kung mapirma na gid ni Mayor ang EO mo. Okay. So mga 15 ni ka empleyado under sa CLO amo ning malibot anay sa mga markets.
Oo, masugod na sila panaway. Panaway lang gid ning subong attorney, wala ka sang do ina ba lang ticket or something, may mga penalty, hindi pa na mahimo subong. Why pa man kay amo na kay para man sa aton vendors na makapabalon na sila kung na hindi na sila pwede sa ila ginabutangan na kung sa dala na sila pabalon gid sila na hindi na pwede magtiner. Oo. Attorney, it's the vendors kag sa mga double park, mga illegally park amo nang sawayon. Oo, para magawa na anay dalan ta. Okay. Ang night market, diba may mga why na anay subong attorney? Actually ang night market why na ordinance hindi man sila dapat ara na kay kay Councilor Flor kung paano i-draft ang ordinance para sa night market. Sino ma-draft ang ordinance? Si ara na kay Councilor Flor. Oo, Celia Flor. Siya. Celia Flor. Abot public hearing man si Councilor. Oo. Depende na sila kung ginilang para mabalaan nila kung makasadya sila kung paano sila ibutang. Bumbuan? Yes, sa Bombodan, no? Again, si Attorney Ting, so damo ni sila himuon ang night market, dapat may ordinansa gid. So sa session gani subong sa makatapos sa sanggo niyang panlon sa siyudad sa Bacolod, may ordinance nga pass man si Councilor Celia Flor para na sa night market nga ginatawag bla Bombodan, maalaw mo mga vendors gabi nga na with certain hours to accommodate sa mga vendors, no? Kay tiga pangabuhi man ni sila mo. But then syempre hindi man sila pagpagustuhan bala Bombodan nga maski adlaw kundiin lang. I mean sa higadalan kay gakos gidya sang traffic. So bawa mga kauturan. Bomboan hindi lang may arang presensya subong nila na sa sidewalk or sa dalan kay tungod nga ginakayo ang merkado. Gani, isa man na Bombodan. Ang gusto ya sang subong nga administrasyon makayogid bala sila Bombodan nga hindi lang sila sa higad gidya sang dalan. So amo man na gani no kay ginakayo ongoing ang construction. So pero amo ni subong ya ang trust sang subong nga administration no nga pangsawayon ni ang mga aside from that ya Bombodan damo gid abing naga illegal parking inablang ga double parking amo gid na ang isa man sa problema subong sa downtown area no. So Bombodan amari so far ang update report naton nga madulong para sa pagpangaragad sang Bombohanay sa Udto ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo. Salamat gid Bombo Ansindol Sorilia. 35 minutos sa kaligid sa tag ng una, ginakulabos kita banwa sa nga oras diri sa aton na pagpangalagad sa palatuntunan na Bombohanay sa Udto. Updan na naman kita buwas upod sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes.
Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o kung sunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance. Radio Standard Time, 43 minutos na ang nakalipas sa takna launa sa hapon. Maayong hapon, syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, sa bugos nga Pilipinas, kag sa bugos sa kalibutan. Maayong hapon. Ini sa gyapon ninyo alagad sa kangilan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siningadlaw sang Miyerkules, Petsa 13, sa bulan sang Hulyo, 2022. Kamusta aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati? Kamusta aton si Masuki sa mga nakatunin na? Sa aton sininagasigabong frequency ang 630 kHz. 630 sa lilusoan sa inyo si Tagsa ka mga radyo. Hello! Sa tanan nga malabutan sa aton siniiya nga nagasigabong 630 kHz, no? Pinaagi sa aton sini nga radyo, ang normal nga radyo nga pwede maliso para nga maka-exercise kamo sa inyo sini nga freedom, no, to choose kung ano ang luyag ninyo yung pamatian kag thank you kay ang ginapamatian niyo subong ang Bombo Radyo. Through the years mga kabombo, no? Thank you for making us still the number one here in the city of Bacolod, kabugusan ng probinsya sa Negros Occidental and the whole Philippines. 630 kHz sa lilusoan sa inyo sinitag sa kamaradyo. And of course, mga kabombo, no? Kung bayara man kamo dira ang radyo nga tido alang-alang gid kag ang radyo ninyo hindi normal kay nakalansang sa isa lamang ka AM station, pwede gid ninyo ya nga ipabayluhan diri, no? Bayluhan namon sa kaangay sini nga nagainaw-inaw, normal nga radyo nga pwede maliso kag mayara pa kami sa igahatag sa inyo nga 1,000 pesos nga cash. Hello, ay gidman kun ang radyo ta nakalansang lamang sa isa ka estasyon mga kabombo, no? Specifically sa AM station. Kaya hindi mo mabatian ang gusto mo ya nga pamatian nga estasyon. Wala labon sa aton sila nga 630 kHz mga kabombo.
sa gyapon pwede kita yang mabatian pinagi sa aton siniiyang Bombo mobile app. Sa aton sitag sa kamo cellphone, pwede gid ninyo no nga ma-downloadan sa mga wala pa dira naka-download sang Bombo mobile app sa ila sinitag sa ka cellphone Albert, download na kamo agod nga kompletos ricados no. Well equipped kag embedded na ang Bombo mobile app sa inyo siniya nga cellphone. Well equipped ang inyo siniya nga cellphone mga kabombo. Syempre pa sa aton siniya nga official website ang official website sang Bombo Radio Philippines no sa www.bomboradio.com. Again, sa aton sining official website ang www.bomboradio.com. The official website of Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa liwat, www.bomboradio.com. By the way mga kabombo, sa aton si local website ang www.bomboradio.com/bacolod. Syempre pa sa mga naglantaw dira karon ay ho sa aton siniiyang Facebook Live. Hello and good afternoon, kaway-kaway. Sa aton sininga nga nagalantaw dira sa aton si mga viewers and of course sa aton siniiyang mga viewers man sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Ara na kamo dira sa aton sininga YouTube channel and of course sa Facebook Live. Welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Sa liwat ini ang inyo alagad si Miss Jazz. No welcome ko na kamo sa gihapon na aton si pagpangmagda sa inyo. Magpadala ka mo sa inyo siniiyang nga makasaysayan. True to life stories, no? May premyo man kita kung wala. May promo man kita kung wala, mga kabombo. Importante ya ang aton siniiyang mga naagyan sa kabuhi or padayon nga ginaagyan makuhaan sa leksyon kay inspirasyon sa aton siniiyang iban nga mga kauturan sa aton si mga kabombo nga nagapinamati kag mangin mapuslanon ang aton si mga naagyan sa kabuhi kay ti kuhaan sang lessons in life and inspirations sa aton siniiyang nga mga kauturan sa aton si mga kabombo nga nagalantaw kay nagapamati diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. So padala na kamo sa inyo si makasaysayan true to life stories kung nahuya kamo alias lang mga kabombo or code name will do, no wagid problema. Importante matudtod lang nga kasaysayan ng inyo siniiya nga igapadala no mga kabombo no diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang. I-email ina sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Pwede man no pinaagi sa aton sining traditional way of writing our stories, no? Pinagi sa mga letters, isulat kag i-address sa kapon lamang program, care of DYWB, Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Philippine Standard Time, 49 minutos na ang nakalipas sa takna nga launa mga kabombo, no? By the way, sa sining hapon, today is a beautiful Wednesday afternoon. It's the 13th of July this year 2022 and it's sa nasining ko na beautiful sunny Wednesday, no? From time to time nagaulan. Kay kaina sa aton si weather update sa aton sining newscast sang aga. No, dako ang chance nga mag-ulan. In fact, kay ibang parte diri sa aton nag-ulan na gali, no? So, kumusta ang aton sining adlaw? Kinahanglan mag-uluandam kita mga kabombo, no? Kamusta ang aton sining adlaw? Pisan may mga problema sa gihapon padayon, no? Ang iba nagahambal nga, ano na siya, ng doka fake na sa iya sinibatasan. Kag iba nagahambal nga do hindi amoya sinibatasan. Pero kung ikaw isa ka tao nga ti may problema ka and you know how to handle your problems, kay kung duludalon ta mga problema ta
maapektuhan ng mga tao sa palibot ta, no? Especially kung nagatrabaho kita. So, iset aside, no? Let our unique awesomeness in the midst of problems, trials in life, no? Sa gihapon niya, unique kita. Kag as children of God, no? Kinanglan, makaibalo kita ya kay may ara kita sang ginasandigan, no? May ara kita sang kusog nga ginakuhaan. May ara kita sang hugot, mga kabombo. And that is our God, our Almighty God in heaven. Kita tanan nga nagatuo sa iya, no? Bisan ano pa dirang imo sini iya nga reliyon. O ang importante buhi nga Dios nga aton sini ginatuhuan, no? Pinagi sa iya sini iya nga bugto nga anak si Jesucristo, ag sa iya sini iya nga balaan nga espiritu. So, the God of Father, the God of Son, and the God or the Holy Spirit, mga kabombo, no? So, amo nang aton sini nga sekreto, bisan ara kita sa tunga sa mga problema, sige hapon makapadayon kita, no? Let our unique awesomeness and positive energy inspire confidence in others. Kung kaisa ti tao man lang kita, nakadto kita sa aton sini nga trabahuan, no, sa aton sini nga office, kung kaisa, no, dala-dala tang problema ta. Bisan ang aton sini iya nga, ang aton sini iya nga mga kaupod sa trabaho, kung kaisa, bangod kiti nagakulos muron kita, no, apektado kita, natural man lang ina, kay tao man lang kita, no? Kundi ang aton sini nga palibot daw nagakadalaman, no? Ang negative energy bala nga dala-dala taman, mga kabombo, no? Di natural man lang na, kay tao man lamang kita. Pero unique kita yung klase sang tao. We know how to handle our problems because we are children of God, no? Makabataan tayo sang Diyos. Bisan ano kita dala kahuyang, physically, you're sick, or emotionally, mentally, mga kabombo, bombarded ikaw sa mga problema, still, ang bata ya sang Diyos siya magapadayon, kag nagatindog, mga kabombo, nga may kusog, no? Let our unique as children of God, no? Unique awesomeness and positive energy inspire confidence in others, no? Bisan diin ta magkadto, no matter what the weather, it's raining, mutsuningon, may problema, do kadulom, do ara kita sa tunga-tunga sang tunnel, mga kabombo, no? Wherever we go, no matter what the weather, always bring our sunshine, no? Our smile, since we are the city of smiles and the province of love, it should go hand in hand. When you love other people, you smile. Okay, sa mahambalay ban nga, kaplastik, pa sa iya batasan. No, it's not. You just know how to handle your problems, no? Being professional, no? Di ba la, DJ Jessie, no? Magmangin professional kita. Wherever you go, kasi mga well-educated makita nga tao. Pero, natural na nga dalo naton kung kaisa madala naton sa aton siniiya mga pagkakadtuan. No? Bisan diin lang, especially sa office, ang aton mga problema, alang-alang mo na do kabugat isang dughan mo, hagay ka pa dala iya sang mga maghinarakak, no? Although it's one way of, battling your problems, mga kabombo, no? Kaya kung padalman ta, ate, tao malamang kita kung padalman ta mga problema ta, wala na, pugday, si Inday, kag si Tuto. So wherever we go, no matter what the weather, always bring our sunshine. No, ang kasan, nagbala sa aton ang smile and good mood. Although nga may ginatago kadalang mga problema, just handle it with care ang aton si mga problema. Pero kung alang-alang nagid kaga, you want to share to other people, why not, no? Kada isa sa aton maging sensitive. If you want to cry, why not, no? May ara kita ready aton sini shoulders to cry on, no? If you want light to come into your life, you need to stand where it is
shining, mga kabombo. And we are the salt of the earth, no? Kita nga makabataan sa Diyos, hindi man sa pagpabugal, kay kitaya ti duna sa aton nga wala-wala gitaya, mahiggo gitaya, but because we are now children of God, and all His promises as children of God, no? Osaro naton ina mga kabombo, no? Because we are children of God, we need to stand where it is shining. Success is the sum of small efforts repeated day in and day out. Bisan gagmay lang da, in our own little way, no? Ablang makahambal ka dira, good morning, with a smile, no? Kag from the heart. Okay, sang mga problemado nga tao, do makibot, uy, do ka nami ito sa iyayahaw. Mga little things, mga positive little things, no? And eventually, success ang matabo sina, no? Positive, no? Positive, pampa-good vibes naton mga kabombo. Success is the sum of small efforts repeated day in and day out. So, ara ba na sa ato na? Ara na sa aton desisyon. It's our decision. Kung bala magapadala kita sa problema, pero natulanan daya kung madalagi kita sa problema, kay tao man lamang kita. Pero, para nga magmangin mapuslano ng aton siniya pagpangabuhi diri sa kalibutan, no, let's not bring our problems sa mga lugar nga kung saan kita naga-tiner, no? Like for example, sa office, mga kabombo. Oh, hindi na iya pang plastic, kundi you know how to handle lang gid sa imo problema para hindi man maapektuhan ang iba, no? Para nga daw kaangay bala sa mga uling, no? Di ba lang uling kung maisa lang dira nga nagabagay, amat-amat ya mga uling magbaga man na ya. Di kaangay man sa aton kung positive ang aton sigadala nga baga, kundi magalapta ina. Pero kung negative man, at the same time, magalapta man ina mga kabombo. So it's our choice, no? Okay? Sige, pampa good vibes ni Miss Jazz for this day, Wednesday, mga kabombo, at 13th of July, 2022. Kamusta ka mo diraman? Ari-anay ho ang aton si pambukas nga bahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton si Masuki, ari ho ang aton siniging promisa kahapon because this past few days, mga kabombo, I've been sharing with you, no, gina-play ko ang mga produkto ng Bombo Music Festival kung sa diin ang mga talents sa halin diri sa grassroots diri sa may syudad sa Bacolod, Negros Occidental, mga kabombo, no? Halin sa ano to gani una-una ko, Someday When I Am King by Mr. Edgardo Miraflor Jr. Pagkatapos ang ay sa pagidto, no, ni Justice Marie Canoy nga taga Mansilingan, Bacolod City, kag another one sa kay Edgardo Miraflor Jr. ang No Batteries Required. Today is from another song naging compose ni Sir Ed Miraflor Jr. mga kabombo. Produkto sang Bombo Music Festival 2016, that time Ilonggo Music Festival pa ini. Gin-compose ni Sir Edgardo Miraflor Jr. Gin-interpret sang mag-duet, no? Kay duo ini mga kabombo, no? It's a duet song, love song. Ginatiguluhan to There's No Us minus You. Di blang tinaga nga us in English ina nga pulong US, no? So there's no us kung wala ang you. S na lang nagkaroon, no? So there's no us minus you. Yari mga kabombo, gin-interpret ni Charles Kevin Tan kag Alexis Perales nga ang pariente ni diri. I think the father of Alexis Perales has been sending his messages and comments diri sa aton nga Miss Jazz. That's my daughter, Alexis Perales, no? I think ara sila sa Southern Negros now, mga kabombo, or sa ang amay sa Northern Negros, am I right, Sir Perales? Ang bata nga si Alexis Perales ara sa may Southern Negros.
So, it's the other way around. Yari mga kabombo ang ambahanon nga 2 no, produkto sa Bombo Music Festival 2016. Sa liwat yari ang composition ni Sir Ed Miraflor Jr. kagin interpret nanday Charles Kevin Tan and Alexis Perales during that grand performance night sang Bombo Music Festival 2016 edition. The inspiration behind the song too is that I was playing with words and I come up with a statement or with a phrase that says there's no us minus you. So there ako nakarealize nga there are many ways of writing about love. So why not, it's like more of a mathematical approach. Ang life ko is like a puzzle and we could only be complete if we could find the special someone. What good is a heart without someone to love? What good are these arms without someone to hug? What's the use of his lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? Now there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without you? What good is the song when there's no one to hear? What good are these eyes when they're covered with tears? What's the sense of his dreams without someone to share? What good is this life when there's no one who cares? So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? Now there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without? What's good than we without? What good is me without you? La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Girl, you're my missing piece. Our hearts in perfect peace. Come back and make me complete. Come back, come back, come back to me. Come back, make me complete. So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? No, there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without? What's good than we without? What good is me without you? La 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 la. La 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 la. Come back, come back, come back to me. Come back, make my life complete.
beautiful love song, mga kabombo, no? Produkto sa kaugalingon nga paindis-indis ang Bombo Radio Philippines, ang Bombo Music Festival. Agod nga ma-diskubrihan ang inyo siniya nga mga abilidad nga dugay na mga kabombo nga ginatulutago-tago da ninyo, no? Maka-share man kita sa aton siniya nga mga abilidad na ginhatag sa Dios sa aton. We should share to others, no? Aton sini mga talents nga agod nga magmangin anuman mapinos lanon mga kabombo, no? Ang aton sini mga talento from time to time ti makakulukanta kita sa inyo diri iya nga mga gimpag-compose nga mambahanon, no? Sige, Sir Ed Miraflor Jr. Sir, good afternoon gid kag listener man kag watcher man, no? Viewers man naton. One of the viewers si Sir Ed Miraflor Jr. mga kabombo, no? Kanami isang mensahe, what good is the heart without someone to love? Insakto gid man, no? Ano niyang pulos ng tagipusoon tayaman? Di bala ang isang tagipusoon simbolo sang gugma, sang ginatawag balatsagon, no? Ang balatsagon nga nagahigugma. There are so many kinds of love, mga kabombo, no? Ang pagpalangga sang Dios sa aton nga iya siniya nga mga tinuga, no? Muna yung klase sang gugma nga hindi matupungan, mga kabombo, no? What else? Ano pa yung klase sang gugma? Ang gugma sa mga tigulang daw sa igi nga nagakamang bisan anhon mo sang tikwang. Di ba la may, no? Mga kabombo, di ba la, Bombo Harold? Ang gugma sa matigulang. Pinasahi ang gugma sa matigulang ay grabe, puro-puro na yan. No, nagatapik na yan. Bisan anhon mo sang tikwang mapilit gid sa tiil. Ano pagit, what kind of love ang pagigugma sang abyan sa iya siniya nga abyan. Ang pagigugma sa mga ginikanan sa mga kabataan and vice versa, no? Ang pagigugma sang asawa sa bana and vice versa. Our love with our fellow men, mga kabombo, no? So, kung ang aton si tigipuson ara, no, nagapitik, nagakibo-kibo, what good is the heart without someone to love? Not necessarily mean nga mangita agid nobya, although isa ina kaklase sa pagigugma, pero pwede gid nga ma-share mo ang imo sini nga gugma sa imo sinisig ka pareho. No, sa imo sini nga neighbors, kay ti isa ina sang pagsulundan sa Dios, love your neighbors as yourself. Di ba lang, mga kabombo, no? And what good are these arms without someone to hug? No, from time to time, di ba lang, you know what, ang paghakos, no? How many times ko na nina feature man sa pila naton ka mga research specials, mga kabombo, specifically before sa Good Morning Philippines about hug, no? You know what, ang hug, very therapeutic, no? May therapeutic effect ini, mga kabombo, bisan gani sa mag-asawa, no? Just a simple hug, no? Hug, tight hug sang asawa sa bana or vice versa. Kung ang isa dira nagaproblema kag as arab lang hindi nami ayan sini pamatsyag, just a simple hug from your spouse will do. Kag kanami na dayon sang pamatsyag mo, no? Mga amuna bala, tingaton sini nga kamot anu man lang niman. What's good are these arms without someone to hug? Wow. What's the use of these lips without someone to kiss? What's good in embrace without the one you missed? Without the one that you missed, no? So tell me why, and got no rhythm, just blue. Pasensya na kamo kay daw medyo nubo lang ana yung maano ni Miss Jazz sa aton sini iya nga pitch, no? And who am I? No, there's no us
minus you. Tell me what's good in forever without the two and not together. What good is me without you? Grabe, no? Kanami, what good in me without you? So it's us. Two. Duha. Dalawa. Girl or boy, you're my missing piece. Girl, you're my missing piece. Our hearts in perfect feet. Come back and make me complete. Mom Harold, ikaw taas. Come back. Come back. Come back to me. Come back. Make my life complete. Bao ka namin, no? We are here for each other, no? Ano man ang klase sang paghigugma. It takes two to tango. And no man is an island. No man stands alone. Mas maayo nga may ara ka upod, mga kabombo. In all seasons of our lives here on earth. Thank you so much sa kay Sir Ed Miraflor Jr. nga aton siniiya nga ginapabugalgid Bacoleño nga composer kasi aton sini nga mga negrenseng mga interpreters, no? Si Charles Kevin Tan and Alexis Perales. More sa aton siniiya nga mga ginapabugal nga mga produkto ng Bombo Music Festival, mga kabombo. By the way, yari anay ho, Philippine Standard Time, 13 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2 sa hapon, mga kabombo, no? Kadto kita anay sa aton sini nga gina-inject diri nga parte sa aton sini iya nga palatuntunan kahapon lamang. And this is also kabahin sa aton sini iya nga mga past, no? Ang aton sini kahapon lamang matudtod nga kasaysayan, true to life story sa aton sini nga pungsod Pilipinas kag kun madalagko sa bugos sa kalibutan. It's all about Philippine history and world history, no? Gina-inject na di daton para sa aton sini nga mga tigulang kita sort of refresher sa mga pamatanon, FYI for your information, no? Sa aton sini mga bag-ong henerasyon ka importante ang aton sini nga mga kauturan, no? Ang aton sini nga mga bag-ong henerasyon that they should know also and appreciate our history, mga kabombo, no? Para nga at least matun-an nila nga palanggaon man aton sini inang bayan kag sa bugos sa kalibutan at the same time. Sa aton si kapon lamang today in history, kadto kita sa Philippine history. Kilala bala ninyo ang ginakabig father of Philippine anthropology? No, father of Philippine anthropology, mga kabombo, no? Kung maghambal kita father of Philippine anthropology, syempre ang aton sa panghuna-una, syempre isa sa Kapinoy, no? Ang amay-amay, no, sa patag sang ginatawag anthropology. When we say anthropology, it's all about the study of human beings, humankind, no? Ang tao, no, ang evolution sang tao, ang yasin iyang bugos, ang kabugusan sang tao, etc., etc., mga kabombo, no? So when we say father of Philippine anthropology, imambal tayo Pinoy. But he is not, mga kabombo. Isa ini siya ka Amerikano nga bangon sa iya sini pagtudlo diri kag research sa field, nakapamana man siya sa isa ka Pinay nga isa pa ka Ifugao, mga kabombo, no? So sa kaangay nga petsa subong adlaw, Hulyo 13, aton kilalahon, mga kabombo, ang ginakabig father of Philippine anthropology. Now that was July 13 of the same date today, sa itong 1974, kung isipon ta mga 50 katuig na nakaligad, no? Sang American anthropologist nga si Henry Otley Beyer. Henry Otley Beyer ang nabunag sa Edgewood, Iowa, sa United States of America. So, he is an American, no? Si Beyer amo ang gin-appoint sadto. Kung nga ang rason kung nga
kadto siya diri sa Pilipinas, mga kabombo, no? Gin-appoint ini siya, mga kabombo, no? Gin-appoint ini siya diri sa Pilipinas nga magaserbe bilang ethnologist, no? Ethnologist sa Bureau of Science sang colonial US government diri sa aton sa pungsod Pilipinas atong 1909, no? So panahon ini sa mga Amerikano, no, saging colonize kita sa mga Amerikano, mga kabombo. So ginpadala ini diri si Henry Otley Beyer, mga kabombo, ginpadala ini siya diri agod nga magserbe bilang ethnologist sa Bureau of Science sang colonial US government diri sa Pilipinas sa tong 1909. So si Beyer ang madugay nga nagtener din sa Pilipinas, no? He loves to know us, mga kabombo, ang nature sa mga Pilipino, labi na gid sa mga tumandoks, no, sa mga natives, no? So madugay ni siya nga nagtener din sa Pilipinas kung sa diin nangindako ang iya sininga contribution sa patag sang field research angot sa mga tumandok diri o kun mga indigenous, no? Indigenous nga mga Ifogaos, Igorots, Apayaws, Kalingas, kag mga pumuluyong Kristiyano sa pila ka madamo nga lugar diri sa Pilipinas. So maging padayon siya nga field research, mga kabombo. Ginatun-an niya no labi na gid ang mga tumandoks kag bangon sinang pagtiner niya diri kag pagbusi si sang aton siniiya nga mga ginhalinan, no, sa mga Filipinos, mga kabombo. Ahay, na in love siya baya sa isa ka Ifugao, no? Si Beyer, sa Manuan, ang Amerikano nga si Beyer nakapangasawa mismo sa isa ka Ifugao nga nagahingalan kay Ling Ngayo Gambuk Beyer, no? Si Ling Ngayo Gambuk Beyer amo ni ang iya sininuluyagan nga isa ka Ifugao, mga kabombo. Kag sila ang nagpakasal sa tong 1910 ka nag-angkon sila sa isa ka bata nga lalaki. So ginpadalman gid ni Beyer ang pamuno gid, no, ang nature, ang origin sang mga tumandoks diri no, sa mga pumulong Pilipinhon diri sa aton sininga pungsod bilang isa ka ethnologist, mga kabombo. So bilang professor, kay nagdugay di siya, nanging professor siya, mga kabombo, kag head sa Department of Anthropology sadto, no, nakatrabaho siya sa University of the Philippines, no, sa UP. Nanging head siya sa Department of Anthropology. Kag isa sa mga nanging distinguished nga Filipino students sadto ni Beyer, amo ang kilalagi naton, no, the late Carlos P. Romulo, no, ining Filipino diplomat kag statesman nga si Carlos P. Romulo, isa sa mga nanging estudyante ni Beyer sa UP. Bangod sa dako nga kontribusyon ni Beyer sa Pilipinas sa patag sang ethnology kag anthropology, ini siya amo ang ginakabig bilang father of Philippine anthropology. Si Henry Otley Beyer, mga kabombo, ang nagtaliwan sa tong December 31, 1966 sa edad nga 83 anyos. Diri man siya nagtaliwan, no? Kasi siyempre, he learned to love the Philippines and the nature of the Filipino people, and of course, his wife, kang ila sini nga bata. Diri siya nagtaliwan. Grabe man ang education, no, ni Beyer, mga kabombo. Ang iya sini nga alma mater, duha, University of Denver, kag subong man ang Harvard University, no, kay isa ini siya ka ethnologist, ay isa man siya ka anthropologist, no. Known for founding member of the Anthropology Department of the University of the Philippines in 1914, kag naging department head from 1925 until his retirement sa tong 1954. Known as the father of Philippine anthropology, amay-amay
sa patag sang antropolohiya ining si Henry Otley Beyer, mga kabombo. By the way, isa sa mga legacy ni Beyer, no? Ang National Library sa Australia nakakuha sa iya siniya nga mga papers, damo nga mga research papers, kag ang iya siniya extensive library sa tong 1972. Ang National Library of Australia amo ang naka-acquire sini, no, ang mga sinulatan, ang mga tinun-an, ang mga research ni Beyer ara subong sa ila sa National Library of Australia. Kag may isa ka Philippine lizard, isa ka tiki, mga kabombo, no, ining Parvus cincus Beyere ang ginhingadlan sunod sa ngalan ni Beyer. Ang tiki nga ginatawag Beyer, mga kabombo, no? Isa ka species sang Philippine lizard, Parvus cincus Beyere, is named in his honor, mga kabombo. Beyer's work is mentioned in Walter Robb's essay, Man Tracks on Luzon. So, sa aton si mabagong henerasyon, kung pamangkoton ka mo, sino ang ginagkabig father of Philippine anthropology? Wala sang liwan, hindi isa ka Pinoy, but an American anthropologist and ethnologist na si Henry Otley Beyer, mga kabombo. So, today, no, ginadumdum ang yasin nga 50th ukod ang yasin niya 50th death anniversary, mga kabombo. Huh? Si Henry Otley Beyer. Philippine Standard Time, 23 minutos na ang nakalipas sa takna ng alas 2. Sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. No, padayon nga ara sila naga-enjoy diri sa aton si palatuntunan kahapon lamang with me here, Miss Jazz. So dugay-dugay magabasa kita sang kasaysayan, no, sa aton siniiyang utod. Oh, by the way, I stand corrected, no? July 13 of the same day today, 1883, no? Sang ginbunag si H. Otley Beyer, no? Dito sa may Edgewood, Iowa, United States of America. So, July 13 of the same day today, 1883, mga kabombo. Kaya nagtaliwan siya sa December 31, 1966, sa Manila. Kamusta na ihanay yan sining asawa, buhi pa ang yan sining anak. Todo kanami, no, kanami i-research ining mga importanteng mga tao nga naghatag sa dako kontribusyon sa pag-uswag, pagsanyog sa aton siniiyang pungsod in different fields and in different endeavors, mga kabombo. Philippine Standard Time, 25 minutos na nakalipas sa takna alas 2. Magabuya ako anay sa pila ka mga panundom aton na balikan ang kasaysayan sa aton sininga utod. By the way, ang aton sininga letter sender sa sininga hapon nagapakilala lamang sa kay Emberlyn. Kanami sa iya sininga ngalan, no? Emberlyn, 23 years old, very young, sang Barangay Takuling, Bacolod City. Ato nina nga balikan pagkatapos slid lamang sini. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content.
kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon nga naman nga di ka para nako. Ngano? Instrumental version sa aton siniiya nga Grand Champion sa Bombo Music Festival 2019. Ang aton diri nga mga soundtrack ang gina-play ta diri, wala ya issue sang copyright. Mga kabombo kay ti kaugalingon iniiya nga produkto sang paindis-indis sa kaugalingon nga paindis-indis sang Bombo Radio Philippines. Pinagi sa Bombo Music Festival, mga kabombo. Philippine Standard Time, 30 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Yari na kita sa pinaka-menu sa aton siniyang palatuntunan kahapon lamang. By the way, ang aton sining letter sender sa nasiling ko na with her unique name, Amber Lynn. Di ba lang may ngalan, may lyrics, no? Ang ano ba? With a dying ember. Ano na ganing ang bahanon man. Si Amber Lynn, 23 anyos sang barangay
Takuling, Bacolod City, mga kabombo. Yari? Kaya sini nga kasaysayan. Iagin suguran, pinagi sa pagsiling. Dear Miss Jazz. By the way, kadamo sa mga nagamensahe dire. Miss Jazz, I love your background. Well, isa na sa aton siniiya nga mga tourist spots, no? One of the tourist spots diri sa Bacolod City, Negros Occidental, ang The Ruins. Amogid na. Ang ruins, no? Personally, may arain na siya sang soft spot sa heart ni Miss Jazz. Kami nag-prenup, pre-nuptial picture taking, no, sa ang husband ko before we got married. That was December 22 of 2010. Na migid man, no, ang The Ruins, mga kabombo. Pero hindi pa na amuna, ha. Hindi pa na yato ya daw karog ito ya that time. No, sa nagpa-picture kami dira sa amon sininga pre-nop picture taking. Dira sa Ruins, no? Ang ang fountain, of course, ara ang evergreen nga kahoy, pine tree, kag of course the ruins sa isa ka balay, mga kabombo. Inigani ano na ni na renovate na kag nangin manami na ged. But before, sa rawness bala sang isa ka lugar, mas tahom, no? Runami sa gyapon na. Isa sa mga look forward ta ang aton sini nga Facebook FB plugs, mga kabombo, diri sa Bombo Radio. Isa ina sa aton sini iya nga iga-feature ang The Ruins. Ano ang background? Ano ang ano sini ang ya sini nga maragtas? Ano ang ginalinan sang amo nga balay nga nag-amu ina kay sino ina balay sang prominente nga pamilya, and so on and so forth, no? Makitaan ka mabatian sa aton sini nga infographics, sa aton sini nga Facebook pluggings from time to time, no? For your information, FYI, no? Para nga ti ang aton diriya makaserbisyo sa inyo sa halos tanan nga pamaagi, mga kabombo. Sa nasiling ko ng aton siling nga letter sender, nagapakilala lamang sa kay Emberlyn, 23 years old, sa barangay Takuling, Bacolod City. Ginsuguran niya nga sini kasaysayan sa paghambal, Dear Miss Jazz. Mayang hapon sa imo, Miss Jazz, kag sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Ako gali si Emberlyn, matudtod ko ini Miss Jazz nga first name. Ang akon sini nga Iloy, ang naghingalan sini. Sunod siya sini nga ngalan nga si Lynn, L-Y-N-N or with double N. Kagang Ember, paborito ni nga word sa akon sini nga Mami Lynn, Miss Jazz. Alin sa una favorite na gidna. Siling niya, I just don't know. Well, si Ember, di bala mo ni siya ang daw Arab lang, daw nagataguma tayo na bala nga baga. Am I right? Lang taon na karon. With a dying Ember, right? No, sa ambahanon, no? Ang daw nagataguma tayo, bala nga baga. O kanami, ginman sang ina, no, nga scenery. No, sa like for example sa kahoy, sa logs during winter, no, sa mga western countries, no, sa mga may mga naga-snow, no, sa may ara sila sang mga ila sila nga pagtutod bala sang kahoy nga para maka-warm sa ila. So sa uli may ara na da nga mga baga nga daw tagumatayon na, no, inang Ember, mga kabombo. Emberlyn, amo na siya, Miss Jazz, ko nga Emberlyn ako. By the way, Miss Jazz, I'm 23 years old
Ari lamang kami diri sa may barangay Takuling, Bacolod City. Miss Jazz, duha kami sang akon sini nga utod, ang magulang ko isa ka lalaki. Duha man lamang kami ka magululutod. Ang akon sini nga father, isa ka seaman. Nagdako kami nga ang amon sini nga amay ato sa abroad. Ang akon sini Iloy, plain housewife, although she is a teacher by profession. Lisensyado si Mami Lynn Comes Jazz no, sa pagtudlo. Pero bangod kay ti ginustoryahan nila ni papa ko ni ang amon sini iya nga ang iya sini nga papel nga ara lang siya magpadako sa amon sa magulang ko nga lalaki. Sa subong duwa lang kami din ni Mami Lynn kay ang akon sini nga magulang nga lalaki ang namanan na. Ako sige hapon nga may padayon nga trabaho bilang isa ka OFW, bilang isa ka seaman, crew, sa isa ka barko, Miss Jazz, international ship. Ang akong siniiga-share sa inyo, Miss Jazz, bangod kay very close kami ni Mami Lynn ko. Kay kami naman lang nga duha. Kung ano na ang iyan sini nga mga secrets, bangod kay ti ara naman ako sa insakto nga edad. Kag ako man, Miss Jazz, as much as possible ang akong sini iya nga mga eksperyensya sa kabuhi. Wala ko na iya ginalipod ang akong sini nga Iloy kay para sa akon sini nga nanay, amo man ang akong sini nga BFF. So kung may mga problema ako sa kay nanay ko na dayon sa akong sini nga Mami Lynn, nahuya pa ko gani sa akong sini nga amay. Kay ti masami wala di siya, Miss Jazz, although close man kami. Amo na isa sa mga problema, Miss Jazz, I think, sa mga naga-abroad ba lang nga mga ginikanan. Kay once nga ti gagmay pahalinan ng kabataan, pagbalik diri, ang mga kabataan daw naga-ila sa ila, bangod kay ti wala na anad. Pero kami, Miss Jazz, amo man na, sa utod ko ang lalaki, pero sa uliti, okay man kami, kay especially subong open gid ang communication bangod sang social media. So akong siniga-share sa imo, Miss Jazz, sa kabugusan namon nga pag-upod sa akong sini nga Iloy, in my 23 years, mayara lang gid isa kadako nga issue nga nabaluan ko sumugod nga may ara ako, sumugod nga nagkabuot bala ako, Miss Jazz, kaya naka-enchende ako sa nagakatabo sa palibot hasta na subong. Miss Jazz, masakit man, pero ang akong sini nga Iloy, kag ang iya sini iya nga duha ka utod, babayi kag lalaki, iti ang Iloy ko katong-anan. Suno pagani, di ba la suno sa research, kung ang isa ka katong-anan, dumayara, gina-issue yan, no? Harap lang middle child syndrome. Di ba la, no? So, amo ni ang issue sa mommy ni Amberlyn. Sa pagpadayon, suno pa kay Amberlyn, isa kadako nga issue nga naibaluan ko humalin nga nagkabuot ako, Miss Jazz, hasta subong, angot ini sa duha ka mga utod, ang magulang nga babayi kag ang manghod nga lalaki ni Mami Lynn. Ang issue diri, Miss Jazz, nga tub-tub subong sa madugay na nga panahon, wala pagid nakipag-uli sang buot. Kung sini nga Mami Lynn, mangod lamang sadto sa isa ka natabo sa ila si pamilya nga ginkaakig kag nagsunggod gid ang akon sini nga Iloy. Labi na gid sadtong nagpakasal siya sa akon sini nga papa. Subot silingon, Miss Jazz, na suguran ini wala pa kami sa akon sini nga utod. Kay ti natabo ini sadtong manugpakasal si mama or si mami ko kag si papa ko. Amo ini, Miss Jazz, ang natabo. Nagsugod sadtong time ngang akon sini nga lolo kag lola. Medyo strict ang akon sini nga lolo kag lola mo.
ang maginikanan ni Mami Lynn. Bangod kay ti tatlo sila kag katungana ng akon sini nga Mama Lynn or Mami Lynn. They must just at tong time nga manugpakasal na ng akon sini nga Iloy sa kay papa ko. Wala pa nila, hindi sila gusto nga madayon sa amo to nga tuig. Kay ang magulang niya nga babayi ginaangan-angan nga magapakasal man. Bangod kay ti may natabo, hindi mapaiway, wala na dayon ang amo nga pagpakasal sang magulang sang akon sini nga Iloy. So bangod kay ti may nag-ano kuno, taliwan nga sa kamiyembro ng pamilya, of course, part sa amon sini pamilya sa father's side abi sa nangin bana sang magulang ni mama nga babayi amo sadto ya sini pagpakaslan abi ti medyo ang pamilya sang lalaki sang magulang nga babayi o kun sang lalaki nga amo ang nangin bana sang magulang ni mama nga babayi. Ang ila sini pamilya mahilig mas just daw mga pamahiin bala nga kung dapat kung may mapatay kuno sa amo nga tuig ti hindi madayon ang kasal or hindi gani madayon man pero kinahanglan hindi magdungan bangod para sa ila sukob kuno. Di ba may pelikula nga sukob no? Ti amo na Miss Jazz ti dugay na nga naghulat sanday mama o si Mami Lynn ko kag si Papa. Nag-giveaway sila kay ti natuon man ang magulang ko sa manghod or ang Iloy ko sa manghod. Kaya magulang niya ti una gid man nga nagplano nga magpakasal. Ugaling Miss Jazz ang ulihi. Daw asod-asod nga mga problema nga wala na dayon. Sa sulod gid sang medyo lawig-lawig nga tuig ang pagpakasal sang magulang nga babae ni mama. Una to may napatyan sila. Hindi pwede nga magpakasal sila kay sukob kuno. Pagkatapos sa dason naman may mga sirkumstansya naman nga nagkalanabo. Ti ang ila sini nga istoryahanay si Mama Lynn ko, si Mami Lynn ko Miss Jazz, hulat lang gid anay. Kay gina-joke pa gani nila nga kung magauna si Mami Lynn, ti mabayad siya sa iyamanang. Ito isang una, Miss Jazz daw, mga pamahiin bala sa magpamilya daw ginasunod gid. So amo to, kadugay lang gid sang hulat na. Sa akon si maginikanan. Si Mami Lynn ko, kaya sini iya nga fiancé, ang akon sininangin amay subong. Ihulat nga hulat nga hulat. Hasta na lang Miss Jazz nga nagdesisyon nga mag-upod na lang ang magulang ni Mami Lynn nga babae kaya sini nga fiancé. Nagpakasal nilang sila ya sa isa ka judge. Ang malain pa kay wala sila nagpabalo. Motsilingon, hulat kag hanging sanday mama kag papa ko sa amuto nga panahon, iti nga respeto sila sa tagsa ka pamilya, respeto ang akon sini iya nga Mami Lynn sa iya sini nga magulang, hindi pwede maunahan. Tinaghulat sila. Nga, sikreto gali iya nga nagpakasal. No ang magulang ni Mami Lynn sa iya sinisadto nga fiancé man. Nagpakasal sila secret sa isa ka judge. Di sa ulihi Miss Jazz, ulihi na lang gid nga nagtuad ang magulang ni mama. Dugay na nga nagahulat si mama kay si papa. Ay ti syempre Miss Jazz, nagahingagaw man kay medyo late bloomer na si mama ko sa nagpakasal. Sa kay papa, magulang abiya si mama sa kay papa ko, ti babayi, gusto gid ni mama yang nga makaangkon siya sang anak. Ang ila gani plano sadto kay ti capable man ang akon sing amay bilang isa ka OFW, bilang isa ka seaman,
gusto nila 3 gid ka mga kabataan. Or more than that, 4 or 5. O galing kay ti, amo na bala may edad-edad na si mama, ti amo na inagduha lang kami sa akon si magulang. Ti amo gito ang gingkalain sang buot ni mama. Kay nga abisan ang sining nga mga ginikanan, ang lolo kag lola namon, wala mananugid. Nga sulusobra na, lapit na 2 ka tuig, ang paghulat man nanday mama o ni mami ko kag ni papa ko, sa ila kay abi nila, hindi pa sila magpakasal. Wala lang sila galimes dyan sa pakasal sa simbahan, kundi secret marriage sila. Nagpakasal sila, kapay daon sila sa secret marriage, pinaagi sa judge. Di mga lapit-lapit 2 ka tuig. Nakasal na sila, kag amo paya ang ila sinipagpanugid sa kay mamilin kag sang papa ko. Kay ti plus mga daan, ginaano to mo, gina-timing lang ni mamilin kag ni papa ko nga maka-abot diri si papa sa iya bakasyon. Kaya ti si papa ko siman, from time to time wala diri, ti balik naman to si papa ko, ti hulat sila, ginapahulat sila. Bilang manghod, you have to obey, kaya bilang respeto man. Kaya mo to pagkabalo ni Mama Lynn, kay nakalakat na, aya sini nga fiancé, ang amay ko kay ti siman, inaglalain gid si mama ko. Plus pa nga ti may edad-edad na siya. Sa ila nga magululutod, 3 sila, lunsay sila mga late bloomers, mas dyan sa pagpakasal, pagtukol sa ila si pamilya, isa na dala si mama. Kaya mo na mas dyan doon naglalain gid si mama, kay bisan sa iya si maginikanan, sekreto man, wala nanugid sa iya. Mga more or less, 2 pa katuig kag nanugid. Si mama ko mas dyan sa glain, gid ang iya sinibuot. Nangakigid si mama. Supposedly, kung nahibaluan niya, pila na kabalik-balik ni papa ko mo. Nga, pwede na sila magpakasal o galing kay ti, pinapahulat man kabay sila. Para sa ila sini nga church wedding, di wala gid sila nagpabalo nga nagpakasal sila sa judge. Amo ni Miss Jazz ang rason kung nga si mama ko ang tub-tub sa karon daw wala pagidya balaya nagpakig-uli sa iya sini nga utod kasi iya sini nga bana magulang niya abi. Although sa kay lola ko kag lolo, syempre palangga man ni mamilin ko, okay na sila ya. Wagid sila problema. In fact, nagabisita kami sa kay lolo kag lola from time to time. Bilang pagrespeto, ti palangga gini mami ko ang iya sini nga mga ginikanan. So wala gid problema. Ang ako lang diri mas just wala nga may mga pakaisa ako sa magulang ni mama ko nga close man kami. Kay ti 2 kami sang utod ko. Ti ang magulang to ni mama may ara man 3 iya mga kabataan. Kag ang first 2 niya daw ano man mas just daw arab lang amon sini edad hindi man maglayo. So dara gid didto gid nako na eksperyensyahan kung paano kabudlay ang amon sini sitwasyon bilang isa ka pamilya. Kaya si mama kuya ang iya siniya Miss Jazz si Mami Colin aya sini iyang batasan bala laka lang gid ni siya kay hipuson laka siya mangakig grabe ang pasensya pero once nga mangakig do kadugay bala mabasag uli. Tiyan mo na Miss Jazz na akong siniiya nga do nadakuan nga si mama ko, mamilin ko, wala abi nakipagpis sa akong sini nga tiya kag sa iya siniiya nga bana. Pero in fairness ang akong siniiya nga mamilin, wala niya man niya ginakontra ang akong siniiya nga mga cousins. Ang yaman sini nga may nablos, si 3 kabilog sila nga may nablos. Wala man niya ginakontra ni mamilin ko. Pero ang amon si sitwasyon bala Miss Jazz na kung mag-get together ang magpamilya. Dili na di. Hindi man pwede nga wala si mamilin ko. For there was once nga sang preska pagid ang kaakig kag kalain sa buot ni mamilin ko.
wala gid siya kuno sadto, gagmay pa kami to. Sang akon si magulang, wala gid kami kuno nag-attend sa ila siniiyang Christmas gathering bilang magpamilya. Bangod kay ti amo ni ang paglain sang buot sang akon sini nga Iloy. So Miss Just as sa subong amo ni ang akon siniiya nga daw gina personally ha, I'm not against my Mami Lynn. Bangod kay ti palangga ko kag kami na lang niya nga duwa ang nabilin diri. Kay ang akon si magulang nga lalaki, ang may pamilya naman, naga-bulubisita man diri from time to time. Kay ang pamilya sa iya sini nga napangasawa, dito man abiya sa Pampanga. So from time to time, ato man nato sila. So kami lang diri abi literally, sa akon sini nga Iloy, kang akon sini amay, isa na siling kuna sa subong, nagabiyahe sa luwas ng pungsod bilang isa ka asiman. Ugaling Miss Jazz sa Munio, gusto ko kuntani nga istoryahon ang akon sini nga Iloy. Kaya ti samtang nga nagadako ako, madamo naman niya ang akon sini iyang naobserbahan sa palibot, kag bilang isa ka individual, bilang isa man ka Kristiyano, nga tudlo man sa akon sini nga Mami Lynn, kay nagasimbagi kami Miss Jazz every Sunday, ay nagapangamuyo kami nga duwa, tuparay kami sa ila kwarto ni Papa ko, tupad kami na, kaya nagapangamuyo kami sina. Pero ang akon lamang diri Miss Jazz, gusto ko ba lang maka-pour out man kay Mama, nga ti, I think it's time, high time, nga i-open niya ang iya sini nga heart, nga magpatawad sa iya sini nga magulang. Ay ti sa ngalan nga ti, nadayon man sila ni Papa, kag may duwa na sa mga kabataan, although nga ti gusto ba tani isang mama ko nga dugangan kami kay ang ilas na plano ni Papa ko mga 3 or 4 to 5 kids. Ti duwa lang kami kay ti budlay na kay mama ko kay medyo late bloomer siya na nagpakasal kag nagbusong. Kaya mo na gani Miss Jazz ang isa sa pinakarasyon man. O galing kay ti siling ko ang magpamilya. Ti pamilya gid. Kag dapat kung maglainay sa buot, may room to forgive. Although nga naintindihan ko gid ang akon sini nga Iloy. Kag ara gid ako iya sa iya, no, to support her, to love her. Pero bilang isa ka individual, isa ka Kristiyano, sa pagtudlo man sa pagtuy-tuy man sa akon sini Iloy. Gusto ko man bala Miss Jazz nga mangin at peace kami together with our family. Siya sini iya, labi na gid specifically, siya sini nga magulang nga babay. Kaya sa subong Miss Jazz, wala gina sila ya gasapakanay. Nagti syempre ang magulang, may ara man sang ginatawag bala nga bilang magulang, ti hindi siya gusto ya mag-una. Kaya wala, kung sunod pa sa iya, wala man siya sala. Ang sala niya lang, ti wala sila nanugid na nagpakasal, ti kundi wala man to ang akon sing utod na bisan abi sa pag-attend lang siya sinikasal kay tatlo man sila nga mag-ululutod. Yung sikreto gid nila, upod lang ang akon sing lolo kag lola ang maginikanan sa akon siniya nga Iloy. Kaya mo na Miss Jazz, pila na ka mga Christmas gatherings, mga importante nga mga pagtililipon sa magpamilya. Kung kaisa aragi kami. Pero daw, nasawahan ko bala Miss Jazz nga ti sila nga duha, wala nagasapakanay. Kung magpa-picture man na, ara lang da sila. Ara sila nga duha, pero everybody knows sa amo sa pamilya nga amo na ang ila sitwasyon, nga wala sila nagasapakanay. Bisan gani ang mga cousins ko, ang tatlo ko ka mga cousins sa magulang ni Mama nga amo na ang iya sini nga may conflict, kami mismo nag-istoryahan na man. Kaya at least okay kami. Pero ang amo sin sitwasyon, wala Miss Jazz, kung mag-get together, though may something wrong. Though hindi, gid bala maka-enjoy, it's because sang sining duha ka mag-ululutod, kada wala pa yan patawaray sa isa kag isa. Kami nga mga cousins ko, nag-istoryahan ay kami. Ako, kang tatlo ko ka mga cousins, kaya daw amo-amo mo lang amo si edad, although mas magulang sila. Sang sa amo ni manong ko, abi mo Miss Jazz, nag-istoryahan ay kami nga one time basi, kami ang mag-initiate
nga magsapakanay ang mag-ululutod. We just don't know, Miss Jess. Amo ning rason kung nga nagpadala ako sang sulat kay pangayuan ko sang laygay. Ano ang amo si himuon? Kay para sa ako niya ang mag-ululutod man sila. Amo man ang ginagalaygay gani ni Mama, mabisan ano pang matabo si manong ko kag ako ang hindi gid magbuy-anay. That there should be respect and we should support one another until tub-tub sa katapusan bilang mag-ululutod. Di gusto ko, Miss Jess, amo man na ang matabo sa ila nga high time na gid tinuig na para sa ako niya ang pamilya ya dapat gid nga magpinatawaray. Miss Jess, nagsulat ako agad nga pangayuan sa advice. Ano nga mo si buhaton sa akon sa mga cousins? Is it okay na kami ang mag-initiate? Or basi bala maglala pagid ang ila sini nga conflict? Kay ti pilito namon sila. Baliw katagi ako sa laygay ang tagpadala. Amber Lynn, 23 years old, sang Barangay Takuling, Bacolod City. Amber, salamat gid sa imo sini matahom nga kasaysayan. Grabe man no. Well, amo ginaiya sa tagsa ka pamilya may kay wala sang perfecto nga pamilya mo, no? Ang pamilya ko hindi perfect. Ang pamilya ni Bombo Harold hindi man perfect. Ang pamilya sa nagalalantaw diri hindi man perfect, no? Ang pamilya ni Amberlyn hindi man perfect. Pero sa nasiling na naton, at the end of the day, eventually, bisan ano pa kalawig sang parada ukon sang prosesyon, bisan diin pata magkadto sa simbahan sa gihapon ang balik sang prosesyon. Bisan diin pa kita magkadto sa pamilya kita gihapon niya magabalik, no? Bisan ano pa si Torvi ang kalibutan, ang pamilya mo ang imo sini iya nga dalangpan. Ang imo sini nga nanay kag tatay, blessed are you kung kompleto pa ang inyo sini maginikanan with matching lolo and lola. Well, that's amo na siyang natural or scenario sa isa ka Filipino family, no? May lolo, may lola, may nanay, may tatay, no? Kag ang mga kabataan, mga apo. Kung pwede pa lang ya, ururupod sanda. Nakatiya mo na yung aton siniiya nga kultura. No? Close-knit kita ya nga mga Filipinos. O galing kiti amo na kada Filipinos man may mga hidden closet man na. At since nga hindi perfect, may mga ginatago man na nga mga baho, natural lang na iya. Kada isa sa aton niya, bisan isa kita kadugo nga nagapanalaytay sa aton siniiya nga mga ugat, no? Nagailinaway pa na iya gani. No? Nagailinaway maglulutod normal lang na. No, aga ilinaway si mama kag si papa, si nanay kag si tatay, nagailinaway ang mga ginikanan ka mga kabataan. So but silingon nobody's perfect. So wala man sang perfecto nga pamilya, no? Pero Amberlyn insakto ka, no? At the age of 23, I hope nga I'm sure no mapabugal ka ni papa mo kag ni mami mo Lynn. So you're that too observant at sa edad nga 23 together with your cousins, no, tatlo sang mga cousin mo sa magulang ni mama mo kaya sini nga nagka-konflikto sa subong wala sila sa pakanay. No kanami sa inyo kung kay gusto ninyo nga mapaupod liwat ang mag-ululutod. Tuod na no, bisan diin pa kita, most special sa family gatherings. Akon may lainan kadaya buot ja. Bisan ano pa nadaya ang sadya, no, sang family gatherings kung may nagalainay buot daw kakitid sa imo siniiya nga dalan. And you don't feel good, no? Hindi lang gid normal. Bisan diin pa kita sa office, no, sa aton siniiya nga mga barkada, sa barkada ta kung may lainay buot da. Do hindi man manami, hindi masadya ang barkadahan, no? Ang gang. Bisan diin lang, how much more sa family na supposedly
one and united, no? Kag may ginatawag nga patawaray. Insakto gina, no? It's not because nga hubin kamo, no, hindi na kamo ya makahimo sang bagay nga makabulig sa pamilya, no? Mapabugalig kamo sa inyo mga ginikanan, no? Kung ano man ang inyo siya plano para nga uli ay buot ang inyo sini nga mga ginikanan. Ang duha ka magululutod. Why not, no, Amberlyn? Di kay sa ngalan nga kabataan kamo mo, no? Hindi nyo luyag nga amula na sa masami. And for you, I agree with you, Amberlyn, it's high time na. O pila na katuig, wala pa ikaw na himo kay sa during that wedding thing mo, no? Ang pakasanay nga hindi pwede ulatanay kay sukob, etc. Mabayad ang manghud kung unahan na magulang daw mo na bala. That's part of the culture of our country, no? Sa tagsa ka pamilya, old culture na naton. Ido amo na, you're now 23, no? Amberlyn, yes, I agree with you. I think it's high time. Nagbasi pa lang, no? Kamuya ang usaron sa Ginoo. So all you have to do, Amberlyn, is to pray. No, pray kamo nga magpakaisahanay. Pangayo kamo sang kaalam, wisdom sa mahal nga makaako. Kung ano gid man ang inyo sini nga himuon, ano ang inyo sini iya nga proseso, ang inyo sini iya nga step by step para nga maguliay na, no, magpinatawaray na. The thing here is sa isa ka pamilya, there should be sa ginatawag room to forgive. May room to forgive kani ang mag-abyanay nga hindi na sila ya kadugo, how much more kita nga magpamilya. So Amberlyn, that's very good. Pero kabay pa nga ti ay inyo sinihimuon, hindi man bala sila nga daw pilitay, no, kay may ara sa ginatawag bala nga time heals all wounds, no? So although it's high time, dugay na, pero kabay pa nga ti ibutang nyo man sa lugar. Kung ano gid man ang inyo siniya nga mangin tikang, no, nga pauli sang buot kag makapinatawaray bisan makaistoryahanay lang, no. I think wala pa ni sila nakaistoryahanay nga duha nga magululutod nga maka-pour out, no. Eventually basi magsininggitanay panada eti kon mag-istoryahanay mabalik mo, no, ang nakaraan, no. Pero ako yan nagapati is because they are sisters, no. Para sa ako niya magapangibabaw ang pagpinatawaray, no? Sa inyo sila nga effort na mag-cousins, why not? Don't forget to pray. Okay? Amberlyn, good job. Salute. Just do your best. Salamat kay Amberlyn sa aton siniiya mga pinalangga mga tagpalamit at 23 years of age kanami, no? Sa mga kabataan, kay subong nga mga kabataan daw wala man lang gani sa pakialam sa mundo. No, they have their own world together with their gadgets. Kompleto ng ila siniiya nga adlaw. Pati si Amberlyn kaya sini mga cousins, no? They are very much aware sa nagkakatabo sila pamilya and they care. Amo na kun nga ang ati nagsulat si Amberlyn. Kaluyag niya pa ngayon sa Laygay. Go for it, Amberlyn. Just don't forget to pray. Kamo nga mag-cousins, no? Kapositibo sa inyo siniiya nga handom nga magpangibabaw ang pagpinatawaray kag mabalik ang paghigugma sa mag-ululutod. Philippine Standard Time, 4 minutos na nakalipas sa takna ng alas 3. Mga kabombo, wala kita sang panahon. Kung kamo mayara man sa mga family matters, no? Di ba lang may ara sang una? Pwede na sa matawag nga Family Feud, no? May ara sang una nga TV series nga paborito man naton, ang Family Feud. Pero atoya may ano toya daw rom-com, the romance and comedy at the same time. Wala kita sa panahon mga kabombo kung kamo mayaraman sa kasaysayan kaangay sini mga family feud, mga family problems, mga issues, mga kabombo, although nga ti pang balay na ako, why not kung makuha natin sa leksyon ka inspirasyon, just like today sa kasaysayan ni Amberlyn, no? I'm sure makuhaan ginaton nakuha naton sa kasaysayan. Kag-iangot ko ina mga kabombo before I say bye-bye, no? Padala ka mo sa inyo sulat, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradyo.info.
Ang akong sining angot, this is for you also, Emberlyn, and to the whole family. Kasi aton si mga pinalangga nga matag palamati. No, it's all about ang pinaka-issue to forgiveness mo, no? Ang pagpatawaray na binigid sa magpamilya. Sa Matthew chapter 6 verses 14 to 16, mga kabombo. Alin sa una, isa man ni kapaborito nga gina-share diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Diri nagahambal, for if you forgive other people, when they sin against you, your heavenly Father will also forgive you. But if you do not forgive others their sins, your Father will not forgive your sins. No? Kaklaro, wala na sang roaming around the bush, duro diretso. For if you forgive other people when they sin against you, your heavenly Father will also forgive you. But if you do not forgive others their sins, your Father will not forgive your sins. Matthew 6:12, and forgive us our debts as we also have forgiven our debtors. Ara na siya sa aton siniiya nga amay namon. No? Forgive us our sins as we forgive those who sin against us. O dapat nga magpinatawaray kita. Ipangibabaw ang pagpatawad sa isa kay isa. It's not good, no? It's an extra backpack nga ang imo sini nga heart siya unforgiving. Ara lang na daya nagagatubo ang ill feelings nga dulot sang hindi pagpatawad sa aton siniisig ka pareho. Be it utod, nanay, friend, no? Bana, asawa. Amo giniya ang ginapakita sa Diyos sa aton. Bisan ang padala sang iabugto nga na ka si Jesus, no? It's all about, it focuses on the forgiveness. Kaging patawad kita sa Diyos. That is why, kaging padala niya ang iya sinibugto nga anak para tagan kita sang tsansa na makaangkon sang panibago nga kabuhi through His Son nga nagginlansang sa krus, mga kabombo, no? We all appreciate being forgiven, but forgiving others, especially when they have wounded us, feels like a different thing. Tuod na, no? Kaya tao man lang kita kung kaisa, natural. Kung dako gidya ang salaangin himo sa imo, siniisig ka pareho sa imo, siyempre ma-react ka. Tao man lang ikaw, ma-hurt ka. Kagduna sa ato niya nga kung kaisa, it's easy to forget, but it's hard, or it's easy sometimes to forgive, but it's hard to forget, no? Budlay. So we should forgive and forget. Dapat go hand in hand ina. Para nga ma-free na kita, no? Sa nga ill feelings na dulot sa unforgiving heart naton, no? We decide they need to suffer for the hurt they've caused, and we delay offering forgiveness, sometimes for years, decades, or, wow, kasubo, forever. Mapatay lang kita diri sa kalibutan, dala-dala naton ang unforgiving heart, which is so bad. Hindi na yang gusto ya sang Ginoo sa aton niya, nga matabo. So, samtang may panahon pa, we should forgive. Huh? Kung saan time will tell. Basta open ka lang nga mag-forgive. Just like sa ginpadala nga kasaysayan ni Emberlyn diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, no? Getting even instead of forgiving. Amo gina, no? When we hurt, we want the person who is the source or that wound to hurt as much as we do. But the Bible provides a different perspective, mga kabombo. Dear friends, never avenge yourselves. Leave that to God, for He has said that He will repay those who deserve it. Don't take the law in your own hands. Romans chapter 12, verse 19. Back up ko lang niya. Forgiving those who don't ask for forgiveness. No, as Jesus suffered on the cross, He
he asked God to forgive those who wrongly condemned him to death. Often those who offend us never ask for our forgiveness or admit any wrongdoing. Forgiving these people is perhaps the hardest, but Jesus is our example for forgiving those who don't appear to be sorry or ask to be forgiven. Pagpatawad, mga kabombo. Wala kita sa panahon is bye-bye time na. Inisagapon niyo alagad sa kanginan, Bombo, Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Inatanan niya sa grasya sang Ginoo lang gida. Kung kitaya ti waigid. Sa liwat ini inyo alagad si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtog 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano
ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue. Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw. Bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin 4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginagamit sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan. Ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer.
Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human-to-human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo!
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi, antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang Number 1 Basta Radio Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling paginsang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Abo man sa politika. Pero nagapamatagin ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radio. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Tiyanggini? Oo, Margot. Tiyanggi ko na ini. Chalbina? Uy, nga nga naghibi ka, Margot. Chalbina, naglayas na ako sa amon. Kay man, masami ako nga ginapabatian sa akon ginikanan. Nawala kuno ako sa pulos. Kag nagapasagod lang kuno ako. Uy, ahoy. Makabatas man sila magpalayas sa imo, Margot? Ay, hindi naging ko malamang kay balo ko na nung buhaton ko, Chayalvina. Ay, ahoy. Ati, hindi mo man nasala, Margot? Ah, huling!
Tagaay gani isang soft drink si Margot. Oh, kagpandesal na lang dayon, Shelby na. Huling, may naisipan ako nga paagi. Ano ina si Alvina? Oho, si Margot. No sa hindi siya maghalin sa aton tiyanggi. Kag si Murat, wala man gihapon maghalin sa likod sang poste ho. Sige gihapon ang panilag niya kung bala, maabot ang tuba. Para nga madula sila dali nga duwa sa aton, may pabuhat ako kay Murat. Ano ina si Alvina? Murat! Ay! Si Alvina? Paulamon mo na ko kwarta? Hindi! Hatagan ko lang ikaw sang 50 pesos. Pero kinahanglan, tumanon mo ang isugo ko sa imo, ha? Aba, oo! Oo, si Alvina. Hambal lang. Kita ka na kay Margot, ho? Dal-ato siya kay Padre Abraham. Way balay na to sila nga ginapaistaran sa mga babayi nga pareho sa iya nga bulag, bungol, kag binayaan. Ginatudloan na to sila sa trabaho nga masarangan nila. Kay ti, may mga madre dito nga nagaatipan sa ila. Ate, oo. Oo, si Alvina. Idulong ko na siya dito kay Padre Abraham. Ata, sige. Dalaan na siya dito, Margot. Kay uho, wala na siya nagahalin diri sa akong tiyanggi. Alvina, ato na. Ginbato na to ni Padre Abraham si Margot. Titudloan ko na to siya magtrabaho para nga magkakwarta siya. Bisan pa nga harapon siya. Ate, maayo ko na mo. O ti diin na. Diin na nga akong 50 pesos. Ari. Be? Ay, salamat. Makainom naman ko sang tuba sini. Ay, huugali mo. May pabuhat pagali ako sa imo. Ano naman ni na Alvina? Gusto ko nga pakupahan mong akon manok didto sa kumbento. Nga didto kag di mapakupa Alvina, ha? Kabalo ka, Murat. Dalag ko to yung mga sulog sa kumbento. Maayo rasa didto mo. Gusto ko nga didto pakupahan ang akon manok. Para pala nga maayong itlog. Hindi ko diri gusto nga makupahan sang sulog diri ang akon manok sa palibot. Man kalaw ay sang Bisaya. Maniwang pa. Kaglabaw sa tanan. Wala pa nasanggulan. Ati, okay ah. Basta, 50 pesos na maliwat, ha? Ha? Ay! Arin ako sa kumbinto. O hindi. Kadalag ko matuod sang sulog diri sa sulod sang kumbinto.
ayhan sa sulod si Padre Abraham? Si Padre Balahaw. Nga nga maubagid ako sang payo. Oh, hala? Si Margot, ina! Kinahanglan kid Margot. Para nga matandaan mo sang maayo ang akon itudlo kay ti harapon ka. Oo man. Aton subong leksyon, amo ang parte sa katawan. Ini, amo ini. Ano ang panawag sining nagatubo sa dughan mo? Ini Padre. Akwan ini dughan Sala. Amo ini ang ginatawag nga golden makapuno. Golden makapuno? Okay, Padre. Tandaan ko, ina. Ay! Nga ginpislit mong akon golden makapuno, Padre. Ay, kakalam. Ginapapanaog mo pang imo kamot, Padre. Silensyo lang, iha. Ini, ano in panawag mo sining buho nga ini? Buho man Sala. Buho ini isang imo pusod. Ate, Ari. Ano niya, ha? Ay, ampot, Padre, Amo ini ang katamnan sang intramuros. Intramuros, Padre? Oo. Amo ini ang intramuros. Kag medyo ibuka mo sang jutay para nga makasulod ang Guardia Civil. Diin ang Guardia Civil, Padre? Amo ini ang Guardia Civil. Ay, amo ni kali ang Guardia Civil, Padre? May bustipol? Sige na ha. Masulod na ang Guardia Civil. Ay! Hala! Nga amoy ni Guardia Civil, Padre. Oh, hala! Na anong imo Guardia Civil, Padre? Nga nga hinali lang nga nagluya siya. Kakuhan, Margot. Ginkapoy siya sang pagwa pasulod.
Dili, padre. Kung nakapoy na siya, gasululu ka? Dali lang ha. Kay mainom ko na tubig para nga magpagsikliwat ang Gwardiya Sibil. Mayong adlaw, padre! Uy, Murat, ikaw? Padre? Ako? Mapakupa ko tanis ang munga para nga magitlog siya sa madamo. Mapakupa ka? Kahina ka pa dire. Padre? Sang wala pa makasulod ang Gwardiya Sibil sa Intramuros? Hipos, Murat. Hatagan ko ikaw sang pinakamanamit nga tuba nga ginhatag sa akon. Basta, hindi ka lang manugid sang imo nabatian, ha? Okay, Hindi. Nagpakupahan mong akon manok, Murat. Kabay dala ka pa 5 kabilog nga munga. Bailuan ka nito ba, Chay Albina? Diin ka magkuha, sini. Taguho? Hubog ka na? Tubagi hapon ang ginapangita mo? Secret. Albina, kailan nga nakapati nakit ko sang ginasiling nga basta may pasensya, may grasya. O diyan na, Chay? Baylo aman nito ba? Pila ka garapon nga tubang ibaylo ko? Isa ka bulan ang supply mo sa akon sang tuba. Okay na na. Ay, abaw. Matan, din magkuha sang mga manok si Barikoson man? Oo, kita mo na Susporti ka dalag ko. Mga white ligon pa ina Gen baligyan na siya ni Murat. Datahan niya lang na tuba. Kag diin magkuha sang manok si Murat? Ambot Kung hindi ako magsala, may bation naman ini mo. Nagapati ako matan nga kinawatan ina. Gani hindi kita makasala kung kawaton man naton ina sa iya. Kuha to bahaw? Ibutang sa dalong balay ta. Pero sa wala pa magkuha ka na isang alat. Ang higot, ihigot mo sa alat. Kag akong mauyat. Diri lang ako sa salog ta. Pag tuka sang manok sa bubod, buyan tang alat. Kag piyo. Masiod ginaton ang manok. Kag fried chicken gidang guwa niya sina.
Ay, na lang nila ang akong pagsaysay. Kung buwan, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa Radio Bombo! Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong
nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makigupod kita sa ila pagpanarambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may adlaw sa inyong mga palangga namong nga tagparamati, sa karon nga adlaw padayunon naton ang kasugpon sang sulat nga ginatagan naton sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Ihawak mo ako sa nagliliyap na apoy, na aking matikman ang tamis ng sandali. Bahin sang nagligad, sang makatapos na kaon si Premo kag Marita, nagsugtanay na lang sila nga mag-check-in na lang sa amo nga hotel. Kag sang didto na, naligo si Marita kag ginsulod siya ni Primo sa banyo. Diri sini nga bahin magapadayon ng akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Primo, wala ka na sa bayo. Mabasa ako kung hindi ko mag-ubay. Wala ko nga daan sang dala nga biste dire. Be, talikod be. Hala, Primo. Ano nga hala Primo man? Luguran ko ikaw. Pagkatapos, ikaw naman malugod sa akon. Pagkatapos, maluguray kita nga duwa. Ay, naluguran mo na ako. Oo. Ay, aba. Primo, kanami gali sa imo maglugod, no? Ay, kakalam. Ay. Tikas, may natabo ba na? Oo, Kas. Nag-check-in kami sa hotel. Abaw. Uti, ano natabo? Anong ginbuhat mo? Ginsulod ko siya sa banyo. Kaginluguran. Kagdason, ako naman ang iya ginluguran. Pagkatapos, ako naman ang naglugod sa iya atubang. Ay, abaw, kakalamba, ha? Kas, ano tabo man nga nagabihan ka sa pagpuliaw? Nadugayan ko sa pagpauli, Kas. Kaya wala pa siya magpasugot kung wala ko siya pagpangakui nga ipakasal. Ano? Ginpangakuan mo siyang ipakasal? Oo, Kas. Hala ka, Kas.
Nga nagpangako ka. Para pangako man lang nakas. Bisan, ipakasal ko pa siyang 3 ka bisis. Ay tuod no. Bro, kas basi kung magproblema kasi na sa pilakadlaw. Hindi na yan matabukas. Nakaibalo ako nga daw sa mabuang si Sakon eh. Man nakatilaw na siyang ginatawag na namit. Nakaibalo siya kung daw ano ako kabangis magromansa mo. Nay, pahulam magani ako isa ka kilo nga bugas ay. Nga aman, bago ka lang makabaton sang kwarta din kay primo. Naubos na ato, Nay. Kay man, kadamo abis ang utang namon eh. Kung kaisa nga daan hindi siya makapadala dayon, gani nagasupot man ang amon utang. Amo gali? Sining mo, dako ang yakita bilang buso dito sa Minduro. Oo man. Pero sining ulihi nga inadlaw, masami nga nagakapal at ang iya padala. Ambot man gani, Nay, ah? Wala ako makahibalo kung anong rason. Nagaplano na gani ako nga magsulat sa iya eh. Pamangkuton ko siya kung nga ang nagakapal at ang iya pagpadala sang kwarta sa amon diri. Kas, may sulat ka oh. Halin na sa asawa mo. Oh. Oh, nagapamangkot siya kung nga wala ko makapadala sang kwarta sa iya. Madamo na ko nung siyang utang dito. Wala sa makabalo nga ginagasto mo na kay Marita. Kas, may nahanda na ako nga balibad para sa iya. Ano kay ginarkilahan kung sang balay si Marita eh. Nagaupod na kami nga duha karon. Ha? Di paano na lang niya si sawaon mo? Kas, simple lang na niya. Mintras may ihatag ako nga kwarta, wala niya isang mahimo si usang sakon. Kali, wala kasang dapat nga kadlukan. Mayo gani kay may isawa ko di. May isawa mo kung magpauli ko sa amon. Nagsulat ako kay Primo agud nga mamangkot kun nga ang nagakapalat ang iya pagpadala sang kwarta. Likom gali sa amon ihibalo, may ginapuyo na siya didto nga babayi. Sa pagpadayon ko pagid, nabara ko nung ila sa kayan, Nay. Kagkadamo gid ko no sang guba. Amo ina nga wala na siya makapangita sang kwarta. Nagahulat pa gani siya kuno nga makaayong ila nga sa kayan eh. Agud nga makapangisda naman sila. Ay, saan upaayan makaayong sa kaya nila man? Ambot man gani, Nay, ah. Basta, nagahulat lang anay sila kuno. Primo! Dali di bala anay? May bisita kita. Oh, nga Marit. Ako si Ugi Oh. Kagsat si Tuling. Ang ako no utod. Mag-utod kami ni Marita. Ikaw galing na si Rinia nga bana?
Kamo galing iya mga utod? Oo. Sa Mindanao pa kami naghalin para magbisita dire sa inyo. Marit, magbakal ka na isang beer kag sumsuman ha. Manumsuman kami ni Bayawon. Ate, sige pabakal ako. Mayo man kay nakabisita man kamo diri sa amon. Human ah. Pero pabayalan kay makadto kami diri pirmi. Pero gali. Tinano nakapakasal na kamo nga duwa ni Marita? Wala pa? Nga wala pa. Nagaupod na kamo nga duwa, wala pa kamo mapakasal? Pero mapakasal gid kami Naghahanda lang kami sang mga glasto namon para sa kasal. Ati Mayo ko na muna. Marit, nga kadamos ang pikas ang utod mo nga si Ugi Si Manong Oge? Kuan ina. Kriminal ina siya. Napriso ina sa madugay. Mga 15 katuig siya nga napriso sa munting lupa. Ano? Oo. Sa nagliga na ina siya nga tuig nakagwa. Ote, anong iya trabaho, subong? Nagabaligya sa mga kinawatan nga halin sa iba nga pungsod. Mga cellphone kag mga computer. Amo gali? Oo. Dason, nagabodyguard ina siya sa isa ka dato. Ano? Grabe galing utod mo ngayon Oo maisog ina siya ya. Wala siya nahadlok magpatay sang tawo. Kag nagsiling siya nga kinahanglan ipakasal mo na ako. Kay kun hindi, patyon ka niya. Ano? Oo, primo. Ginlikom kung aton ka ang tanan nga duha. Apang ambot ko nga nakahibalo siya Kag kinahanglan nga magpakasal na kita. Kay possible akong maotdan ka niya sang ulo. Ano? Mapakasal ka mo ni Marit sa Muslim? Oo, kas. Mapakasal kami sa Muslim. Kaya amoy lang gusto sang iautod mo. Pero hindi na yan pwede, Guro Kas. Kaya nakasal ka na sa pare. Kalimte na lang pare Wala pulos na. Isa pa Hindi na ako magpauli dito sa amon banwa. Te, anong masiling mo kayo nakasal na kita sa Muslim? Wala man Maayo gani kinakasal na kita. Hindi na sina magreklamo si Manong Ogi. Kung amo, hindi na ako sinimautdan sang ulo Oo man. Kag hindi na kita sinipagkulbaan. Nay, wala man gihapon makapadala sang kwarta si Primo. Ano? Wala siya makapadala sang kwarta? Ay nga ahang. Wala gihapon makayo ang ilang nga sakayan? Ay, ambot man gani na Mano na lang ko sininay man. Wala akong makahibalo kung ano na gidang natabo dito kay Primo. Ano?
pagutuman niya kami diri. Pero nay, paskon may natabo dito kay Primo. Doon na ba't ko nga may ara gid? Kinahanglan nga makahibalo ako sina. Makadto ako dito sa Mindoro, nay ah. Pangitaon ko siya dito. Bilang ko dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa, tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magambiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong katuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid nakakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kamo man may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala ang buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang Bacolod. #1 Fast Paradio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugham. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe.
Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe! Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligad, natiruhan ni Sid siga sa tuhod, kag gindala siya sa kamalig. Apang nakapangita siga sang paagi, kag ginlampusan niya si Sid sang payong, kag hinali lang nga may naglupok. Samtang, sa pihak nga bahin, ginabuli naman ni Christine si Molly, kag ginapangayuan ini sang kwarta. Apang tungod sang kahadlok, nagpalagyo ini kag didto siya nakalambot sa payag nga ginapanag-iyahan ni Sid. Sa pagpadayon ko pagid. Ba? Nakabati ako siyang salakyan nga nagalik. Ay, manago ako dira sa likod sa mga dagami. Nan, hari na ako. Abi, waigon ko ang mga dagami para nga makatanaw ako kay Mr. Sid. Hala, nagsulod siya sa may kamalig. Naadlok ako sa iya. Kay ginasinggitan niya ako kung makita niya ako. Umala, nagpalapit siya sa may kabalig. Kinbuksan niya sang jutay ang kwarto. Pa! May nakita ako nga isa ka lalaki na nagahigda sa salog. Hala! Siya ay nang lalaki nga nagbulig sa akon sang ginasakit ako nanday Christine. Hala! Nangahara siya tira nagtulog. Anong ginahimo niya tiri? Hindi! Kinsipa siya ni Sid, pero wala siya nagabugtaw. Hara, naghalin na si Sid. Kaginpili niya nga bukas ang puwerta. Anika, kay masulod ako tira. Ari na ako sa iya tupad. Bukawon ko siya. Pasi kung mabuligan niya ako liwat. Hala, nagbalik si Sid. Nabatian kong mga tikang niya. Manago ako dira sa likod. Diri ako. Madasok ako diri sa higad. Hara na si Sid. Kag may dala siya nga tubig. Kinbutang niya ang kabo kag balde nga may tubig sa tupad siyang tawo. Nakaibalo ako nga nagapapatay-patay ka lang. Hala, nakita ko nga nagapos ang kamot siyang tawo. Pero hindi ko magkaibalo kung anong buhaton ko. Pero naatlokin kuya kay Sid. Kani hindi na lang ko mag-aod Nakaibalo ako nga madabot mong tubig. Hindi ako maluyag nga mapatay ka. Apang ari sa akong permi ang imong mga mata. Hindi ka maghandom nga magpalagyo. Tungod patyon ko ikaw. Hala, naglakat naman siya. Hulaton ko anay nga magpalayo siya. Kag magpalapit sa tao nga ina.
Ato na, malayo na si Sid. Kantuan kong tawo ah. Ari na siya. Uy, bugtaw, bugtaw, bugtaw na oh. Hala, wala ka siya nagabugtaw oh. Wala siya nagabugtaw. Ano palang natabo sa iya man? Patay na pala siya. Hindi ka papatay. Bugtaw na tawo. Di na gato nag-alabot ka mga abyan? Nagapadayon sila sa pagbantay sa uma ni Sid. Kaya ang iban, dito nagabantay sa ilimnan. Nakaibalo sila. Nga nagakanto dito si Gas kay si Sid kada gabi. Ano sa pagbanta mo, Will? Nakasatong ba na si Sid ukon si Gas nga may nagapanilag sa ila nga alagad sa kasukuan? Karon sa gabi, mahulag na sila. Nagaplano sila nga salakayon sila nga duwa. Gani babantay man kita. Aron, mag-grocery gali ako ah. Kag mabalik malang ako dayon. Wala na kita abis ang gamiton diri sa balay. Idulong kay ikaw, Eva. Aba hindi na. Madali lang man ako. Pagkatapos ko magpamakala, mapitan na ako sa eskwelahan ah. Basi bala kung ginabuli naman nila si Molly dito. Ba? Buwi na. Apang wala ko makita si Molly. Palapitan kong bata nga ina. Inday, mamangkot ako sa imo ha. Ara ba na si Molly sa sulod? Si Molly? Wala siya makaeskwela, kaina. Ha? Nakaeskwela si Molly. Gindulong pa siya gani sang iya amay. Di bala. Wala makaeskwela si Molly, no? Wala nagsabat ang mga bata nga ginpamangkot niya. Apang nakita ko sa dagway niya, nga may nahibaluan gid ini. Ato. Nagsulod ng mga bata. Masunod man ako ah. Nasaksihan gid ni Molly ang ginbuhat ni Sid kay Gas didto sa payag. Kag amo na lang ang kahadlok sang bata. Samtang preparado na ang tanan nga tawo nga ginkontak ni Wilfred sa pagdakop kay Gas. Sa pagpadayon ko pagid. Gindulong sang bana ko, si Molly kay na sa eskwelahan. Pero nagsiling ang iban nga mga kabataan nga wala sila kuno makakita kay Molly. Kuna mo nagpalagyo siya Kag kung hindi mo siya pagsilutan, hindi ka maayo nga iloy. Nagpalagyo si Molly? Aba hindi niya mabuhat ina. Ay sinong nakahibalo sa bata nga hindi makahibalo maghambal? Kag sa baylo, ginaspoiled siya sa baylo nga silutan. Day, sino ang ngalan mo? Si Maymay. May, sugiri ako. Ano ang nahibalaan mo? Kag nakahibalo ako nga may nahibalaan ka. Basi kung may matabo kay Molly, kag kinahanglan niya ang bulig ko, day. Ano kay si Christine? Ang ginasita niya si Molly kung hindi siya pagatagan sang kwarta. Ano? Kamiya, naghatag sa iya. Ano pa, wala niya kami kinasakit. Pero si Molly hindi maghatag sa iya. Kay ti, nung masakit ang iya iloy, ganyan mo na perming ginahimo niya
Dason kaina, gindala niya si Molly sa likod sang CR, kagin sakit. Pero nagbato si Molly eh. Ginsipa niya si Christine, kagdason, nagdalagan sa likod. Ambot kundi siya ng kadto ah. Oh Diyos ko. Makadto ako sa principal's office. Adali ka, magupod ka sa akon, day. Kinahanglan nga matapos ng ginahimo nga ina ni Christine. Siguro, nagkadto sa lalaki nga nanggabulig sa iya sang ginsakit sa ni Christine. Sino nga lalaki? Ato ba lang nagsaway kay Christine para untatan niyang pagsakit kay Molly? Nagkadto ako sa principal's office. Kagusisaon ko nun niya ining natabo. Ay, pangitaon ko si Molly. Basi kung ano nang natabo sa iya. Anay ka. Basi kung ato sa ila balay sang una si Molly nagkadto. Ay, ang mayo pa, makadto ako dito. Maayong adlaw. Mahimo bala ko nga makapamangkot? Ano ina? May nakita bala ka mga bata nga nagalakat-lakat sa inyo palibot diri? Ay oo. May nakita ako nga isa ka bata. Pero wala lang ako nagsapak. Kay madamo man sang mga bata nga masami nga nagaagi diri. Amo gali. Asa din siya gali nagkadto? Sa bahin nga ato ho. Pagkatapos, wala ko na siya makita. Kay masako man ako abi sa sulod sang balay eh. Ati, salamat gid ah. Ari ng balay ni Sid. Manuktok ako. Ano ka? Aga pa gani. Hubog na siya. Kakuan. Mamangkot ng kuntani ako, Sid. Kay wala makaeskwela si Molly. Siling ko, basi kung diri siya nagkadto sa balay nila nga ginaistaran sang una. Pwede bala ako nga makapangita sa iya dito sa kamalig? Hindi pwede. Umay ni nga natrabahoan sa mga tao. Kag hindi puluyan sa mga buwang. Hindi na kinahanglan nga hambalan mo pa siya sang amo sinased. Hambali lang ako sang bisan ano nga tinaga para sa akon kaugalingon. Hindi ko maluyag nga makita ang bisan sino nga magkadto diri. Halina! E basi kung iakusar ko ikaw sa trespassing. Dira ka na. Wala sang batasan. Wala ka sang batasan, Sid. Ba? Ano ba na ining nakita ko sa may banas? Anay ka, kay puluton ko. Ba? Panyo man ini ni Molly? Kag may buslot pa, oh. Ayos to. Ginakagat niya ining sidsid sang iya panyo kung malain ang iya pamatsyag. Kung amo, diri siya nagkadto. Ari lang siya diri sa palibot. Ay, pangitaon ko siya ah. Hindi ako maghalin diri kung hindi ko siya makita. Bisan ano pang isiling ni Sid, hindi ako maguntat sa pagpangita diri kay Molly.
Hindi pa ako patay. Hindi ako makawalag Agay. Kasakit sa lawas ko. Kasakit. Ari pagid. Ang ulo ko kasakit man. Ano ini? Doon nagadubli ang akong panulok. Pero buhay pa ako. Nadamdaman ko na. Gilampusan ako sa ulo. Gani na dulaan ako sa animo. Ano to? Duwende? Uy, may nagutik sa akon. Nakabati ako sa tingog Do tingog sa isa ka bata? Basi may duwende de? Hindi, maliso ko. Agay. Kasakit sa ulo ko. Nagsiling sisid nga batyon niya ako. Mga wala niya ito pagbuhata. Animal. Ano yan ang ginaplano niya, ha? Ara na. Ang akong panulok amat-amat na nga nagasanag. Nakita ko nang nagutik sa akon. Hindi duwende, kundi bata. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang ini maayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox.
Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo!
Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Bacolod Philippine Standard Time, 1 minuto na nakaligid sa tak ng alas 5 sa hapon. Mayong hapon mga kabombo, welcome sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Karon nga adlaw, Miyerkules, maulanon nga adlaw sang Miyerkules. Hulyo 3, 2022 sa kagaron mga kabombo. Lito na kita sa atong sarili nga mga headlines. Pinakabarato nga itlog sang manok sa Negros Occidental, nagabilis ang 6 pesos puto 50 centimos, 9 pesos puto 50 centimos naman ang pinakadako nga size. Presyo sang itlog mahimo nga magsaka apang hindi magdangat sa 15 pesos ang bilog sila sa Provincial Veterinarian. DepEd Division of Negros Occidental nagpanawagan sa magikanan nga hindi magduwa-duwa sa pagpabakuna o kon nga pabakunahan ang mga kabataan batok sa COVID. No double parking sa mga dalanon sang Bacolod, ipatuman sang city government. Mga vendors, dumilian man nga magladlad sa dalan. Presidente sang Sri Lanka naglayas na makaligad ang pila ka adlaw nga mas protest sa gutom nga mga pumuluyo. Nagrense boxer nga si Donnie Ahas Nietes, desidido nga mabawi ang paha kadungan sang away batok sa Japanese nga kontra karon sa gabi. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 3 minutos sa kaligid sa takna kalas 5 sapon mga kabombo. Lito na kita sa maritalye sa aton nga mga balita o pod sa inyo mga tagbalita. Bombo, Glory Faith El Shario. Kagakuruman si Bombo Pon si Espino, 6 pesos punto 50 centimos na ang pinakabarato, samtang 9 pesos punto 50 centimos naman ang bilis ang pinakarakong itlog sang manok nga ginabaligya sa merkado sa syudad sa Bacolod kag sa bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Kahapon nagpaandam ang Agriculture Sector Alliance of the Philippines Incorporated o kon AGAP nga mahimo nga magadangat sa just tubtob sa 15 pesos ang bili sang itlog bagod sa pagbahas sa production cost kag mga kaso sang bird flu. Sa interview sang Bombo Radio kay Provincial Veterinarian Dr. Placida Limana, wala sa problema sa supply sang itlog sa Negros Occidental bagod 90 tubtob 100% nga self-sufficient ang probinsya.
Santo sa data nga nagadangat sa 950,000 tubtob 1 ka milyon ang kadamuon sang itlog nga maproduce sa bilog nga probinsya kada adlaw, samtang 1 million man ang konsumo sa Bacolod sa Negros Occidental. O kon kag Negros Occidental ang nagasagod sang layers ang nagabaligya sang tubtob sa 500,000 ka mga itlog sa Negros Occidental, apang may nagasulod man nga supply nagikan sa Bantayan, Cebu kag isa sang Panay nga halos pareho man kadamo sa nagagwa. Suno kay liman may nagasulod nga itlog nagikan sa Panay kag Cebu kada adlaw, samtang ginadumilian naman sa karon pagsulod sa itlog nagikan sa Luzon magluwas sa balot nga ginapaluto gidayon. Santo sa monitoring may mga naguntat na sa pagsagod sang layers bangod sa ila breeder stock ang nagikan sa Luzon. Suno kay Limana, hindi pwede makasulod ang ready to lay nga manok sa Negros Occidental bangod sa bird flu outbreak. Apang ang naguntat sa pagsagod sa mga layers ang magagmay lamang nga mga players sa industriya. Bangod parayon ang major players kag nagdugang man sila sang breeder stock bastante sa gihapon ang supply sang itlog sa manok sa Negros Occidental. Hindi man naton nga kadamo gid no, kay hindi man nga sa amon nga monitoring mga gagmay lang ni nga mga nga mga players naton sa industry. Kay ang mga drug nga industry, ang major players naton sa industry, continuous man ang ilang production plus naga-increase man ang ilang breeder stock. Ang kabahin sang pagpahayag ni Provincial Veterinarian Dr. Placida Limana sang Negros Occidental. Aminado ang Provincial Veterinarian sang Negros Occidental nga may posibilidad nga magsaka ang presyo sa itlog sang manok sa masunod nga sinimana, apang hindi ini magdangat sa 15 pesos. Sa interview sang Bombo Radio kay Dr. Placida Limana, nagmahal ang production cost kaangay sang feeds kag bulong. Bangod sini may tendency nga magdangat sa napulo ka pesos ang saka itlog, apang malayo nga maglapaw ini sa 15 pesos. Na istorya ni Limana ang grupo sa major players sa industriya sa Negros Occidental kag nagpatunda na ang mga ini nga pasakaan ang presyo. Magluwas nga magmahal ang production cost, mahal man ang transport cost bangod padayon na pagsaka sang produktong petrolyo. Naibaluan niya ang layers ang nagasalig sa laying mash bangod wala sila kupahan sang sulog, gani kinahanglan nila sang bastante nga pagkaon o kon feeds. Apang suno kay Limana, hindi dapat nga magkahangawa ang mga negrense bangod may bastante nga supply sang itlog sa Negros Occidental. Ang layers ang nagapangitlog sa edad nga 5 ka bulan, apang hindi man tanan ang nagapangitlog sa kabugusan nga ginabreed kag sila ang apektado man sang pila ka factors kaangay sang pagkambyo sang klima. May possibility gid man nga magsaka because of the production cost, kay nagmahal gid man ang tanan mo, nagmahal ang feed, nagmahal ang bulong, ang tanan-tanan nagmahal. So may tendency gid man nga magsaka ni ang itlog, pero hindi siguro mag-abot sa mga 15 pesos, kay very expensive na. Hindi na nakaya sang aton nga pumuluyo. Ang dugang nga pahayag ni Negros Occidental Provincial Veterinarian Dr. Placida Limana. Nagapanawagan ng Department of Education Division of Negros Occidental sa baginikanan nga hindi magduwa-duwa nga pabakunahan ang mga kabataan agud may dugang sila nga proteksyon sa COVID-19 sa tion nga mag-resume na ang face-to-face classes sa bulan sa Nobyembre. Santo sa DepEd Order number 34, magabukas ang school year 2022-2023 sa Agosto 22 kapag katakop sa Hulyo 7 tuig 2023 o kon 203 ka mga school days. Sa kay DepEd Negros Occidental spokesperson Ayan Arnold Arnaiz, 200 ka adlaw ang minimum nga mandated number of days, samtang 220 naman ang maximum. Sa kaduwang nga semana sa bulan sa Agosto, ang mamunudlo ang yara sa idalom sa Negros Occidental Division ang magapedalom sa in-service training. Minado naman ini nga may mga nagareklamo nga hindi nila ma-enjoy ang 60 ka adlaw nga bakasyon bagod may in-service training kag brigada eskwela. Kung ang tawon ang school calendar suno ka Arnaiz, nakabutang diri ang mga plano sa DepEd para sa school year 2022 to 2023. Halin sa Agosto to Oktubre, paghahandaan ang full in-person classes sa bulan sa Nobyembre. Suno kay Arnaiz ang face-to-face na ang klase sa tanan nga eskwelahan. Sa alert level 1 ka alert level 2, samtang wala pa nadeklarar nga nadula na ang COVID suno kay Arnaiz, hindi lang magkampante ang mamunudlo ka mga estudyante.
Sa karon vaccinated na ang kalabanan nga mga manunodlo apang may manubo nga vaccination rate sa mga kabataan gani mas maayo gid kung dalon sila sang ginikanan sa vaccination centers. Gina-encourage kids ang pag-una ng mga administration na dapat ang mga estudyante mag-undergo the vaccination para madayo na gid ni ang 100% in person na face-to-face classes. At we are encouraging parents na ang pabakunahan ng mga kabataan para maging safe pa ng mga bata nila kasi it's for their own protection. Pasanago nato komisarong kapalaparon na isindihan nato ng hindi nga vaccines, hindi obraman hindi may for our sa kalainan nato na but also for our own good. Si DepEd Negros Occidental spokesperson Ian Arnold Arnaiz. Isa ka committee conference ang patigayunon sang Committee on Education sang sangguniang panunsod sang Bacolod agod istoryahan ang pag-resume sang klase. Sa interview sang Bombo Radio sa chairman sang committee nga si City Councilor Al Victor Espino, nagsulat na ang Department of Education Division ng Bacolod City sa sangguniang panunsod angot sa resumption sang face-to-face classes santo sa nauna nga plano sang ahensya. Suno kay Espino, magapatigayon sila sang committee conference agud madiskusyonan kung anong dapat nga himuon para sa pag-resume sang face-to-face classes. Ginabanta ni Espino nga mapatigayon ang committee conference sa masunod nga semana. Sunod sa konsihal, talakayon sa sesyon ang sulat sang DepEd Division ng Bacolod City agud nga makapatigayon na sang committee conference kung sa diin imbitaron ang DepEd officials para sa meeting. May ara na sulat, may ara na DepEd sa sangguniang panglong. Aton ini nga ipaidalom sa isa ka committee conference para masugilanon naton ang mga katapo sang Department of Education, ang aton nga mga nagapadalagan sa aton mga pulutuan diri sa syudad sa Bacolod to discuss kung anong options naton for face-to-face na classes, no? Ang kabayan sang pahayag ni Bacolod City Councilor Al Victor Espino, ang chairman sang Committee on Education sa sangguniang panlunsod. Igapatuman naman sa Bacolod City Government ang pagdumili sa double parking sa Badalanon kag pagladlad sa mga vendors ang nabaligya sa dalan ilabi na sa Libertad Public Market. Suno kay Bacolod City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting, nagdraft na sa executive order nga pirmahan ni Mayor Alfredo Benitez angot sa pagdumili isang double parking nga nagapagutok sang dalagan sa trapiko. Sugod subong adlaw nag-deploy na ang City Legal Office ang team nga magasawaya sa naga-double park sa dalan kag mga vendors nga nagaladlad sa dalan. Suno kay Ting, nag-una ang team sa Libertad Public Market. Sila ang ginabugusan sang 15 ka job order kaswa sa apang wala pa sila sa ngalan. Bagod baga depende pa ini sa EO sang alkalde. Suno sa City Legal Officer abisuhan anay ang mga vendors nga hindi pwede sa dalan apang wala sang iga-issue nga citation ticket. Sa karon wala pa man sang ordinansa para sa night market. Suno kay Ting, ginatugyan na kay Councilor Celia Flor nga chairperson sang Committee on Market ang pag-draft sa ordinansa para sa night market. Nag-draft na kami subong executive order para para pirmahan ni Mayor. Pero ang CLO yung subong nag-deploy na kami mga pulis para masugod na yung kanaway sa sa mga double park kag mga vendors na narang sa dalan para mapandaman na daan sila. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bacolod City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting. Tunan pa sang alkalde sang syudad sang Bacolod ang mga trabaho sang presidente sang League of Cities of the Philippines o kon LCP antes i-konsiderar ang pagpadalagan sa nasambit nga posisyon. Sa interview sang mga katapo sang media, ginkumpirmar ni Mayor Alfredo Benitez nga ginadiskusyonan sa mga alkalde nga mangin kandidato ini bilang LCP President kaupod ang alkalde sang syudad sang Cebu. So kay Benitez, ang eleksyon sa LCP ang patigayunon sa Hulyo 21 kung sa diin ginauman ang presensya sang 146 ka mga alkalde sa mga kasyudaran sa pungsod. So diritunaan pa niya ang demand sang trabaho antes batunon ang posisyon bangod kinahanglan niya nga hatagan sang prioridad ang syudad sang Bacolod. July 21, 20. We're discussing it. Before I accept, before I go for it, I would like to understand first ano ang demand sang position nga na. Possible tamaan ka dako nga mabudlayan naman ko di mag-focus sa Bacolod. I would like to prioritize Bacolod first.
Ang kabayan sa pahayag ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez. Nag-courtesy call kay Governor Bong Lacson si Juanario o kon Januario Jan Rivas, Philippine Honorary Consul General sa Darwin, Northern Territory, Australia kahapon. Sa ilang pagbisita sa probinsya Capitol, si Consul Rivas ang ginuupdan ni Sean Mahoney, CEO sa International College of Advanced Education, Alana Anderson, CEO sang Alana K. College, Brian O. Gallagher, Deputy Mayor sang Darwin City, kag Edna Rivas, Consular Secretary sang Philippine Consulate General sa Darwin. Suno kay Lacson, natala na kuntani ang pagbisita sang delegasyon antes pang COVID pandemic kung sa rin diskusyonan ng posibleng cooperation para sa negosyo sa Negros Occidental. Sa initial nga discussion kapon luyag na sa Australian officials nga lakip ang Negros Occidental, Bacolod City, Iloilo City, kag Iloilo Province. Bangon sa rin ginakonsidera ang pag-imbitar sang local chief executive sang nasambit nga syudad kag probinsya agud nga makabisita sa Northern Territory. Magatanyag man ang mga ini sang scholarship kung sa riin ang mapilian nga regrense ang magatuon sang COCRI kag healthcare kag possibility nga man nga mangin permanent residence. Suno kay Lacson, handa ang Negros Occidental nga magpadala sang scholars. Suno sa opisina sa Negros Occidental Scholarship Program, pulo ka mga scholars ang kinahanglan sang Northern Territory. Training muna like in cookery and of course healthcare, child healthcare and age healthcare. No? So they will train and then eventually with the possibility of our Negrenses becoming permanent residents. And we already have one success story. So it's very encouraging. And so we are ready to send the next batch. Ms. Karen said there's already now 10. Si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Samtang ginkumpirmar sang General Manager sa Bacolod City Water District o Basiwa nga na-repair na ang tubo sang Water District na nag-leak sa Villa Georgina, Barangay Mandalagan. Una diri nagdangop sa Bombo Radio si Marivic Kabawatan, agod magreklamo nga ginreport niya ang problema sa Prime Waters sang Disyembre sang tinlikdan nga tuig apang wala gihapon sang tikang tubtob subong. So kay Kabawatan madamo na ang nakadanlog sa atubang sang iya balay. Bangod na lumutan na ang masaming ginailigan sang tubig. Pakadto sa iya balay ang linya sang tubig apang nagalikag nagagwa sa sementado nga dalan. Kaina sang udto ginpahayag ni Basiwa General Manager Monadia Hardin nga nakaduan na sang team sang Prime Water ang lugar kag nakita nila ang source sang leak. Gilayon ini nga ginkaayo kag ginrestore man ang lugar sa original nga itsura. Nagpasalamat si Hardin sa Bombo Radio sa pagpalabot sang reklamo sa mga pumuluyo kadungan sang pagsalig o kon pasalig nga bukas sila nga magbaton sang mga complaints agod mga tagan gilayon sang solusyon. In-request nato ng aton partner si Prime Water. And to be fair man sa ila, naayawan man sila locate no sang aton to sa Villa Georgina. Pero ang good news there is nakita nila ang cause ang problema kag nag-investigate nila kahapon kag ang news naton subong sini nga aga na-repair na kag in the process of restoration na lang ang area. Okay. So medyo repaired and on the process of restoration na. Si Basiwa General Manager Monadia Hardin. Dakop ang 40 anyos nga lalaki sa gipregan nga drug bypass operation sa Anselmo Street sa Gabuas Subdivision, Barangay Zone 2, Talisay City, Negros Occidental, 5 Dias kapon sang hapon. Suno ka Police Lieutenant Marion Vicente Vinaflor, ang Deputy Chief sang Talisay City Police Station, ang sospetsado git kalala kay Nigel Rojo, 40 anyos, single, isa ka fish vendor kag residente sang Panton Street, Barangay Zone 6, Talisay City, kag gini ang top 10 sa listahan sa mga drug personality sa Talisay City Police Station. Na-recover sa paginakop sang sospetsadong 11 tanan ka sachet sang suspected shabu kalakip ng bypass item nga ginabanta nagabugat sang 2.5 gramos kag may standard drug price nga 17,000 pesos. Nakuha man nagikan diri ang process money nga 113 pesos sa nagkalain-lain nga denominasyon. Isa ka panid sa 500 BL nga mark money, coin purse kag isa ka empty transparent plastic. Ang sospetsadong yarana sa kustudiya sa Talisay City Police Station kag natala na nga maga pagatubang sang kaso kapag lapas sa Republic Act 9165 o kunang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nabaklan siya sang saka sachet sang ginapatihan suspected shabu. Na-recover man sa iya ang 11 pieces nga hit sold of suspected shabu, included na ang bypass item naton which is estimated worth 17,000 pesos.
Akabay sa pagpahayag ni Police Lieutenant Marion Vicente Venaflor, ang Deputy Chief sa Talisay City Police Station. Kag sa iban nga detalye sang balita sa pungsod Sri Lanka, naglayas na ang presidente sang Sri Lanka makaligan ng pila ka adlaw nga hublag protesta sang gutom nga mga pumuluyo bangod sa economic crisis nga gina-eksperyensya sang pungsod sa sulod sang 3 na kabulan. Ginkumpirmar sang Sri Lanka Air Force nga ang 73 anyos nga si President Gotabaya Rajapaksa ang naglupad padulong sa Maldives kaupo ng iya asawa kag duha ka mga security officials sakay sa military jet. Ang departure ni Rajapaksa ang natapos sa dynasty sa pamilya nga nagdominar sa Sri Lankan politics sa sulod sang duha ka dekada. Nagpanago ang presidente matapos ginlusob sa mga protesters ang iya balay sang Sabado kung sa diin nagpangako ini nga mag-resign subong nga adlaw. Ang utod sang presidente nga si former Finance Minister Basil Rajapaksa ang nagbiya naman sa Sri Lanka kag ginapahayag nga nagpadulong ini sa Estados Unidos. Sunod kay Bombo Correspondent Cristina Sorongon, nagikan sa Naramkumbura, Diohovita, Sri Lanka. Medyo malipayon na ang mga pumuluyo nga nagbiya na ang presidente apang inabantayan pa kung sino ang magabulos sa iya. Nagpanawagan man ang mga residente nga dapat mag-resign man ang Prime Minister nga si Ranil Wickremesinghe. Kaina nagdeklarar ang Prime Minister sang state of emergency sa bilog nga pungsod kag nagpatuman sang curfew sa Western Province. So kay Sorongon, nagpadulong si Rajapaksa sa India apang wala siya ginbaton gani nagdiretso ini sa Maldives. Sang nagpadulong ini sa India, wala pa nagsumeter sang resignation ang presidente agod hindi siya maaresto. So sa Pinay, wala sang shortage sang pagkaon sa Sri Lanka apang tuman ini kamahal. Kung nabuslan na ang presidente, mahimo nga kabihon na ang mga programa nga ginpatuman ni Rajapaksa kaangay sang pagban sang commercial fertilizer kung sa diin madamo ang nawadaan sang gana nga manguma gani nagkulang ang supply sang bugas. Sa subong mga presidente medyo happy na nga nagbaya na siya. Pero of course pa rin kung sino ang sa susunod nga posisyon, in debate pa rin ng mga opposition leaders sa mga mga House of Speaker, mga members nila. Pagbaya sa sa Sri Lanka, bali nagkadto siya sa India, di ba la? Tapos inireject siya sa India, tapos nag-proceed siya sa Maldives. Si Bombo Correspondent Cristina Sorongon, nagikan sa Sri Lanka. Sa ato sa katapusan nga balita sa patag sa inampang, nagabantay na ang Negros Occidental sa away sa isa sa mga ginapabugal nga boksidor sa probinsya nga si Donnie Ahas Nietes sa alas 8 karon sa gabi. Ang mas awaited remand sa tunga na Nietes nga 4 Division World Champion kag World Boxing Organization World Super Flyweight King nga si Kazuto Ioka ang patigunon sa Ota City General Gymnasium sa Tokyo, Japan. Nagaraman si Nietes nga amo ang nag-uyat sa sa WBO World Super Flyweight title. Ngaliwat sini nga makuha ang titulo batok kay Ioka nga nakontra man niya sa Disyembre 31 tuig 2018 kung sini nagdaog ang nagrense nga boksedor. Sa weighing-in kahapon si Nietes sa may bugat nga 114.5 pounds. Samtang ang 33 anyos nga si Ioka may ara sang bugat nga 114.86 pounds. Sa interview sa Bombo Radio sa amay ni Nietes nga si Josue sa Barangay Bansilingan diri sa sunod sa Bacolod na istorya niya si Donnie sang tilikdan nga adlaw. Ginpanugyan ni Josue nga ang iya bata nga obserbahan ang taktik sa ikasumpong sa baylo nga mapakita galayon sang kidaadman sa unang round. Kampati naman ang amay ni Nietes nga himuon ni Donnie ang tanan nga masarangan agod nga magdaog. Sunod diri magadaog si Donnie kon para gid sa iyang away karon sa gabi bagod wala man ini nagkulang sa pag-training sa Cebu. Last na amon nga istorya, ambalan ko siya nga hindi lang siya magkumpiyansa ang hindi alam la paggaro-garohon la. Ang timing lang kay may may na si kasuka siya mo nga supposed to be maaway na sila pag tapos nila to ni palikti mo. Oo. Pero ginulat siya ang mandatory kay pamatyag man siya nga hindi man madali-dali yapon si Nietes. Si Josue Nietes ang amay ni Donnie Ahas Nietes
Bisan malayo pangamuyo naman ang Iloy nga si Renilla Nietes para sa kadalagaan sa iya bata. Sura kay Mrs. Nietes nakulbaan ini o kung nakulbaan may ini sampang sa iya bata apang nagalantaw ini agud nga makita ang performance ang iya bata. Sanday Nietes ang tumandok sa Barangay Kansilian Morsa Coserin dito na tao si Donnie apang nagapuyo na sila karon sa Barangay Mansilingan. Ikadua si Donnie sa 3 ka magulutod kag bata pa nakita na ang potential sa paghampang sa boxing. Alos 3 naman ka tuig nga wala makapuli si Donnie sa Bacolod. Pagod masako ini sampang kadaga training sa Cebu kun wala sang fight. Isang time isang pandemic na wala na gid sa makapuli. Doon ng for grad race still champion Ako galamtaw kami kung sa Cebu lang, Manila. Si Renilla Nietes ang Iloy ni Donnie Ahas Nietes. Mga kabombo, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 24 minutos sa kaligid sa tak ng alas 5 sa hapon. Ato na panubalikan ato sa mga headlines. Pinakabaratong itlog sang manok sa Negros Occidental nagabilis ang 6 pesos .50 centimos. 9 pesos .50 centimos naman ang pinakadako nga size. Presyo sang itlog mahimo nga magsaka apang hindi magdangat sa 15 pesos ang bilog suno sa Provincial Veterinarian. DepEd Division of Negros Occidental nagpanawagan sa mga ginikanan nga hindi magduwa-duwa sa nga pabakunahan ang mga kabataan batok sa COVID. No double parking sa mga dalanon sa Bacolod, ipatuman sa city government. Mga vendors dumilian man nga magladlad sa dalan. Presidente sang Sri Lanka naglayas na makaligad ang pinakaadlaw nga mass protest sang gutom nga mga pumuluyo. Negrensay boxer nga si Donnie Ahas Nietes, desidido nga mabawi ang paha kadungan sang away batok sa Japanese nga kontra karon sa gabi. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 25 minutos sa kaligid sa tak ng alas 5 sa hapon. Mga kabombo, inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views Afternoon Edition. Karon nga daw sang Miyerkules Pesa 13 sa bulan sang Hulyo tuig 2022. Kag sa katapusan kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Glory Fatal Shario. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, nagapasalamat na sa upo-upo na pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo. Kag standby na sa masunod nga palatuntunan ang Bombo Report sa Afternoon Edition upod sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa aton nga Bombo News Analysis nga ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo Pasalig. Liwat naman naton ang pasalig na batian. Illegal nga druga makaangko na sang katapusan. Kaysa karon naghatag naman sang natalana nga tion, illegal nga druga sa sulod sa anom katuig ini ang tapuson. Ahay, basi kita ang liwat nga malugawan. Kangay sa tong kay Rodrigo Gintugan nga ang illegal nga druga ang pagtapna madaligid lang, masarangan ini sa sulod lamang sa anom kabulan. Sa karon ng anom katuig nga ginpasalig, basi sa hambal lang ini nasandig, mas mayo pa gani nga hindi na lamang maghatag sang termino apang sige-sige ang pagtrabaho. Illegal nga druga mabudlay gidman tapnaon. Amo man ini gani ang sa ulihi kay Digong Ginpalinton. Siling niya wala gid siya naghuna-huna nga mo gali sini kalala ang druga. Sa karon wala gid man ang mga pumuluyo nagademanda nga sa gilayon tapnaon ang illegal nga druga. Ang adlaw-adlaw nga operasyon maayo na kay sa ulihi magkalaubos gid ang mga durugista. Ang ini ang panguna-una ay pananawan ang ginpadala ni Ranulfo de la Cruz sa Balangay, Bata, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata.
Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic. Follow the Philippine Standard Time, 35 minutos na nga nagkaligad sa takna nga alas 5 sa hapon. Welcome kami ng pagpalagad sa Patutunan Bombo Report sa afternoon edition. Pang Miyerkules edisyon sa Patutunan, pitsa 13 sa bulan sa Hulyo. Kamusta na kamo? Magalugal umon ato sinikalitan ato masuk ato matagpulamati ato sinima kabombo sa kabusan nga sulod sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Magutok-gutok na karon aton sining mga dalanon diri sa palibot ya sa aton syudad sa Bacolod, inong puli na sa aton sining mga trabahante. Of course, ang aton nga mga merkado, sining nga tatlo aton nga mga merkado, dagsa naman aton mga kauturan pamalaklon hingagaw pa niyo dalon pulis tagsalak panimalay luluton pa niya punon siniya nga gabi makino. Of course, welcome ta aton mga nakatutok live sa aton sa FB YouTube channel, mga taga Negros, taga Bacolod, di sa bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan. Makita ni na batin nato papalagan sining hapon yung Patutunan Bombo Report sa afternoon edition. Kapon nyo tagsa direk hapon, Bombo Dennis Rubica. Nung mabalita ang aton gabatamon sa aton si mga kapaunang mabalita lokal, isa ka persona tiklo sa dagbaybas sa presyon sa may syudad sa Talisay, 17,000 pesos ka valor sa shabu na recover. Samtang sa aton si mga kapaunaya nga mga balita nasyonal, ang Commission on Higher Education ginbatak na karog ginkuha na ining moratoryo o kono moratoryo maging patuman sa pagbukas sang bag-o nga nursing undergraduate program. Sa balita naman nato niya sa luwasang pungsod, state of emergency ginpatuman karon sa pungsod Sri Lanka kasunod sang biya na sa nasabit nga pungsod sa ila presidente nga si Presidente Rajapaksa, no, nagpadulong sa may Maldives sa kaya sa military plane. Sa munang balita nga to na gaan pagtamo, balita nga to na himay-himayon sining hapon pag panglagad sa Patutunan Bombo report sa afternoon edition makabinan, no? This time ko anta negro bang unahon taniblaw ay bantayan nyo karon makabinan ato sining enkwentro sa ato sining Filipino boxer presidente ato sining taga Bacolod, taga Negros nga boksidor si Donnie Ahas Nietes, no, mayampang sa sining gidlang
sinigin gabi dito iya sa may Pungsod, Japan, no, against sining Japanese boxer, no, nga si Kazuto Ayuka, makabinan, no, no pronounce Ayuka, ha? Dito inihiwaton may kabinan, no, sa may Ota City, no, General Gymnasium dito sa Tokyo, Japan, no, 12-round title bout ni, no, para sa WBA Junior Bantamweight Junior Bantamweight title rematch ini makabinan, against sa sining Japanese boxer mga kabinan, no, terrible, no, dadamo giniga tutok sining gabi, no, kay magasugod ang away o magasugod ining mas ganito may mga kwan pabla, may mga undercard, no, may mga preliminary bouts pa, no, magasugod ini ang hinampanganay, probably preliminary bouts alas 7 sang gabi, no, local time Japan, ang sinta alas 7 sang gabi, ang Japan is advance aton 1 hour, no, advance sila 1 hours Pilipinas, so alas 6 sining gabi masugod na to ang mga preliminary bouts, probably gote depende sa dalagan sang preliminary bouts, no. After sa mga preliminary bouts, no, timiyara pa muna sunod ang main event, no, na-encuentro ni Donnie Ahas Nietes na gisiling Hapon, nga boxidor ba nagli si Nietes kumpara sa ining Hapon, nga si Kazuto, si Nietes siya mga 40 anyos nimo, si Kazuto 33 anyos pa lang makabinan, pero sa experience sa boxing ti mga 19 years na nag-boxing si Donnie, ning si Kazuto mga 13 years pa lang, may mga kung sa pagkabulo veterano ti medyo eksperyensado na si Donnie Ahas Nietes, sa height mataas-taas ning Hapon, 5'5" ang height sa Hapon, si Donnie Nietes siya 5'3" lang makabinan, amo gina mga typical nga height nga mga Pinoy mo, sa ari ginatan-out sa mga tale of the tips in duha ka mabugsidor, sa kalabaon sang butkon, sa ilang rich, pulo pareho, kwan laba sang 1 inch, si Kazuto, kay si Kazuto ang kwan niya, ang kalabaon si butkon is 66.5 inches, si Nietes siya 65.5 inches lang, so laba sa isa ka pulgada, gamay man na diferensya, mag-isa ka pulgada 1 inch, gamay man na makabinan, pareho na sila tanan nga mga tuo, right-handed, orthodox, makabinan, kay kung siling ka wala kaya ti kung sa boxing term niya southpaw ng term, kung orthodox siya sa right-handed ikaw, so pareho na sila tanan nga tuo, si Kazuto kag si Nietes, mga right-handed ini sila makabinan. Sa record, si siyempre bolo veterano niya si Nietes, kasi kay Kazuto damo-damo niya ang ampang si Nietes, si Nietes may record nga 43 wins, 1 loss, kag pila ni draw, do pila ni ka draw sa do anom, samtang si Kazuto may record nga 28 wins, 2 loss, kag wala pa sing draw mga kabinan, sa knockout percentage sila duha ka boksidor, pareho sila nga may 53% knockout percentage, but silingon 53% nga matumba, ma-knockout nila hindi sa kontra, pero sila, but sila pareho sila abilidad, kaysa percentage sila knockout, pareho sila 53% makabinan, sa bugat hindi man maglayuaya si Kazuto, mga sa final nila, weigh-in nila, mo ng final ng weigh-in nila, si Kazuto mga 114.8 pounds, samtang si Nietes 114.5 pounds, mga 0.3 pounds lang yung bulubugat ni Kazuto, kay Nietes mga kabinan, so do hindi gid maglayo, mga kabinan ang kwan lang ang body building dua,
laba-laba lang gamay sa butkon si Casuto kag taas-taas siya, na mga 2 inches sa kay Donnie Ahas Nietes. Kung makita nyo sa pormada sa lawas daw, terrible ang mulumaskulo na yan ni Ahas Nietes, no? Kumpara mo sa kay Casuto makabinan, no? Daw kanya maskulado si kuan mo si Nietes, si Casuto daw may mulumaskulo naman, pero kung tanawon mo sa ilay ang lawas kiti mas daw damol kag buko di lawas si Donnie Ahas Nietes mga kabinan, ha? So muning ilang kuan muning pagtutok ta karon, kay bantayan ni karon, especially karon sa zona libre ang aton nga pagatag sinyo sa kuan sing update, sining away, enkwentro ni Casuto Ayuka, kag ni Donnie Ahas Nietes. Tingnaton sinigid nga gabi dito sa may General Gymnasium, no? Dito sa may Ota City, Tokyo, Japan mga kimanan. Maning ilang venue, no? Sa ilang enkwentro. Sinaton mag-start ang away dito sa Pilipinas alas 6 sining gabi, alas 7 dito sa Japan, no? So may mga preliminary bouts pa, no? May mga undercard pa, pero depende silang kung sa kadasigon sa away sa undercard kung malabutan sa kauras mga alas 7 basta makasugod ng pang diri sa Pilipinas, si Nietes kag si Casuto mga kabinan. Thank you very much para sa WBO Junior Bantamweight title mga kabinan. So butsino si Casuto ang defending champion, si kuan naman si Nietes ang challenger, no? Ligad to sa kaisang ito, ligad to nga Domingo mga boxing o na kuan man to, si Vargas ito si kuan na perdita, no? Nakuha ang aton nga corona, mga kabinan, sing challenger, tong Meksikano, nga si Vargas ang Pilipino tong baksidor. Dahil subong nga gabay pa, no? Makabawi kita, gabay pa bawi ni Nietes, na ang iya nga corona, hindi man basta-basta, no? Si Casuto, no? Kung sa mga edad to bulubataon pa siya mo, no? Kung bata-bata ka pa medyo mas kuan ka pa no? Ang stamina mo, resistensya mo mas bakod-bakod pa. Po depende no? Kasi bara ba niya nga depende gapon siling ko sa kuan sa sa kondisyon, no? Sa lawas sa isa ka boxer, physical condition depende ni basta may edad ka na kun bakod gyapon imo siniya kondisyon, eksperyensado ko pa sa away, ti blabinta kaya ko na imo kontra medyo bulubataon pa simo, kag less ang eksperyensya iya sa away, kasi naton ti mga kuan niya mga 19 years na boxing niya si Nietes mo, samtang si Casuto mga 13 anyos pa lang, no? So medyo buli veterano at boxer pati bantayan tani karon ibalaon tani makabenan kung magbiya karon tutok lang sa Bombo Radio Bacolod kay para balaan ninyo kung sino, kung mabawi ayan, makuha wat ayan ni Donnie Ahas Nietes ang corona against ning Japanese boxer nga si Casuto Ayuka, mga kabombo nato, no? Balon ta makaron kay kadtuan ta manibistahan ta man iya sining pamilya diri sa Bacolod, after kon sila kon nga pag-away iya-away ni karon ni Nietes, no? Dito iya sa may Pungsod, Japan. Of course, dara aton nga prayer and support, no, sa kay Donnie Ahas Nietes, no, para sa ining rematch fight, na sining Filipino Negrense nga boksidor Donnie Ahas Nietes mga kabinan, no? Tabutara pang manog ni Donnie, kadaway niya dala ng iya sining eruptana nga manog mo dun sa una, ato gani nga daw boxing event mamladi sa may ginheld sa Negros Bacolod, no? May dala gini siya nga kwan, inoptana niya nga manog amo na ginambal siya nga Donnie Ahas Nietes, no? Kaya may inoptana ni siya nga kwan mo nga manog, tiyamba
Wag kung pwede na to sa Japan. Wag kunwari, pining mga koton, tanami karon iyas tatay. Yung pamilya, kunwari, pining ginapot iyang manok. Ito makabingin daw ko, lucky charm. Pang diboynas. Para sa iya mga kabayan. Kadamo na kita sa mga boksidor ang nagkakilala na sa international boxing arena. Mga kabayan, may iba na katang perde, may iba naman daw gyapon, tiara gyapon na sa mga international boxing arena na ton. Boss Pacquiao ganito, may hampang mo ko, no? Pambansang ka mao Manny Pacquiao, may encuentro man sa ito Disyembre. Pwede na yun. Kaya doon Nietes siya kay Kasuto Ayuka, sa sining away na sining lamang gabi. So stay tuned, stay put. Sa Bombo Radio Bacolod, kaya ito nakadulong sa inyo ang round by round nga resulta sa away ni Nietes kag ni Kasuto mga kabinan. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 47 minutos na nakaligad sa takna nga alas 5 sapon. Kaya dako nga event makabina ang tutukan karon ito sa international dumdama siyang ligad to ang sa Sri Lanka trebitong crisis ginsulod sa mga demonstrador sa mga akig pumuli sa Sri Lanka ang presidential palace way madta nila presidente nagpalagyo na nago si Presidente Gotabaya Rajapaksa. Sinig lamang nga hapon, official ginanunsar nga nagbiya na sa pungsod Sri Lanka si Presidente Gotabaya Rajapaksa. Kag nagapamuno karon sa ila sining pungsod, amo ni ila Prime Minister nga si Prime Minister Wickremesinghe makibanan mo ni ilang Prime Minister nga mo ni karon ang temporaryo si Prime Minister Ranil Wickremesinghe nga after nga nagbiya sa Sri Lanka si Presidente Rajapaksa nagdeklara sa sang state of emergency o galing mga pumuloyo nga malipayon, nalipay ang mga pumuluyo kay naglayas sa kuno ila presidente. Ang puloyan naman to ni Prime Minister Wickremesinghe ang ginsulod sang mga pumuluyo. Way ito na mabtan man ang kwan ang ila Prime Minister sa iya sining residensya. Dito naman karon nagdagsa ang mga pumuluyo despite sang ginapatuman akong gindeklar nga state of emergency sa pungsod Sri Lanka. Kahapon may ara kita sa Pinay, Pilipina, Ilongga nga na-interview dili ni Bombo Daniel regarding sila sitwasyon dito iya sa Sri Lanka. Kaya ini-ining senaryo nagsugod naman lang ining tuig mo after nga daw nagwanabla nag-usmod na ang ekonomiya sa Sri Lanka. Tob-tob nga na-declare sila sa bankruptcy. Puto, tiko, way na kwartang gobyerno sa Sri Lanka. Way na sa inugbayad sila katangan sa luwas. Moto ganing, way sa nagbakal to sing fuel. Tamo, rasyon lang tong fuel. Kag triple ka mahal-mahal. Triple ang bili to sing ila sining crudo kag gasolina. Gapo to, interview to kay Cristina Sorongon kung sa aton palang sa aton di kanoya kung i-convert mo ang presyo sa ila to gasolina tag sa aton di madlagan 300 pesos ang tagsa ka litro bo siguro kung sa aton sa Pilipinas matabo ano yan randadi sa mga Pilipino so ang presidente Rajapaksa nagsakay sa military plane padulong sa Maldives. Dito siya nag-seek refuge. Dito siya nagpanago. Anay. Magkabanan sa sining padayon karon ang krisis sa ila sining pungsod. Kaya ining mga protestor nagadimanda naman karon ilang Prime Minister nga si Ranil Wickremesinghe mag-resign man kuno. Mga kabinan, pa-resign noon, mag-ila sining Prime Minister nga mo karon temporary, iya nga nagapungko bilang tagdumala
o kung bilang acting presidente sang nasambit nga pungsod. Ang mga kapulisan, ang mga security forces dito sa pungsod Sri Lanka, wise may mimo di man sila to kapang niro gid ang mga ginatos kalibo ka mga pumuluyo ngara karon sa syudad sang Colombo, amo na yung kapital nga syudad sang pungsod Sri Lanka, mga kaibanan. May mga gademonstrar tingina pang tiro to sang tirgas sa mga pulis kali pumuluyo daw hindi kakwana daw hindi mapagar sang mga security forces ang mga pumuloy kasi kakig ng sila mo amak mo nga monetabo sila nagbangkarote ila sin nga pungsod ti pamangkot may mga alegasyon nga sila ati ang kaban sa ila sining nga gobyerno dako nga porsyon kantidad sa kaban sa ila gobyerno nagsulod lang sa pangurakot kay korupsyon sa ila sining nga mga government official mga kaibigan. So muna yung pinaka-latest ato na to sa Maldives si Sri Lankan President Rajapaksa na kung isa karon na nagadumala temporaryo amo na ila Prime Minister nga si Ranil Wickremesinghe ang sa karon daw liu-liu man to ganiyo kagin sulod na to sa mga pumuluyo ang ila sa iyang residensya provide to sa kuno sa iyang residensya mga kaibigan. Sa sining pagpatuman sang state of emergency, of course, dalan diri ang pag-implementar sang curfew. Especialmente sa kapital nga syudad diya sa Colombo, kag dito ya sa Western Province. Muning mga lugar nga sa nito may mainit-init gid nga mga kwan, nga mga pagdatelipon kag demonstrar sa mga pumuloyo sa pungsod Sri Lanka. 2 hours and a half ang abanse naton sa oras dito sa Sri Lanka. Ako magsilinta manog alas 6 kita diri, manog alas 3:30 pa na to sa ila. Kay abanse dito 2 hours mo and a half sa Pilipinas. Ang oras mga kabinan. So silinaton as of this time damo gyapon sa mga pumuluyo, damo gyapon sa mga demonstrador ang ara sa madalanon, especially sa palibot iya sang syudad sang Sri Lanka. 3 days ago, 4 days ago, duman mo yung mga riot kaya nagkalanabo dito. Ang mga demonstrador kapang sunog, mga salakyan, mga pila ka mga building dito despite sa may pila ka mga report nga nagklamatay sa sining mga inkwentuhanay sa mga demonstrador kag security forces before pa man nga naagaw nila o na take over nila ang Presidential Palace sa initito gin-enjoy sa mga pumuluyo ang paligo to sa swimming pool sulod sa Presidential Palace. Iban to nagpa-selfie sulod sa ila Presidential Palace. Kugwapo-gwapo. Nga kami nga pumuli gantos ang gutom. Gantos ang ekonomiya. Puti mga opisyalis sila enjoy gapo niya sa sobra-sobra nga pagpangabuhi. Si Pabla. Enjoy sila gapon. Mga kaibigan, siguro daw mo natabula sa ligad ito nga sa People Power Revolution 1986 sa magkuhan man nagluluntad ang kaangay niya di sa pungsod Sri Lanka nga tinapilitan man nga magbiya sa Malacanang nga pamilya Marcos. Si Presidente Bongbong Marcos gamay pa ni sa una. That was 1986. Sa magbiya sila iya sa Malacanang. Sakay man sila to sa military helicopter sa Amerika. Kaya dito sila nag-exile sa may Hawaii. Mga kabinan, dito siya nag-exile until nga igos na kabalik, pilaman ka anyos. Mga kabinan, ados ko kaangay man yung natabo kaysang pag-id sa People Power Revolution, pagbiya sa pamilya Marcos sa Malacanang, ang pumulo ito nga nag-arali sa dito man nagdagsa sa Malacanang mo, ginsulod man ito lang Malacanang to, dito na disagbiran itong 3,000 kapares to ni Lamadama Imelda Marcos,
mga painting gabalor sa painting lang tagpilak milyon ang balor, mga alahas, kag iban pa nga mga malahalon nga mga bagay dito sa sulod sa Malacañang. Kasi daw mamo man yun, galing kiti durante ito sang Itza People Power, wa ito makwan ang Pilipinas, wa ito nagputo, wa ito nagputo tikoy, ang Sri Lanka galing ito, siya ginadeklara ang bankruptcy sang pungsod mo sa Sri Lanka, di ba liga daw 2 days ago, antes nga naglala ang sitwasyon, nagdeklara sang bankruptcy ang Sri Lanka. Silungon wa na kwartay la gobyerno, hindi na sila kasara magbayad sa makutangan nila sa gwa. Bagod wala na sila sang pundo, but na mismanage nila sila economic economic structure na mismanage kag siguro alegasyon nga instead nga gasto sa gobyerno ang kwarta sa kaban, ginsulod sa bulsa sang pila ka mga opisyales. So makaibanan pantayin ko rin yung mga development, mga dalag ko mabalita sa presiding boxing, kag of course karon sa ato Senior Center, dalag ko labas man ka mga nagapauna nga mga balita, upod sa aton Bombo Network News, makaligan lamang pila kay importante nga mga pahanundom. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape, bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o kung sunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization. Ang gabi Pilipinas, sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition, ika-13 na ho sa buwan ng Hulyo 2022 sa ulo ng ating mga balita. Sa ating ulat panahon, yung low pressure area nasa extreme northern Luzon na, pero ang nahatak nitong habagat, naghahatid pa rin ng mga pagulan sa malaking parte ng ating bansa. Samantala, daan-daan namang pamilya mula sa 4 na bayan sa South Cotabato apektado ng baha. Ang damage assessment nagpapatuloy. Bongkahing muling pag-aralan ang paggamit ng dengue vaccine laban doon sa mga dinadapuan ng dengue.
dapat umanong isagawa na sa lalong madaling panahon ayon sa dating kalihim ng Department of Health. At sa international news, may update tayo dahil sa bansang Sri Lanka nagdeklara na ng state of emergency kasunod ng pag-alis ng Pangulo ng bansa patungo sa Maldives. Ang CHED naman ipinaubayan na raw sa mga paaralan ang pagpapasya kung ibabalik na yung full face-to-face classes. Ang tangking pandigma naman naka-standby sa may Sultan Kudarat, Maguindanao matapos na iharas ng mga armadong kalalakihan ang naturang lugar. Mga negosyante kanya-kanya na rin ang hakot ng kanilang mga paninda. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Bombo Weather Update. Sa kasalukuyan mga kabombo ay nasa extreme northern Luzon na ang binabantayang low pressure area, ngunit nananatiling mababa ang tsansa nito na maging ganap na bagyo. Sa latest information ng Pag-asa DOST, namatan ho ito sa layong 40 kilometers east-northeast of Itbayat, Batanes. Ibig sabihin, nandun na ho ito sa dulong hilagang Luzon, habang yung southwest monsoon o hanging habagat na nahatak ng naturang namumong sama ng panahon ay nakakaapekto naman sa malaking parte ng Luzon. Ang Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan, Zambales, Bataan, Cavite, Occidental Mindoro at Palawan ay inaabisuhan dahil sa mga pag-ulan na posibleng maranasan sa mga susunod na oras. Narito pa ang dagdag na mga paliwanag ni Chris Perez ng Pag-asa DOST. Patuloy tayo nagmo-monitor ng low pressure area na kanina alas 3 ng hapon ay tinatayang nasa may bandang 40 kilometers na ang layo dito sa may bandang east-northeast ng Itbayat, Batanes. Samantala yung habagat o southwest monsoon nakakaapekto pa rin sa mga lalawigan dito sa kanlurang bahagi ng Luzon, particular na dito sa may bandang western section ng central at ng southern Luzon. Asahan ngayong gabi na magiging maulap at kalat-kalat ang mga pag-ulan at pagkidlat at pagkulog dito nga sa may bandang Ilocos Region, Cordillera Administrative Region at dito sa may bandang Cagayan dahil nga sa low pressure. Samantala, maulap din, may mga pag-ulan at ilang pulupulong pagkidlat at pagkulog dito sa may bandang Zambales, Bataan, dito sa may bandang Cavite, Occidental Mindoro at sa Palawan, kasama nga yung Kalayaan Island dahil naman sa habagat. Pinapayuhan pa rin natin yung mga kababayan natin dito, maging alerto sa mga posibleng pagbaha, lalong-lalo kung ilang araw na po kayo nakakaranas ng pag-ulan sa inyong lugar at sa mga posibleng pagguho ng lupa, doon po sa mga kababayan naman natin na nakatira na malapit sa mga paanan ng bundok. Sa natitirang bahagi ng ating bansa ngayong gabi, bahagyang maulap hanggang sa maulap, maliban lamang sa mga ilang pulupulong dagliang pag-ulan na dulot naman ng mga localized thunderstorm. Tinig huya ni Chris Perez ng Pag-asa DOST, kaugnay pa rin ho ng ating binabantayang epekto ng low pressure area at ng hanging habagat. Samantala, kumuha naman tayo ng kasalukuyang sitwasyon ngayon dahil sa naranasang pagbaha doon sa may South Cotabato. Alamin yan sa nakalap na balita ng Bombo Radio Colonadal. Umabot na sa daang pamilya mula sa 4 na bayan sa South Cotabato ang apektado ng baha dahil sa sunod-sunod na pagbuhos na malakas na ulan. Ito ang inihayag ni Ms. Jorimay Balmidiano, Information Officer ng Office of the Civil Defense Region 12, sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Coronadal. Ayon kay Balmidiano, kabilang sa mga lugar na naging apektado ng baha ay ang mga bayan ng Banga, Tupi, Tantangan at Norala. Sa bayan ng Banga, higit 100 mga kabahayan mula sa Barangay Poblasyon, Reyes, 5 at Lamba ang binaha matapos umapaw ang tubig baha sa ilog. Naitala din ang pagkakasira ng mga daan, barangay hall at mga backs culvert, kaya't may ilang daan na hindi passable sa ngayon. At Municipal Disaster Risk Reduction Management Office ng Tupi dahil sa mabilis na pagtaas ng tubig baha at hindi makaalis sa kanilang bahay. Halos nawasak din ang kabahayan na nabanggit ng mga pamilya dahil sa lakas ng current ng tubig baha. Ganon din ang senaryo sa ilang mga barangay sa bayan ng Norala na parati ng binabaha sakaling bumuhos sa malakas na ulan. Samantala, baha at malakas na hangin naman ang nalasa sa bayan ng Tantangan, South Cotabato. Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang validation at assessment ng bawat Municipal Disaster Risk Reduction Management Office sa mga lugar na apektado ng kalamidad. Ngunit nakatanggap na ng ayuda o garang tulong ang mga apektadong pamilya. So far po, yes po, we receive
reports po coming from the provincial DRRM office with regards sa mga different flooding incidents that happened in Region 12. Sabi nga, and as reported nga, this is due to the continuous heavy rainfall that we experience kasi meron tayong low pressure area na pumasok sa ating region, causing this continuous rains and meron pa tayong monsoon, and that's why nagkaroon talaga tayo ng mga pagbaha within the Region 12 and some parts of South Cotabato. And as reported po sa amin sa Office of Civil Defense, as of yesterday, we already received some reports coming from Banga, Municipality of Banga, Municipality of Tupi, Municipality of Tampakan, na meron pong mga pagbaha at meron mga damaged houses and affected families, as well as sa barangay ng sa Municipality of Tantangan, meron din. This is due to strong wind naman yung sa Municipality of Tantangan. And so far may mga naapektuhan talaga ng mga LGUs in South Cotabato is Banga, Tupi, and Tampak. Si Miss Jorimay Balmediano, ang Information Officer ng Office of the Civil Defense Region 12 sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio. At yan ang ulat mula dito sa Bombo Radio Coronadal. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Donhart Militar. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato sa Radyo Bombo. Oras natin sa buong kapuluan, 7 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Antabayanan mamaya mga kabombo ang ating pakikipag-ugnayan dun ho sa bahagi ng Sri Lanka. Alamin ho natin yung sitwasyon, kaugnay pa rin ho ng mga naitalang kaguluhan, pati na ho yung pag-alis ng presidente ng naturang bansa. Sa iba pang balita, patuloy na hinihikayat ni Senator Christopher Bongo ang gobyerno na paigtingin pa ang vaccination campaign sa lahat ng mga kwalipikadong individual. Ginawa ni Senator Go ang naturang pahayag sa tinuran ni infectious disease expert Dr. Ron Ginsolante na sa panahon para gawing mandatory ang booster shot sa general population laban sa COVID-19. Sinabi ni Senator Go na dating pinuno ng Committee on Health sa Senado, naging maganda ang nagawang pagbabakuna sa nakaraang taon sa pamamagitan ng pagbili ng sapat na supply ng bakuna, pero kailangan pang pag-ibayuhin ang efforts lalo na sa mga lugar na mababa ang vaccination rates. Ayon pa sa mambabatas, bagamat nirerespeto ang karapatan ng bawat Pilipino na mamili kung magpapabakuna o kaya naman ay hindi, kailangan nimbigyan sila ng tamang impormasyon at gabay kailangan para sa kanilang proteksyon at gayon din sa kanilang komunidad. Maliban anya sa sapat na supply, awareness at access dito sa mga bakuna ang mahalaga rin at kinakailangan para hindi masayang ang ating mga pinaghirapan. Lalo na ngayon at sapat naman ang dumarating na mga bakuna galing sa ibang mga bansa. Kung pwede raw ay dalhin ang tamang impormasyon at mismong bakuna sa mga kabahayan, lalo na doon sa mga liblib na lugar. Sa karagdagan pang mga balita, ang mungkahing muling pag-aralan ang paggamit ng Dengvaxia vaccine dapat na umanong isagawa sa lalong madaling panahon. Ayon po yan sa dating kalihim ng Department of Health. May pag-uulat si Bombo Gerald Uleb. Naniniwala si dating Department of Health Secretary at ngayon ay Iloilo 1st District Representative Janet Garina na biktima lamang ang Dengvaxia vaccine dahil sa mga paggalaw ng mga anti-vaxxers dito sa bansa. Dahil dito sinabi ni Garin sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines na nadiskaril ang vaccination program ng pamahalaan laban sa dengue sa ilalim ng administrasyon ng yumaunang si dating President Noynoy Aquino. Sinabi ni Garin na dahil sa mga batikos at pananakot sa paggamit ng bakuna ay nahinto ang vaccination program dito sa Pilipinas. Nanindigan itong walang namatay na naturukan ng Dengvaxia vaccine dahil ito ay napag-aralan ng ilang taon at ito ay ligtas gamitin. Paulit-ulit na sinasabi, hindi totoong may namatay dahil sa bakuna at paulit-ulit na sinasabi, ang purpose ng bakuna ay para maibsan ang mga namamatay at maibsan ang mga nauospital. Yan po ang nangyari. Naging biktima siya ng movement ng mga anti-vaxxers, so much so na nagkaroon ng scare, nagkaroon ng pagkatakot, at yung public pressure na wala po ang siyensya, napilitan yung ating Food and Drug Authority
natanggalan ng Certificate of Product Registration o kung lisensya yung dengue vaccine. Sa kasalukuyan, we have more than 23 countries using the vaccine. Wala pong nagtanggal ng permiso, Pilipinas lang po. Taong 2016 nang simulan ang dengue vaccination programa sa ilalim ng termino noon ni dating Health Secretary Garina at ipinatigil dahil sa ilang health concerns sa naturang bakuna. Dahil dito, welcome naman para sa dating kalihim ng DOH ang mungkahi ng infectious disease expert na si Dr. Ron Jen Solante na muling pag-aralan ang paggamit ng Dengvaxia vaccine. Anya, kailangan daw ay agad itong pag-aralan dahil na rin sa paglobo ng kaso ng mga namamatay dahil sa dengue. Tama po. Kailangang tingnan ng Department of Health ang katotohanan, ang facts, na ito ay matagal ng pinag-aralan. This underwent 23 years of trial in 15 countries. Safety and efficacy has been established even before the Philippines rolled it out. Kaya ang kailangan ngayon proteksyon para wala nang dagdag na mamatay pa sa dengue. Nitong Lunes lamang nang iulat ng Department of Health na nakapagtala ito ng 64,797 dengue cases. Mula Enero yan hanggang June 25 ngayong taon. Katumbas ito ng 90% na mas mataas kumpara sa kaparehong period noong nakalipas na taon. Una rito ay nanindigan din ang Public Attorney's Office of PAW na siyang tumatayong counsel ng pamilya ng mga batang namatay matapos umanong maturukan ng bakuna. Naghain ng patong-patong na reklamo ang PAW sa Department of Justice laban sa mga opisyal ng Department of Health, kabilang na dito si Garina at ang kasalukuyang Department of Health Secretary na si Francisco Duque III. Labis na ikinagalit ni PAW Chief Persida Rueda Acosta ang naging hakbang ng pamahalaan dahil marami raw mga kabataan ang naging biktima ng maling paghandle ng naturang bakuna. Paano? Sa Pilipinas lang nagturok na halos 1 milyong Pilipino, 12,000 pulis. Sa Pilipinas lang ginawa yan. Under clinical trial phase 3. At hindi doctor-assisted. Oh, merong mga doctor-assisted, pero may namatay pa rin sa doctor-assisted. Dahil 62% ang identified na pwedeng magkaroon ng komplikasyon ayon sa Kapeding Study 2014-2011. Ano nakakatawa po dyan? Ang tumatawa po, may sira ulo. Abril noong 2016 bago ang presidential elections nang ilunsad ang dengue vaccination campaign sa Central Luzon, Calabarzon at Metro Manila. Nasa 700,000 na katao ang nakatanggap ng isang dose ng naturang bakuna. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! 13 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Abangan din humamaya mga kabombo. Sinusubukan natin makakuha ng mga update dun sa laban ni Donnie Ahas Niates dyan sa Japan at iba pang mga update. Inanunsyo ngayon ng Commission on Higher Education ang pagtanggal ng moratorium na nagbabawal sa colleges at universities sa pag-alok ng nursing programs. Ayon sa CHED chairman na si Prospero De Vera, napagdesisyonan ng Commission on Bank na i-withdraw yung 11 taon na moratorium matapos ang malalimang review na isinagawa dahil pa rin sa kakapusan ng healthcare workers sa gitna ng COVID-19 pandemic. Sa iprinisintang data ni De Vera mula sa Department of Health na nagpapakita na nangangailangan ng ating bansa ng karagdagan pang 201,265 nurses base huyan sa UN Sustainable Development Goals requirement. Base nga din dito, dapat na mayroong 27.4% na nurses para sa 10,000 population. Sa kasalukuyan, ang Pilipinas kasi ay mayroong 90,205 nurses. Subalit ang ideal na kinakailangan na nurses para dito sa ating bansa ay dapat na nasa 300,470.
Ayan ay ayon ho mismo sa data ng Department of Health. Ayon pa sa CHED, ang colleges at universities sa Mimaropa, Eastern Visayas, Caraga Region, BARMM, CAR at maging sa Soc-Sargen ang may urgent need na magkaroon ng BS nursing programs. Bunsod naman ang pagtanggal ng moratorium, maaring makapag-apply at mag-comply ang mga higher education institution sa requirements na ito para makapagbukas ng bagong undergraduate nursing programs. Magugunita na noong taong 2011, nagpatupad ang komisyon ng moratorium dahil sa oversupply sa dami ng nursing graduates. Noong nakalipas na taon naman, nang umapila ang isang mambabatas mula ho sa Kamara de Representantes para sa tanggapan ng CHED. Ito ho ay sa layunin na tanggalin yung moratorium dahil nga sa kakulangan ng nurses naman sa ating bansa. Dahil ang demanda para sa mga ospital ay dumami o lumaki, bunsod naman ng pandemic. Bombo International News. Nagdeklara na ng nationwide state of calamity sa crisis-hit South Asian country na Sri Lanka ilang oras lamang makaraang umalis ng bansa si President Gotabaya Rajapaksa patungo yan sa Maldives. Wala namang katiyakan sa ngayon kung hanggang kailan magtatagal ang ipinapatupad na state of emergency sa naturang bansa. Ayon sa tagapagsalita ng Prime Minister ng Sri Lanka, idineklara ang emergency sa kanilang bansa upang mapangasiwaan ang kasalukuyang sitwasyon doon ngayong umalis na nga sa bansa ang kanilang Pangulo. Ayon sa mga pulis naman, magpapatupad rin ng indefinite curfew sa buong Western Province, kabilang na dyan ang capital ng Colombo, para makontrol ang lumalawak na kilos protesta matapos ang pagtakas ng Pangulo patungo sa Maldives lulan ng military aircraft. Una rito ay tumakas nga si President Rajapaksa kasama ang kanyang asawa at dalawang mga bodyguards sakay ng Antonov 32 military aircraft patungo sa Maldives, subalit wala namang formal na anunsyo ng pagbibitaw nito sa pwesto. Subalit bago pa man ang pagbibitiw ng Pangulo ng Sri Lanka, ilang serye na rin ng mga kilos protestang isinagawa ng mamamayan doon dahil sa nararanasang krisis sa ekonomiya sa Sri Lanka. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, antabayanan mamaya ang atin hong mga update pa direktamente dyan sa Sri Lanka. Kumustahin ho natin yung ating mga kababayan mismo kung ano naman yung kanilang sitwasyon. Dahil nga dito sa kaguluhan po na ito, baka naapektuhan na yung ating mga kababayan at kung ano pang mga update ang meron ho doon, makikibalita pa rin tayo dyan sa ating mga kababayan sa bansang Sri Lanka. Samantala sa iba namang mga balita, ngayon lamang ay nakapagtala din ng 6 na volcanic earthquakes mula sa Bulkang Bulusan sa nakalipas yan na 24 oras. Batay nga sinilabas na latest bulletin mula sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS ngayong araw, naglabas ng moderate emission ng plume ang bulkan na may 100 metro ang taas at napadpad sa hilagang direksyon. Naitala din ang nasa 374 na tonelada ng sulfur dioxide na ibinuga ng bulkana. Patuloy naman ang paalala pa rin ng PHIVOLCS na ipinagbabawal pa rin sa publiko ang pagpasok ng 4-kilometer radius mula sa permanent danger zone at pagpasok ng walang pag-iingat sa extended danger zone. Gayon din, ekstriktong pinagbabawal pa rin ang paglipad ng anumang sasakyang panghim-papawid. Malapit naman yan sa bunganga ng bulkan dahil pa rin ito sa posibleng biglaan na steam-driven o phreatic eruptions mula sa bulkan. Abangan mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation. Ang DOLE ay nagpaalala ho doon sa mga employer na dapat ay mag-hire o mayroon sa mga establishmento ng safety officers at i-maintain yung occupational safety and health standards. At sa dagdag pa hong balita, yung tangking Pandigma raw namataan dyan sa area ng Sultan Kudarat at sa may Maguindanao area din matapos na iharas ng mga armadong kalalakihan ang naturang lugar. Yan at iba pang mga balita susunod na. Simula dati pa, favorite ko na magkape tuwing umuulan. At simula dati pa, favorite ko na ang Dunkin' Brewed Coffee. Kasi simula dati pa, its signature taste never changes.
kahit ilang tag-ulan pa ang dumaan. Simula dati pa, there's nothing like Dunkin' Brewed Coffee. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Binigyang diin ni Senator Joseph Victor o JV Ejercito na dapat pagtuunan ng Department of Finance ng pagsasaayos ng koleksyon sa mga umiiral na buwis imbes na parusahan ang mga digital users sa pagpapataw ng bagong buwis. Ginawa nga ng senador ang reaksyon na ito sa panukala ng economic managers na magpataw ng buwis sa mga online services at maging sa digital streaming platforms gaya na lamang ng Netflix at ng Spotify. Sinabi ni Senator Ejercito na ang mundo ay umuusad patungo yan sa digital economy lalo na dahil ito sa pandemic kung kaya't hindi makatwirang parusahan ang mga digital consumers. Ayon sa senador, dapat nabigyan ng insentibo ang mga negosyong nagpapabilis sa digitalization kaya ang pagbubuwis sa mga consumers ng digital economy ay hindi wise move para rito. Kaya hinikayat ng mambabatas ang Department of Justice na ipakita ang kanilang tax collection at revenue generation strategies bago magpatubad ng bagong buwis sa mga consumers. Kuha muna tayo mga kabombo ng karagdagang ulat mula ho sa ating mga kasamahan. Pero mamaya ho ay may mga update pa tayo hinggil ho dun sa ating binabantayang mga kaganapan sa loob man o sa labas ng ating bansa. At kukumustahin ho natin yung mga update lalo na dun ho sa bahagi ng Sri Lanka at yung sa area ng Maldives. Mga kabombo, mga Kastar Nation. P3PWD Party List Congresswoman Rowena Guanzon naghain daw ng motion to lift TRO, kaugnay ho dun sa inilabas na temporary restraining order ng Korte Suprema sa substitution issue nitong si dating COMELEC Commissioner Guanzon para ho maging kinatawan ng naturang party list organization. May ulat mula sa Kamara si Bombo Annalise Soberano. Naghain ng motion to lift TRO o Temporary Restraining Order sa Supreme Court si P3PWD Representative Rowena Guanzon noong Lunes, July 11 bilang tugon sa inihaing petisyon kaugnay sa kanyang substitution at ang paglabas ng TRO ng Supreme Court. Nakakuha kasi ang Duterte Youth ng Temporary Restraining Order mula sa Korte Suprema laban sa ruling ng Commission on Election na nagpapahintulot kay dating COMELEC Commissioner Rowena Guanzon na makapag-substitute bilang P3PWD Party List Representative sa 19th Congress. Ayon kay Duterte Youth Party List Representative Ducil Cardema na ang substitution umano ni Guanzon ay isang deliberate attempt to defraud the electorate dahil magkakaroon ito ng impression na wala nang ibang opsyon kundi payagan ang bagong substituting first nominee para maupo sa Kongreso. Nitong July 4 lamang natanggap ng kampo ni Guanzon ang kopya ng petisyon na inihain ng petitioner ang Duterte Youth Party List kung saan pinapabaligtad nito ang desisyon ng COMELEC. Sa inalabas na TRO ng Supreme Court, ipinag-utos din sa respondent na magbigay ng kanilang komento hinggil sa inahaing petisyon sa loob ng 10 araw. Sa inihaing motion to lift TRO, inihain ng kampo ni Guanzon, inilatag nito ang kanilang mga argumento. Una, iginiit nito na ang petitioner na Duterte Youth ay walang legal standing para questionin ang pagpapalit ng mga nominado ng respondent ng P3PWD. Ang petisyon para sa Certiorari Rule 64 na may kaugnayan sa Rule 65 ng Rules of Court ay hindi tamang remedyo para to assail ang subject COMELEC resolution. Ang provision ng COMELEC resolution number 10690 ay direktoryo lamang. Ang COMELEC resolution number 1 o 10690 at 10717 ay hindi maaring amyendahan o pawalang bisa ang mga probisyon ng Republic Act 7941 o ang Party List System Act. Anumang katanungan kaugnay sa kwalifikasyon ni Guanzon bilang nominado ng respondent na P3PWD sa House of Representatives ay nasa ilalim na ng eksklusibong jurisdiksyon ng House of Representatives Electoral Tribunal. Iginit din sa inihaing motion ng ang P3PWD ay isang party list organization na duly registered sa COMELEC.
matapos kasi magbitiw ang lahat ng P3PWD original nominees dito nagsumite muli ng listahan ng mga bagong nominees kung saan si dating COMELEC Commissioner Rowena Guanzon ang first nominee. Pakinggan natin ang pahayag ni Representative Rowena Guanzon. Wala na. Kasi ang TRO ay sinasabi niyang may abuse of discretion ng COMELEC. Kaya dapat sa hinto ng Supreme Court. Hindi naman pwedeng pahinto na yung tapos na. Kumbaga, moot na. Moot and academic. Di ba? Kaya hindi ko naman pinangungunahan yung Supreme Court pero yan naman pong laging nababasa natin sa mga desisyon. Tsaka ano naman po ito kung gusto po niya, doon na po yung jurisdiction sa HRET, House of Representatives Electoral Tribunal. Hindi na po dito. Yan si P3PWD Representative Rowena Guanzon. Mula sa Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! At mga kabombo, mga ka-Star Nation, kagaya ng aming unang nabanggit ho sa inyo kanina, ay makakaugnayan ho natin ang ating Bombo International News Correspondent direktamente dyan ho sa Sri Lanka. Pabatiin natin sa Bombo Radio Philippines. We're nationwide and worldwide. Si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Everly Rico. Miss Christina Sorongon, magandang gabi po sa inyo. Magandang gabi po sa inyo, Sir Dennis at Ma'am Everly. At sa lahat ng nanonood ngayon. Ayun. Unang-una, gusto ko pong itanong, kumusta naman ho kayo dyan? At anong oras na ho ba dyan sa Sri Lanka para magkaroon ng idea yung ating mga kababayan ukol sa time difference at yung temperatura, pareho ba dito sa Pilipinas din, dyan ho sa Sri Lanka? Oo, ngayon ay almost 4 o'clock na ang oras dito ng hapon at saka ang temperatura ay 32 degrees Celsius po. Ayun. Parang Pilipinas din pala, no? Okay. So, oo. Anong reaksyon ho ng mga mamamayan ngayon matapos na makalis na ng Sri Lanka, yung controversial ho na presidente ho dyan? Kumusta na ho yung mga kababayan na ho nila na naiwan dyan sa Sri Lanka? At syempre, yung mga kababayan din ho nating Pilipino, kumusta po? Okay naman po sa ngayon. Actually, yung first reaction ng mga tao dito na nakaalis na yung presidente nila, naka-escape na. So yung para bang na-shock sila dahil nga yung in-expect nila talaga po, Sir Dennis, yung resignation letter niya. So nung pagising nila ngayong umaga na sa news na nawala na daw siya, naka-escape na daw siya, sa Maldives na daw siya, yung para bang question sila, bakit siya umalis, mag-resign ba siya, o nag-escape ba siya, o nahuli ba siya, parang ganun. Pero anyway, accept na rin nila ng ganun, waiting na lang po yung resignation letter niya. As of now, hindi pa rin po siya nakapagpasa ng resignation letter. May kaabang-abang pa palang mga development dyan. Okay, so bigyan natin muna ng pagkakataon itong aking katandem ho dito sa inyo pong pahintulot. Ang aking pong katandem, si Bombo Everly Rico. May katanungan din, Bombo Ever. Yes, Ma'am Christina, matapos nga po pasukin ito po palasyo ng Sri Lanka dyan, mukhang nabubunyi po yung mga mamamayan dyan na nakapasok sila dyan sa palasyo. Sa ngayon po ba, nananatili pa rin po sila sa loob po ng palasyo, maging yung dun sa opisina po mismo ni Prime Minister, nandun pa po ba sila, ma'am? Oo, andun sila at saka parang yung protesta ngayon, talagang nagagalit yung mga tao dahil nga po sa yung resignation letter wala pa din po. So yun, andun pa rin sila. So sabi nga ng Prime Minister ngayon na binigyan ng authority ng presidente dito na na paalisin na daw sila, may na daw sila, may letter na ganun na demand na paalisin sila. Sabi ng Barristers of Law dito, yung Lawyers Association ng Sri Lanka po. Okay, madagdag ko po dyan, follow up po. Mayroon po ba kayong natulinigan po dyan na may nangyari pong looting incidents dyan po sa loob po mismo ng palasyo?
Parang wala naman din pong nangyaring ganon, pero may yung mga police officials, mga forces na ganon na nakikialam, so medyo nagkakaroon ng mga violence, pero as of now kontrolado naman. Pero ngayon parang nagigpit yung protesta at saka yung mga nila, yung parang riot dito. So ngayon nag-ano sila ng curfew dito, yung implement yung curfew nito ngayon. Christina, bago po bumaba sa pwesto, ito pong Pangulo ng Sri Lanka, nagdeklara po ba ng kanyang official statement na bababa talaga siya sa pwesto o pansamantala po muna itong umalis ng bansa pero babalik din, Ma'am Christina? Oo, according sa House of Speaker, hindi siya yung physically na nag-inform sa mga tao. Yung House of Speaker, siya ng message sa House of Speaker na daw siya, magre-resign siya, at saka yung power niya, niya sa Prime Minister. Binigyan niya yung power niya na mag-control ng country muna. Pero magre-resign din siya, yun yung pahayag niya. Pero wala pa rin pong talagang formal na resignation letter yung hinihintay ng mga tao ngayon dito. Ayun. Okay. So, yung matapos yung pag-alis ng Pangulo dyan sa Sri Lanka, ano yung ginagawa ngayon ng ibang mga opisyal ng gobyerno? Nagkaroon na ba ng bagong setup na ikaw muna pansamantala na akto dito sa executive side, yung iba naman, nagkaroon na ho ba ng parang rigodon ng mga opisyal ho dyan? Actually ngayon hindi pa siya nag-resign, diba? Pero ipinahayag niya na yung Prime Minister, siya yung acting president. So siya yung namumuno ngayon, like parang president siya. So ngayon sinabi niya na siya daw ang acting president, yung Prime Minister. So pagkatapos noon ay yung main na point ngayon dito, i-calm down yung mga protesters. Tapos yung second siguro, yung kung paano niya i-perform yung cabinet, I think after 1 year pa siguro mag-elect ng new president dito kasi nga sa daming problema. So yun yung uunahin yung mga economic problem dito at saka mga basic communities na mga mamamayan. Kumusta naman ho yung kalagayan ng ating mga kababayan? Ang dami kasing mga nagtatanong ho dito sa amin. Kumusta daw yung mga Filipino ho dyan sa Sri Lanka? At baka may namamataan ho kayo dyan na kababayan natin na nakikisali din. Ako, bawal yata yun. Ano ho? Kumusta naman ho yung Filipino community so far? So far kami dito hindi naman nakikisali at saka yung mga locals lang talaga dahil nga delikado baka magkarayot at saka masaktan pa sila. So talagang hindi kami sumasali. Pero meron kami mga problema, of course, dito yung mga basic commodities na wala mga trabaho mga tao, syempre mahal ang mga bilihin, mga transportasyon, mga power cuts, ganon. So ang dami talagang challenging talaga yung sitwasyon ngayon dito. Teka, may pahabol na katanungan yata si Bombo Everly. Yes, gusto ko din pong malaman, personally po Ma'am Christina, kayo po ba patuloy pa rin po yung inyo pong trabaho naman dyan sa Sri Lanka as well as yung parang yung usual po na regular day po ng mga tao dyan? Ganun pa rin po ba yung sitwasyon ngayon? Kasi po kayo po, dumaranas po kayo ng economic crisis ngayon na Ma'am Christina. Actually, wala po kasi yung transportation hindi talaga okay at saka para makatipid sila sa fuel nila ngayon dito, so close yung mga establishments, mga schools, mga office, kung talaga mga government office na talagang kailangan talaga yung DFA at saka mga consulate, 2 times a week lang po sila nag-cooperate. So talagang wala talaga. Okay, kami naman ho patuloy na nakakatanggap ng mga tanong, mga impormasyon, nakikibalita dyan ho sa Sri Lanka. Kayo mismo, saan ho ba kayo nanggaling dito sa Pilipinas? Saan ho yung inyong hometown, ika nga, no? Oo, Iloilo City po. Ayun, Iloilo City. Gaano na ho kayo katagal dyan sa Sri Lanka? Dahil kadalasan kasi ng mga pinupuntahan ng mga kababayan ho natin, yung Asian countries, ano? At tapos yung Estados Unidos. Pero may mga kababayan din pala tayo dyan sa Sri Lanka. Gaano na ho kayo katagal nagtatrabaho dyan, Miss Christina? Actually, hindi po ako nagtatrabaho. May asawa po akong local na Sri Lankan. 22 years na po ako dito.
Oy, baka gusto nyo hong batiin yung inyong mga kababayan, mga kamag-anak doon ho sa bahagi ng Iloilo. Baka nag-aalala po sila sa inyo pong kalagayan. Nasa inyo ho ang pagkakataon. Okay, sa mga pamilya ko dyan sa Mina, sa Libong Grande, Iloilo City, magandang hapon sa inyong tanan. Okay lang kami dito at uuwi naman ako Nag-waiting po sa reportation. Ayan, sige. Kami ho'y makikibalita kung may mga development pa dyan ho sa Sri Lanka. Maraming salamat po sa pagpapaunlak po ninyo ng panayam po na ito ng Bombo Radio Philippines. Magandang araw po. Okay, salamat po. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap po natin ang ating Bombo International News Correspondent dyan ho sa Sri Lanka. Kaugnay ho dun sa mga development. At may mga kaguluhan na rin na nangyayari. No? Yan ho si Miss Cristina Sorongon, kababayan ho natin. Siya ho ay nagmula sa bahagi ng Iloilo. Balik tayo sa iba pang balita. Pag-aaralan ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang ilang mga adjustments na gagawin sa pagpapatupad ng number coding scheme ng mga sasakyan kasabay yan ang pinaplanong pagbabalik ng full face-to-face classes dito sa ating bansa simula sa Nobyembre. Ayon kay Director Baltazar Melgar, magsasagawa sila ng pagpupulong kasama ang Metro Manila Council na binubuo yan ng 17 mga alkalde ng rehiyon para talakayin ang naturang usapin kung sakaling tumaas pa ang dami ng mga sasakyan na bumabaybay sa mga kalsada kasabay ng balik eskwela. Sa ngayon kasi ay pinapatupad ang number coding scheme sa Metro Manila tuwing rush hour lamang. Ayon sa MMDA official, ilang mga paaralan na rin ang nakikipag-ugnayan sa kanilang ahensya para naman sa pedestrian marking at misting sa mga campuses bilang paghahanda sa pagbubukas ng mga klase. Kung kaya't ngayon pa lamang sinimulan na ng MMDA ang paglilinis sa mga kalsada at pagde-deploy ng traffic enforcers para maiwasan ang mabigat na daloy ng trapiko sa Capital Region. Ayon pa sa opisyal na kumpleto na rin ngayong taon ang mga flood control projects na ang ahensya na tinukoy noon ng Commission on Audit na naantala noong taong 2021. Plano naman ng Department of Budget and Management o DBM na hilingin sa Kongreso na mabigyan ng authority ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para sa resizing o pagsasaayos ng mahigit 100 agencies ng gobyerno upang makapag-ipon ng 14.8 billion pesos na pondo para sa taon. Tinukoy ni DBM Secretary Amina Pangandaman na nasa 187 na mga ahensya, departamento, opisina at kagawaran ang o kawanihan. Kabilang na ho ang Government-Owned and Controlled Corporation o GOCCs na hindi saklaw ng Government Act na nakapaloob ho dun sa GOCC Government Act. Ang kanilang tinitingnan ho dito ay mayroong pareho lamang o kaya ay overlapping sa mga tungkulin para makatipid. Anya, nasa 2 milyong empleyado ng gobyerno ang maapektuhan, subalit hindi kabilang dito ang mga empleyado sa sektor ng edukasyon, medikal at ganun din yung allied health services at military pati na yung uniform personnel. Sa kabila nito, ayon kay Pangandaman, ang mga maapektuhan na mawawalan ng trabaho ay maaring mag-apply sa bagong posisyong bubuksan ng gobyerno sa ilalim huya ng resizing program. Ayon pa sa DBM, ang 14.8 billion pesos na malilikom ay i-reallocate sa iba pang mga priority projects kagaya na lamang ng pang-infrastruktura, yung social services, health at ganun din yung sa agriculture. Samantala, may babala naman po ang Land Transportation Office o LTO sa mga motorista na hindi otorisado sa paggamit ng mga sirens at blinkers o yung tinatawag na wangwang na agad tanggalin o haharap ang mga ito sa penalties. Ayon kay LTO Officer in Charge Romeo Veracruz, sa ilalim kasi ng Joint Administrative Order number 2014-01, ang hindi otorisadong paggamit ng sirens at blinkers ay papatawan
buwan ng multa na 5,000 pesos at pagkumpiska sa naturang devices kung saan magre-reflect din ito bilang demerito sa lisensya ng naturang driver. Paalala ng LTO sa mga motorista na sa ilalim ng Presidential Decree 96, Decree number 2, pinapayagan lamang ang paggamit ng mga wangwang na ito at kaparehong mga devices sa motor vehicle na designated para sa official use ng mga Armed Forces of the Philippines, National Bureau of Investigation o NBI, ang police departments, fire departments, hospital ambulances at ng Land Transportation Commission. Saad pa ng LTO official na sa bisa ng LTO Administrative Order number 1 Series of 1973, tanging ang mga authorized law enforcement, motor vehicles, fire trucks, ambulances at mga tower services cars at mga wreckers ang pinapayagan na gumamit ng sirens. Paglilinaw pa ni Veracruz na pinapayagan lamang na mga iba pang mga government officials naman ay yung mga gumagamit ng naturang devices ay ang Pangulo, ang Vice Presidente po ng ating bansa, ang Senate President, Speaker of the House of Representatives, maging ang Chief Justice ng Supreme Court. Kung maalala nga ay pinaigting pa ng mga law enforcers ang pagpapatupad o crackdown sa mga sasakyang gumagamit ng wangwang sa gitna na rin ng mga napaulat na maraming hindi otorisadong sasakyan ang gumagamit ng naturang devices sa mga lansangan upang makaiwas sa traffic. Ayon naman sa ulat mula sa Highway Patrol Group noong July 8, mayroon ng 57 na mga blinkers at 9 na mga sirens ang nakumpiska mula sa common vehicle users simula yan noong July 1. At kaugnay ho niyan mga kabombo, yung pag-regulate naman sa bentahan mismo nitong wangwang, suportado ho ng ilang mambabatas at kumustay natin ang iba pa hong mga hakbang na pupwedeng gawin para ho dito sa mga paghihigpit. May ulat si Bombo Marlene Pajernos. Sang-ayon si Senator J.V. Ejercito sa naging proposal ng Philippine National Police Highway Patrol Group o PNP-HPG na i-regulate ang bentahan ng wangwang at blinkers sa bansa. Ito ay sa kabila ng mga pang-aabuso umano ng ilang mga motorista sa paggamit ito sa kalsada. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines, ipinaliwanag ni Ejercito na tanging mga individual na mayroong sensitibong posisyon lamang tulad ng Pangulo, Pangalawang Pangulo, Senate President, Speaker of the House, Chief Justice at iba pa ang pinahihintulutan ng batas na gumamit ng wangwang sa kalsada. Ngunit kapansin-pansinaan niya na halos lahat na ay mayroong wangwang sa kani-kanilang mga sasakyan sa nakalipas na mga taon. Dahilan kung bakit kinakailangan niya na ma-regulate ang bentahan nito kung saan tanging mga otorisadong distributor lamang ang papayagan na magbenta ng mga ganito. Well, tignan natin, pag-aaralan din po natin yan kasi po sa ngayon, meron existing law, yung PD na pinirmahan po ni Pangulong Marcos no, na unauthorized use, yung mga sirens and blinkers, yung mga wangwang. Siguro napansin niyo itong mga nakaraang last 2-3 years, talagang grabe na, no? Talagang naglipa na. Halos lahat na lang may wangwang. Marami private vehicles, motorcycles, mga local government officials. Ang dapat nang meron ang Presidente, Vice President, Senate President, Speaker of the House, and Chief Justice. Siguro AFP Chief of Staff, Chief PNP, and others that are in sensitive positions. Pero sa ngayon, talagang inabuso na. So, ang proposal ng PNP, dapat ma-regulate ang sale din ito. Yung mga nagbebenta. And I subscribe that, pwede natin pag-aralan na dapat authorized distributors lang ang pwedeng magbenta ng mga sirena at wangwang. Kasi ngayon, tama, wala akong batas na nagre-regulate sa mga nagbebenta. Yan ang tinig ni Senator J.V. Ejercito. Kamakailan lang ay mayroong ibinahaging video si Senator Ejercito kung saan makikita ang isang private vehicle na escorted ng isang BMW GS 1250 at backup na Mercedes. Paglilinaw ng PNP-HPG, mayroon lamang silang sinusunod na parameters o patakaran kung sino-sino lamang ang maaaring gumamit ng wangwang, siren, blinkers, tulad ng mga marked vehicle na gamit ng mga government officials na pinapayagan
upang gumamit ito sa kalsada kung ang kanilang layunin ay may kaugnayan sa kanilang trabaho o paglilingkod sa bayan. Ipinaliwanag din nila na hindi escort ang mga security officers na nakaback up sa isang sasakyan, kundi road assistants na nagpapatupad naman ng pagtiyak na magiging smooth ang daloy ng trapiko patungo sa mga destinasyon ng isang otorisadong individual. Matatandaan na nakasaad sa Presidential Decree 96 na nilagdaan ng yumaong dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. na isang paglabag sa batas ang paggamit o pagkakabit sa sasakyan ng mga sirena, bells, busina, whistles o iba pang mga katulad na gadgets na naglalabas ng napakalakas o nakakagulat na tunog. Kabilang din sa mga ipinagbabawal ay ang pagkakabit ng dome lights at iba pang signaling at flashing device sa mga motor vehicles. Ang sino mang mauhuli na lumalabag dito ay agad nakukumpiskahin ang sasakyan, habang ang mga repeat offenders naman ay maaaring makulong ng hanggang 6 na buwan o pagmultahin ng 600 pesos at ma-revoke ang certificate of registration ng kanilang sasakyan. At para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 45 minuto na ho, makalipas ang ika-6 ng gabi. Baba tayo ng mga karagdagang ulat mula ho sa ating mga kasamahan. Ang Department of Labor and Employment ay nagpaalala ho dun sa mga kumpanya na dapat ay mag-hire ng safety officers at mag-maintain ng occupational safety and health standards. Yan ho ay kasunod daw nung nangyaring aksidente dito sa lungsod ng Makati kung saan may naitalang mga nasawi. At kaugnay yan, may pag-uulat si Bombo Jane Buna. Karamihan sa mga naitalang paglabag sa Occupational Safety and Health Standards Law ay ang mga kumpanyang walang safety officers at committees ayon sa Department of Labor and Employment. Batay sa mga inspeksyon ay sinagawa ng Occupational Safety and Health Center ng DOLE, karamihan sa mga paglabag sa batas ay natagpuan na ang ilang mga workplaces ay kulang sa mga kinakailangang opisyal. Iginiit ni Occupational Safety and Health Center Executive Director Noel Binag na sa ilalim ng Republic Act 11058, ang mga workplace ay kinakailangang magkaroon ng OSH Committee na magtitiyak na ang programang pangkaligtasan at kalusugan ay sinusunod at ipinatutupad. Ang committee ay dapat na binubuo ng employer o representative, safety officer ng company o project bilang secretary, safety officer na nagre-representa sa contractor or subcontractor bilang members, physicians bilang members, at representative sa union kung meron. Ang safety officer ay inaatasan na pangasiwaan ng pangkalahatang pamamahala ng programang pangkaligtasan at kalusugan, subaybayan at inspeksyonin ng kalusugan o kaligtasan, tumulong sa mga inspektor ng pamalaan at mag-issue ng work stoppage orders kung kinakailangan. Karamihan po sa mga nakita po natin na mga violation is yung wala po silang mga safety officers, at wala po rin po silang mga safety and health committee, at yung mga iba po ay kailangan po magtalaga po sila ng mga first aider nila, at yung mga malalaking kumpanya at ay dapat din po magkaroon sila ng mga occupational health personnel na handa po sila in case of magkaroon po ng mga emergency mga manggagawa. Malaki po ang kanilang role dahil kung sila po ay nakakakita ng mga ganitong mga imminent danger, ang tawag po natin ay tulong-tulong po nating tulungan ng ating employer so that maayos at ligtas po ang kanilang workplace. Pinaalalahanan din ni Binag ang mga employer at may-ari ng kumpanya na panatilihin ang occupational safety at health standards sa kanilang mga opisina. Anya, mananagot ang mga employer para sa mga insidente na nangyayari sa lugar ng trabaho. Ang mga occupational safety and health violators, anya, ay maaring maharap ng hanggang 100,000 pesos na multa kada araw para sa non-compliance. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Jane Buna, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Boom! Oras natin sa buong kapuluan, mga kabombo, mga ka-Star Nation, 48 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. Sa mga karagdagan pa nating pag-uulat,
Kuha tayo na mga report mula ho sa ating mga himpilan. May tangke na pandigma ang namataan ho dyan sa may area ng Sultan Kudarat. Alamin ho natin kung paano, anong papel nitong sasakyang pandigma ho na ito. At yung mga ilan daw sa mga residente ay bahagyang nagkaroon ng takot. Kumustahin ho natin anong sitwasyon at mga detalye hatid ng Star FM Cotabato. Mahigpit ang seguridad sa Sultan Kudarat Maguindanao Public Market kung saan naganap ang palitan ng putok sa pagitan ng armadong kalalakihan at PNP kagabi. Nakapwesto ang tangking pandigma ng militar sa exit point ng palengke malapit sa pinangyarihan ng insidente. Pansamantalang umalis na rin ang ibang negosyante at dinala sa kanilang mga bahay ang mga paninda mula sa Sultan Kudarat Public Market sa Barangay Cruising Simway, Sultan Kudarat, Maguindanao. Makikita sa palengke na serado na ang ilang stall dahil sa takot na maulit ang insidente kagabi. Ayon sa ilang negosyante, aalis muna sila pansamantala habang tensyonado pa ang lugar. Labis umano ang takot na kanilang naranasan dahil ang iba sa kanila ay nakita mismo ang naganap na barilan. Mayroong information na karating sa police station natin sa Sultan Kudarat Municipal Police Station that certain number of armed groups are seen in the vicinity of the public market Simway, Sultan Kudarat. So, based on the MPS personnel natin, nagkaroon ng firefight with this armed group. Pinapaalam natin kung anong affiliation ng mga armed group na yon. Si Police Brigadier General Arthur Cabalona, Police Regional Director ng PRO BAR sa naging panayam ng Star FM Cotabato. Matatandaan na 4 katao ang nasugatan ng magkabakbakan ng mga pulis at armadong grupo na pumasok sa public terminal at palengke sa Barangay Simway, Sultan Kudarat, Maguindanao kagabi, kung saan isa ang sibilyan at 3 ang sugatan sa hanay ng armadong kalalakihan na nangharas sa nasabing lugar. Para sa Bombo Network News, ito si Star DJ Tom ng 93.7 Star FM Cotabato para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Isang high-value target drug personality naman sa Western Visayas nahulihan ng higit 1 milyong piso na halaga ng shabu. Alamin niya naman sinakalap na balita ng Bombo Radio Iloilo. Umaabot sa higit 1 million pesos na halaga ng shabu ang na-recover sa isang high-value target individual o HVI sa drug by bus operation sa Commission Civil Street, Barangay Benedicto, Haro, Iloilo City. Ang arestado ay si Gian Paulo Riosa, 39 anyos, residente ng poblasyon Banate, Iloilo at pansamantalang nakatira sa Commission Civil Street, Barangay Benedicto, Haro, Iloilo City. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez Jr., Chief ng Regional Police Drug Enforcement Unit 6, sinabi nito na maliban kay Riosa, nahuli rin ang kasama nitong drogista na si Sachiko Nakata, 33 anyos, residente ng Barangay Kalumpang Molo, Iloilo City. Nakuha sa kanilang posisyon ang 170 grams ng shabu na nagkakahalaga ng 1.1 million pesos. Sa ngayon, nakakulong na si Riosa at Nakata sa Haro Police Station at nakatakdang kasuhan ng paglabag sa Section 10 at 11 ng Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sagawa tayo ng isang successful bypass operation against dito sa subject natin na si Riosa, ang high-value individual ng Police Regional Office 6 operating sa area ng Iloilo at nakuha din natin yung kasama niya na on process na ang pag-file ng kaso sa kanila na seized na illegal drugs is sinula na natin sa laboratory ng Regional Crime Lab Office 6. Si Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez Jr. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada para sa pamansang radyo ng Pilipinas, consistent, overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Itong PADS Dragon Boat Team ng Pilipinas nakatakda raw lalahok sa 13th International Dragon Boat Federation sa Florida, USA. Yan ho ay ngayong buwan pala ito. At alamin natin ang kabuuang ulat ng Star FM Cebu.
Nakaalis na ng bansa ang Philippine Accessible Disability Services or PADS Dragon Boat Team para lalahok sa 13th International Dragon Boat Federation or IDBF Club Crew World Championships na gaganapin ngayong Hulyo 18 hanggang 24 sa Sarasota, Florida, USA. Sila ang nag-iisang Cebuano team na kinatawan ng Pilipinas na lumaban sa ilang international teams. Binubuo ang mga ito ng mga taong may kapansanan. Sa nakalipas na 2 taon, naghahanda at nagsasanay ang kupunan sa kabila ng mga panganib na dala ng COVID-19 at ng mga kalamidad na dumating. Isang hamon pa ng team ay ito ang unang pagkakataon na sasabak sila sa New Open for Dragon category para sa paparating na kampyonato. Makipagpaligsahan ang mga ito sa parehong dibisyon at sa 200 meter, 500 meter at 2,000 meter courses. Sa isinagawang send-off ceremony kahapon para sa mga Cebuano paddlers, nagpaabot ng mensahe si Cebu City Acting Mayor Alvin Garcia at siniguro sa mga ito na patuloy silang susuportahan ng pamahalaang lungsod na anya ay binabago ang buhay ng mga PWDs. We will always be supportive of all your endeavors, all your activities, and that is a promise. For as long as I am a public official of the City of Cebu, I will always support your organization. Bahagi ng pahayag ni Cebu City Acting Mayor Alvin Garcia. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo! Iabol natin to mga kabombo, yung mga pulis na atleta ng Pilipinas, sipuspusan din ho yung kanilang paghahanda para naman sa World Police and Fire Games sa the Netherlands. Salamin natin ang nakalap na ulat ng Star FM Baguio. Puspusan na ang pagsasanay at paghahanda ng mga pulis atleta ng Pilipinas para sa gaganaping World Police and Fire Games sa Rotterdam, Netherlands. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa isa sa mga delegado ng kompetisyon na si Staff Sergeant Rodel Bustamante na tubong Tagum City, inihayag nito na bagamat maikli lang ang panahon ng kanyang pagsasanay, ay handa na itong sumabak muli sa torneo matapos itong maging silver medalist noong 2019 sa parehong palaro. Ito po yung pangalawang pagkakataon ko na sumali sa World Police Fire Games po. Kaya po pinipilit kong makapag-ensayo ng maayos para maabot ko yung level ng kondisyon ng katawan. Very hard po talaga yung ensayo na ginagawa ko. Lahat ng technique, morning at saka afternoon na training ko, ginagawa ko yung proper diet. Ina-adapt ko po sir kahit na maiksi na lang po yung duration ng training ko po para dito sa laban na to po sa Rotterdam po sir. Hinig ni Staff Sergeant Rodel Bustamante sa eksklusibong pahayag nito sa Star FM Baguio. Si Staff Sergeant Bustamante ay lalahok sa 4x4 400 meters relay at 5 km walkathon categories. Aabot nga sa mahigit 200 mga pulis atleta ng bansa ang dadalo sa World Police and Fire Games sa Rotterdam, Netherlands na magsisimula sa July 22 hanggang July 31. Balita mula sa 89.5 Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Simon nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo. Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Muli na namang nanamlay ang halaga ng piso ngayon ho para sa palitan kontra sa foreign currencies na itala ang 56 pesos 31 centavos katumbas ng isang US dollar. Ang Hong Kong dollar naman ay 7 pesos 17 centavos. Ang Singaporean dollar ay 40 pesos and 03 centavos. Ang Saudi Arabian rial ay 15 pesos ang katumbas habang ang euro ay 56 pesos and 52 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, inaanyayahan po namin kayo para sa sama-samang panalangin. Narito ang Orasio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith.
We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, Health of the Sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. At yan ang Bonbon Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Marabugid nga salamat sa Bombo News Center. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time. 2 minutos sa kaligid sa takna alas 7 sa gabi. May gabi sila sa Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan. Nagapalag ng palatuntunan, Zona Libre. Karon niya daw sang Miyerkules, petsa 13 sa bulan sang Hulyo tig 2022. Sa ato sa nga pagparagad pagulop dayta karon nga gabi may kapod na ang iya sa nga alagad si Bombo Ponce Espino. Tuptop kita alas 9 ang takna sa nga gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka madragkuan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwas sa pungsod, pila ka madragkuan nga mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Kita pag-aobdan man sa bugos sa puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters sa aton sa nga mga Bombo Correspondents, Bombo Volunteer sa mga tagman sa pila ka madragkuan nga mga balita, pinakuli nga ma-report nga nagklanabo. Assign sa resitag sa kamera of responsibility. Pero antes ang tanan na pagtamyo tanay sa aton sa nga mga kauta mataga permiti tabroad, mga pinanggata nga marigrense kag mabakulod noon nga dito sa rasang pungsod. Nagalang taon na karaga pamati sa aton pinagi sa Facebook, sa YouTube kag sa 630 kHz. I-type lamang aton sa ring YouTube account ang Bombo Radio Bacolod, mag-subscribe. Kamuglayon dire iya makabanan kag of course no, the same time sabahin sa Facebook ang Bombo Radio Bacolod. Kahit di ko maka-subscribe na kamo dira sa YouTube, kung maka-like na kamo iya makabanan sa bahin sang aton sa iyang Facebook page, automatic no, makapaligaw na kamo iya makabanan sang sa pagbaton no sa mga notifications sa tion nga mag paligayon sang live no ang Bombo Radio Bacolod sang pila ka mapalatuntunan from sign on to sign off no. At the same time kalakip naman dira ang pagpabati naton sang batikalidad nga drama. So welcome na sa pagparagad sang pang Miyerkules nga edisyon sang Zona Libre. Tunga-tunga na kita makabanan nga adlaw no sang siring simana. Grabe kadasig lang. Sang aton siring mga lakat sang panahon diri sa aton siring pagpangalaga. 5 minutos sa kaligid sa takna alas 7 sa gabi sa aton siring paratundunan. Maulanon ang panahon sa bahin sa Suradya sa Bacolod ka probinsya sa Negros Occidental. Inipagod nga tinobserbaran naman nato no, ang pagtupa sa madamol sa nga ulan nga konsadente kay nadra sa bahin sa area sang Gato South Street sa Central Market no, nagtaas naman ang tubig. Tayo lang nga ulan niya makabanan no, halin sang una hasta subong ang Suradya sa Bacolod ang ginabaha. Pero mayo naman na rin nga balita kay ti wala man naga kuan gid no, nagadugay no, niblang ati magkalasulog gid abida ang mga
naton ang aton sining nga mga merkado no sang syudad sa Bacolod. Ang nami nga balita kay naga-subside man ini galayon. So ti amo ni ang bintaha no para sa aton sining nga mga kauturan no diri sa bahin sang mga Bacolodnon no ang baha nga issue. Subong bisan sino pa nga administrasyon na diya no ang pamuno diri sa bahin sang syudad sa Bacolod ang baha no hindi man Japon madula. So pero ang gina-expectar naton dira nga ti may solusyon no nga himuon no ang pila ka mga opisyal sang aton siring nga syudad. Labi na gidagtag sa ka administrasyon. Tindi lang kita magkonforme no nga ti naga-subside man na gilayon. Ang nami pagidya no kun makabati ita sa balita nga sa tion nga magtupa ang maramol nga ulan. Wala na nagabaha ang mga major streets no ang mga merkado sang syudad sa Bacolod. Sa ibalon naton kay ti nagapangalapkap pa maniyo no ang ining administrasyon ni Mayor Alfredo Benitez. So I think may mga solusyon naman sila nga ginadihon no kag siyempre mga pagsinapol no especially sa mga may chairman o kon may ara sang obligasyon nagauyat sang committee chairmanship no para nga ma-address no ang problema sang pagbaha diri karon sa aton sa bahin sang syudad sang Bacolod. 7 minutos sa kaligid sa takna kalas sa 7 sa gabi sa aton siring nga pagpalagad ano ato labing tulopang don pila ka mga dalagkuan aton siring nga mga balita sa aton nga top stories of the day sa madalagkuan nga mga balita lokal. Kasunod niya makabanan sang siring pag-anonsyar no ni gawa Secretary General Mr. Winnie Sancho no sa siring pag-suspender no sa din makabanan sang mga NI General Manager sang Center Negros Electric Cooperative nga si Attorney Dan Pondivilla kag pila ka mga Board of Directors nga ginakipan nday Board of Director President Judget Yap, Robert Avellana, Marta Joyce Cuenca, Father Ernie Larida, Antonio Paniqui, kag Eugene Velasco sa desisyon sang NEA o National Electrification Administration no sa Pondivilla ka mga membro sa Board of Directors ang suspendido sa sulod sang 30 ka adlaw nga wala sang sweldo. Ang nasambit nga kaso ginfile din makabalan sa Secretary General sang Power Watch diri sa Negros Occidental nga si Mr. Winnie Sancho sang tilikdan nga Hulyo 5 tuig 2021. Ang complaint grave misconduct, gross neglect, dishonesty, gross insubordination, conduct prejudicial to the interest of the electric cooperative and its member consumers, kag willful violation / non-compliance to NEA issuance memoranda and other rules and regulations. Kasunod sa pagperma sa makatapo sang Board of Directors no sang 1 year nga extension sang power supply agreement no sa power distribution utility nga KEPCO Salcon Power Corporation. So diri sa kontrata sang Seneco sa KEPCO Salcon nga nag-expire sang Mayo tuig 2021 no apang ginpanugutan ang 1 year extension sa reduced capacity nga 20 megawatts nagikan sa 40 megawatts contract sa nakaligad ni napulo ka tuig. So tigid dayon kay kuno sang Seneco ang ining extension bisan pa nga ang third party nga bids and awards committee ang nagpadagan man sa bidding last April 12, 2021. Kag nakuha diri makabaran ang kabugusan nga 3 pesos 0.29 per kilowatt hour sa 20 megawatts no nga kinahanglan sa Seneco para sa napulo ka tuig. Apang ti ginbakal nga power supply sa KEPCO Salcon nagabalor sang 5 pesos and 42 centavos per kilowatt hour. Ti sono kay Sancho kadalag ani sang mga konsumidor ang desisyon sang NEA. Di kay na nagpatigayon niya makabanan sa press conference no ang makatapo sang Board of Directors sang Center Negros Electric Cooperative kon sang Seneco no kaina iya sa bahin sa isa hotel diri sa dalan Sebastian sa may syudad iya sang Bacolod. Ibalon ta kag pamatian naton ang ilang sabat no angot sa sining suspension
ano matabo madayon giblang suspension sang Cinema Board of Directors. Kag anay siya manager no sang Center Negros Electric Cooperative nga si Attorney Danny Pontevilla. Si Attorney Danny Pontevilla no ati amo ni sang nagtindog manager anay kang current ka posisyon niya no for 1 year I think no. Ati sa nagbiya sa kanag balik naman dito sa bahin sang Noneco. Ti sang December 2020 no ini siya ang or 2021 ini siya makabanan ang or 2020 no nagpungko bilang general manager no kag may promisa that time no nga ini siya ang makapanubo sang presyo sang kuryente no peso 1 peso gid. December pungko sa pagka January nagpayag sa nga siya ati by June no by June no makapanubo ako sang peso kada kilowatt hour. Pero ay na dayon tugal po no ang promisa ni Attorney Danny Pontevilla no kag ti balik sa sabayan sang Noneco o sa Northern Negros Electric Cooperative no labay man akon ang Noneco dai ako no do hindi bagali may mga reklamo man kuno da ang mga empleyado sang Noneco no nga do may isa kuno katawo hindi sa Attorney Dan Pontevilla no hindi sa Attorney Dan Pontevilla no kundi may isa day ako no katawo nga do malapit kuno sa kay Attorney Dan Pontevilla nga daw kawaslik poder gid ti sinuhyan ni man sinuhyan ni no ang ining persona nga malapit man sa diri makabaran no sa kay Attorney Dan Pontevilla nga general manager sang Noneco nga perte ka poderoso. Hala, daw ay kuno sang may masay ang general manager no sang Northern Negros Electric Cooperative o kon sang Noneco tanan kuno nga matransaksyon gagi siya mo. Kag tanan nga ba desisyon ti siya kuno. Ano ang koneksyon sini sang sini nga persona no sa kay Attorney Danny Pontevilla. Baloon naman ato na no pero subong ta tubangon na nila ning suspension no sang general manager sang Center Negros Electric Cooperative o kon sang Seneco kag ang mga board of directors. So pamatian ta karon ang sabat diri na isa sa board of directors Father Ernie Larida no kay si Father Ernie Larida daw kabahin na sa na isang kwan no sang power watch kag siyempre yes daw sa power watch man ni sa anay nga ti critic man sa Seneco no pero subong nag board of director na siya no so ano ang ma-expect niya diri no sa kay ang issue mo lang dira bisan sa una sabahin sa City Council sa kay Councilor John Gabo kag Councilor Archie Baribar no mo malaning gina point out nila mo no nga wala kita iya nagsulod no kanang bakal sa kuryente sa barato no nga timera naman kita sa negotiated bidding no nga mas manubo ay kumparar sa gingkuha sang Seneco ka presyo sa KEPCO Salcon. So ang presyo no ara sa 5 ka pesos no sa KEPCO Salcon 5 pesos and 42 centavos in compare mo sa 3 pesos 29 centavos per kilowatt hour no sa bahin sang third party bids and awards sa committee nga resulta sang bidding. Kaya sa nibulaan na tonte mo na yung payag ligat sa mga board of directors nga abal nila ti way pa approval sang niya o kag nagahulat kita no sang mangin approval no sang National Electrification Administration o kon sang NEA kag ti ano mga payag dire sa suspension no madayon gid man bala ang ila sining suspension. Samtang pinapay ka mabalita kung may impormasyon sa diri makabalan sa aton masariga pagpalagan. Report pa karon ni Bombo dinhi sa Rubica no interview sa bahin sang amay no ni Donnie Ahas Nietes after sang fight karon niya makabra no ni Donnie Ahas Nietes no dito sa bahin niya sang kontra no sa Japanese boxer no subong sini yang gabi di subong gabi no sa diri makabaranti kuanani no nang ang away alas 8 no oras diri sa aton sa Pilipinas pero mga alas 9 dito sa Japan kaya bansi sila sa isa ka oras mo
much awaited rematch ini, no, sa tuga na day negren sa boxer nga si Donnie Ahas Nietes, no, kag at the same time ining 4-time world champion kag World Boxing Organization World Super Flyweight King nga si Kazuto Ayoka nga hiwaton dito sa Ota City sa Gymnasium, no, sa Tokyo, Japan. Sa weigh-in, no, si Nietes na bugat sa 114.5 pounds, samtang si Ayoka naman ang bugat sa 114.86 pounds. So kay nasang aga tinakuan man ni naton sang reaksyon, no, sa makabanan ang amay, no, ni Donnie Nietes, no, nga ginkilala sa kay Josue Nietes, no, kag di sila ni makabanan kampantigid, no, sa bahin sang siring nasambit iyang hinampang, no, kampantigid ni sila iya, no, ang iya siring maginikanan, no, nga makuha ni Nietes, no, ang kadalagan versus sa kay Ayoka. No, so si Kazuto Ayoka, no, so si Kazuto Ayoka tipila na niya, no, kung sa record man, no, sa makabaran ni Ayoka, no, isa man ni ka-Japanese professional boxer, no, so may pila ning iyang win-loss record ni, no, ni Kazuka, no, so hinablos ini siya, no, ni isang flyweight champion nga si Hiroki Ayoka, no, so ti amo ni sa karon iya makamay record nga 95-10 as amateur, no, boxer, no, ini si Ayoka, no, so ti ko na to, no, may total fights ini sa karon nga 30 ka mga fights, no, start corrected 30, no, ka mga fights sa mga kabanan, no, so 30 ang kadalagan niya nagdaog siya, no, may 28 dire ka daog si Ayoka, kag 15 ang nadaog niya via knockout. Meaning to say lipong ang kontra sa iya, no, lipong kontra sa iya, kamay duwa ini siya, no, sa di makabanan ka pierde, no, so meaning flyweight ang weight sa sini, light flyweight, flyweight kag super flyweight. May katason karon nga 5 feet 5 inches tall, o kung equivalent sa 165 centimeters, no, ang reach niya mga 66 and a half, no, orthodox ini siya, o kung right-handed ang iya sini nga stance, no, so 33 anyos ng iya edad subong, no, tubo-tubo lang kami gali, or kulang sa akong gali mga 30 tahon lang kuya mo, no, kulang sa to sa akon ikaw mo kurong tubo sa niya. Sa Sakai, Japan, no, ining si si Kazuto Ayoka. Samtang si Nietes naman, no, born from Borsa Negros Occidental, nag-edad na subong 40 anyos ba, medyo gulang-gulang siya, no, 33 years old versus 40 years old, no, si Nietes. Pero believe din kay Nietes, kabisang gulang na ni saya, pero mo na yung gulang blang matibay sa boxing, kung gulang ka, ginaina na magiging reflexes mo. Pero believe ko nga bata mo. Nagaging bansagan isa Donnie Ahas Nietes. O, tigambi, no, kaging bansagan ini siya nga Donnie Ahas Nietes. Kaya may ginasagod ni siya nga manog, di ba? No? Kati ang sumbag niya daw kasubong sang toklaw sang manog. No, kung paano sa iya makabanan dalit sang sumbag niya, no, batok karon sa kay Kazuto Ayoka, no, so may 1.6 meters ang iya sining height, no, so amo-amo man sila, no, ni Ayoka, no, so may mini flyweight ni siya nga belt, junior flyweight kag junior bantamweight. Amo ning iya sining no, na partisiparan nga mga weights, no, sa boxing. So may isa ni sa kaperde, no, si Donnie Ahas Nietes, kag karon, no, masaksihan naton, no, kag may 43 ka ba daw isa kaperde. Masaksihan ta niya, no, patilaw-tilawon taman sa Ayoka sang inumol sang Negrosano na. Kag bakulod nun. Sige be, no, so juta lang kay katason ni Ayoka sa iya, no, nubo-nubo sa versus sa kay
Ayoka, no? So ibulon ta rin karon, no, ang ining pagkuha nato sa mga interviews, no, basi kaluya kita karon, no, kung maka-relax na si former mayor, former congressman, kag presidente sang sama na weightlifting ng Pilipinas, Muni Conyox Pentebella. Kag of course, no, ang kuan man no, ang isa man sa mga silver medalist, no, sa bahinsang 1996 yun ito magsala, no, nga Olympic, no, Games, no, nga si Onyok Velasco, no, si Onyok Velasco isa ni sa buong coach, no, kag kwanta ba sa karon sang reaksyon ni makabaran, no, diri sa aton sa riga pangalagan. Kag syempre bulon ta man karon, no, subong hapon may isa man kasuti incident nga nagluntad dito sa Victorias City sa Palabar nato anong latest nga mga impormasyon angot diri. Samtang pila pa ka mabalita karon diskusyonan ta magdaguan mga balita nasyonal kay aton nga presidente, no, si Presidente Bongbong Marcos. No, so may report kita nga rabaton nga free from all COVID symptoms na. Suno diri sa bahinsang palasyo sang Malacañang. Ti kuarman niya vaccinated man si President Bongbong Marcos, no, si President BBM, no, kagati nagnegative man gani ang iyang mga members sa family niya, no, ang first family after, no, gani siya ang nagpositibo sa COVID. 22 minutos sa kaligid sa takna alas 7 sa gabi sa aton sa ring pagpalagad, di man sa aton sa ring paratuntunan. Sige, no, sa inyo matanton sa mga headlines muna yung pag-isurahan naton, no, diri sa aton sa ring paratuntunan sa buong gabi, Miyerkules, petsa 13 sa bulan sa Hulyo tuig 2022. Standby ka muna, kita na yung mga panumdom, balikay kita, no, pagkatapos gidamang sa pila kami importante nga mga pahibalo. Standby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby!
Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona, apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Mga
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinlo. Sa ring pagbalagad, oras sa Radio Bacolod Philippines Standard Time, 32 minutos sa nakaligid sa tak ng alas 7 sa gabi. Kapati diri sa ato sa ring paratuntunan sa Zona Libre o po sa Lagad Bombo Ponce Espino. Sige, standby ka mo dira ha, no? Kay karon manyetes ayo ka fight kita. Diri pa sa ato sa ring pagalagad. But this time, no, nahota na report ni Bombo Ansido Surilla. Naringkan sa bahin sa Central Negros Electric Cooperative reaksyon sa mga Board of Directors sa bahin sang Seneco. Tapos ang ipapanaugan sila sa suspensyon sa NIA National Electrification Administration. Gaduda ko niya sa NIA kung bala seryoso sila kung hindi. Sa siling National Electrification Administration, no? Pero do report kita nga rabaton nga pwede man lang kuno gali ni ma-convert sa sa monetary ang 1 month nga suspension nga ti ang isa nila kabulan nga sweldo mo ning ibayad nila or honoraria, no, sa mga board of directors. Pero ti kuanon tabi, no, hibaloon naton kung pwede ini, no, stop na sa Japo obra sila nga wala sila sweldo. Ti daw okay man magmusna, no, sang ti ma-vacuum dira, no, ang board of directors, no, kay anom gid sila ka board of directors. Ti imbilinda, no, general manager na lang for 1 month. Ano ba reaksyon diri, no? Sa mga board of director, Father Ernie Larida, kag ang nagatindog mga president sa board, Ma'am Judith Yap. So check naton, no? Si Bomboan Sindo Sorilla sa pahihak nga linya. Bomboan, may gabi press kamin. Bobo Pons maga-file sang motion for reconsideration o kung MR ang mga board of directors sang Central Negros Electric Cooperative nga damlaglang ginaserbihan, no, sang 30 days nga suspension for 30 days sa simple neglect of duty. So gani sa confirmation kay ina, no, sa interview naton sining 4 ka mga board of directors, si
Ma'am Judith Yap, no, si Father Ernie Larida, si Sir Antonio Panique, Bombo Pons, no, Sir Eugene Velasco. Ambal nila ti ma-file sila sa MR. MR nga Si Kwan pa, si Robert Tabillana kag Martha Joyce Cuenca. yes, pero wala pa sila bumbupons, Ito no? sila. Oo, kay ti mga former naman, no? Kay may tatlo pa man sa apat. Sa apat ni sanday may tatlo pa man sanday Sir Ike Carbon bilin pa man na. So hindi man totally tanan sila napapanaugan sang suspension, no, bumbupons. So may nabilin pa man. So ang hambal kay ina ni Ma'am Judith Yap na ma-file kami MR, no, motion for reconsideration na kay sa tudtuod lang. Mayara lang gid sila ya bumbupons sang ano bala, mayara lang gid sila sang simple nga procedure nga wala na ano bala na comply. That is why ganing nga ba niya is simple neglect of duty ning amon nga ginpapanaog sang NEA. Ang ilang nga wala na comply, wala lang gid sila nakapangayo sang certificate of exemption sang extension nila nga sa extension nila bala sa sining kontrata with KEPCO bala bumbupons di bala amo nimo. So tungod kay nag-expire na ang 20 megawatt na kontrata sa KEPCO, so exemption lang gid. So ni Ma'am Judith Yap na it's a matter of procedure. Ngati mangayo gid na sila kuno dapat sang certificate of exemption. But then bumbupons because wala na sila maka-comply. So amo ning 30 days. Sa manati basically hindi man kami dira gid maapektuhan kiti sa una natabo man no. May mga previous nga mga board nga nagkala-suspend sige man lang na iya. Kay may mabilin para man nga mga board of directors. But actually naba nila sa kadamo-damo ni gin-file sa amon nga kaso si Mr. Winnie Sancho. Pero kung tanawon mo, atong mga kaso, wala man to yagin sapak sang NEA. But only this nga, ining, ano bala bumbupons, ining simple nga pagpangayo nila ya sang supposedly, pag sunod nila sa proseso, nga mayara, agin sila nga, i-file dira nga may certificate of exemption gid sila, no? Wala na natigayon. That is why may 30 days. Ang hambal mo na gani, pwede ba na nilang ibayad nilang 1 month nila nga sweldo para nga sige lang sila trabaho? Yes, pwede na siya. O galing bumbupons, kung maghimo kasi na, it's like, ang proseso, do malabutan man isak bulan. So, do ka useless man, let's say, ma-file ka subong, ma-pay ka abi, no, sang fine. May proseso na siya bumbupons, do mabulanan man. Kaya hambal sang ilang nga abogado, sige na lang pag amo sina. So, ilang nga himuon, ma-file na lang gid sila motion for reconsideration nga explaining their side. Bumbupons, no? So, sining simple lang katama, no? Pero man niya tinagpasalamat kami sa pag-clear sa ila sang NEA. Nga ining mga gin-file sa ilabla ni Mr. Winnie Sancho, bumbupons nga grave misconduct, gross neglect of duty, dishonesty, gross insubordination, conduct prejudicial to the interests sang mga member consumers, ang electric cooperative. These allegations, wala man niya nag-prosper, no? So, procedural lang gid make sa ila, kag nag-meeting na sila, no, together with si Attorney Dan Pontevilla, supposedly dala diri, pero syempre wala naman siya sa Seneco bumbupons, no? So wala naman. So amo lang gid na, no, gusto lang gid nila magpabalo sa NEA sining procedure nga wala nila yan na 2-man bumbupons, no? So, kay tigapati sila, ang tanan nila kulong ang mga desisyon dira sa board of directors, ano, kay Ma'am Judith Yap, in order man niya tanan. May mga accusations si Mr. Winnie Sancho, pero wala man ako nasang kamaturan. Ang isa sa maging basihan, yung lang tong diferensya sang sang per kilowatt sa resultato sang siring gin patigayon balang nga bidding, no? Third party bids and awards committee nga desisyon sa 3 pesos .29 centimos ba kumpara mo to sa 5 pesos .42 centavos sa KEPCO Salcon. Oo. Abalyati ina wala man na pamatudaan na bumbupons kay ang gin ano sa ilaya ang inilang gid nga wala lang gid sila nakahatag bala ng certificate of exemption para sa extension sa KEPCO nga contract, no, procedural.
So those nga allegation nga may mga amo-amo sina, may mga corruption or nano dira nga nagkalanabo, wala man kuno sang kamatuoran in abumupons and wala man agin site dira sang NEA, no? So sa dugang iya nga pagpahayag, pamatian bala naton si Ma'am Judith Yap, ang presidente sang Board of Directors, isa sa mga na-suspend sang Central Negros Electric Cooperative o Seneco. In addition man kay Father, no, ako for me, kagsamon man sa board, thankful gid kami man sa desisyon sa NEA nga gin-clear nila ang tanan nga accusation ni Winnie Sancho regarding sa amon. Actually, si Winnie Sancho natunli sa NEA, nag-file sa sang case sa amon, pati sa mga media, media hopping. Media hopping nga ginapabalo nilang consumers ang ginhimo namon, nga ginapato-patuan kami nga may mga overpricing, before mga overcontracting pa na siya, tapos ginasukot sa kami millions of money. Pero sa NEA, sa amon decision sa NEA, ginpagwa sa NEA nga wala kami violation. Kag ang amon ginobra, actually very transparent, kag ang amon ginobra para gid sa member consumer. So sa hambal ni Father, may isa lang gid kami nga na-miss sa procedure, lang gid kami na-miss, which is kami naman sa board yesterday, nag-meeting kami last night, nga ina siya nga ang hambal sa NEA nga may simple neglect kami nga our duty kuno nga muna, which is kami sa board do gusto namon ni MR sina kag ipahibalo sa NEA nga kami wala gi kami sa amon nahibalaan why kami nag-neglect sa amon duty. Actually, ang hambal sa NEA nga nakaano sila sa desisyon nga simple neglect ko nung amon nga just because nga wala gid kamo to ang hambal ni Father, wala kami naka interim agreement sa nag-file sa DOA kag wala namon na-inform ang ERC. Pero actually, wala na namon ipabalo ang NEA sa amon yung position paper. Kung ano nakatabo. Kaya ang in-focus namon niya sa ang accusation ni Winnie Sancho, yung nga grabe mo, amo itong hambal ni Father kagina. So, amo ito yung amon, gin-focus. Pwedeng mga interim, wala ni namon nagpadala sa NEA ang position paper. That's why kaya kabalo ang NEA. So, last night, kami, nga kami ma-MR, to inform NEA, nga before kami nag-decide sang extension, we have a series of meetings. May mga series of meetings kami natabo. Actually, sa series of meeting, upod ang management, members of the board, and also KEPCO. Kaya ang KEPCO, ang nagsulat sa amon, pwede ka mo ka-renew. Kaya ang KEPCO, kapati man sila, nga ang ila contract sa 2011, nga pwede kami ka-extend, is approved na isang ERC. So that's why ang KEPCO nagsulat sa amon. So ginmitingan na siya namon, gindiscuss na namon sa board, and then naghimo kami BR sa extension, then ginsend pa namon sa DOA. Kaya ngayon naman kita sa DOA sa amon niya BR kung pwede. So sang BR, we have BR, board resolution nga ma-extend kami. Then we said it to DOA. So nag-reply sang month, July 2021, nag-send ang NEA, nagpadala naman comment ang DOE nga supposed to be hindi ka muya ka extend just because sang alyansa case. Amo nang ila nga amo lang na iya. Anyway, ang DOE opinion man to according sa KEPCO is opinion lang na iya. Dapat ang ERC. So, amo na pagwa sina CGM kami man sa board, ipatawag ramon ang KEPCO nga ti amo ni dapat hindi kami anay sang rate, PSA rate, which is 5 correct me 529 I think, kay hambal sang DOA hindi pwede pa, malang-alang kami. So ang gigamit namon nga rate is TOU rate, which is very cheaper sa contract prices ang CSP. So amo na TOU rate. So ang KEPCO do naglain paningbuot sang KEPCO sa amon. Kaya nabalik KEPCO no. This extension niya, approve ni saya sa una, gina-fight pa na sa KEPCO. Pero kami nag-stick kami sa DOA. Then, pagka next month, October 2021, ang ERC, kaya gin-inform naman ng ERC mo, gin-inform naman ng ERC nga, basta ng ERC, those contract nga wala pa ma-approve is considered ineligible. Then, TOU rate it. So, kami nag-TOU rate kami. Amo na siya natabo. Then, natawag naman kami liwat sa KEPCO, ang KEPCO galalain. So, ang naagrihan namon sa KEPCO. Okay, Bumbuan? Muna,
na simple neglect kaya ang bagay ni Father ang bagay ni Bumbo Pons ni Father Ernie Larida kay na rin nila kami hindi ko na nag-give ng si Mr. Winnie Sancho kada mo damo gini siya gina-file nga kaso sa amon. Ambal niya ang isa na kareklamo sa amon ni Mr. Winnie Sancho nga kinanglan mapungko gid sa ila, gusto niya mangin bala Bumbo Pons maghimo to sang memorandum of understanding no nga may mga attempt siya nga mag third party observer. Ang iya na ang power watch bala. Tember niya ang ni Father Ernie so happened nga di syempre hibalaon namon kung ano nang iya nga sa memorandum of understanding ano nang unod sina kay may board naman ang ang Seneco ano pagid abing purpose dira pagid bla ang gusto nila kung maara na gid lang amo Senate dapat may ara sang tanan na lang bla hindi lang ang power watch no so kung may third party na dira nga observer tapos wala bala natigayon gidayon kasi during that time ni Father Ernie na COVID pa ko tapos gulpi lang nag-press con siya nagisi-gisi to siya sang papel no tapos hindi kami balo kung gusto niya man magmiyembro sang board so nakadamo lang na siya permis ang gina-file nga case against sa Seneco. Pamatian ta bala si Father Ernie Larida Bumbo Pons. Memorandum of understanding nga amo nang iyatuyo no mabulig siya sa pag-discuss ang mga issues like agreement, contract para mabuligan ng Seneco. Now, pagpungko ko April 13 may MOU signing. So, I was informed by GM Dan at that time nga ma-witness. Siling ko danay pa, antes ko mag-witness, ilang taon ko anay ko ng contents ang MOU. Okay? So, nangayo ko kopya. So, ginsulatan o gintawagan sa garo ni GM Dan nga ipuspon anay kapag ilang taon ang contents ang MOU. Matapos ang isa ka semana, na-COVID ko. So, na-COVID ko, dugay ko sa ospital, dugay ko sa quarantine site. So, gapangayo siya nga maistorya na siya kung kamusta ng imuyo. Kay kalawig sang tiyempo, way sa kahulat. So, ang natabo, nag-press-con siya kaginggisi atong iyang imuyo. Paano pa kami kaistorya kaginggisi yan na to? Ala-ala piliton ko akong kagulingon ato ko sa ospital. No? Wala yung makita blangin ng anggulo no way kami nag-postpone sang iya nga gusto nga maistorya sa board ang ngamon lang gid tungod sang circumstansya nga ospital kag may mga i-clarify way sa kahulat ginggisi ya gisi ako di wala na to pero may mga attempts kami gintawagan siya nga ma-attend sa board para magpungko siya, para pamatian siya. Why man siya? Hindi man siya mag-attend. Why man siya? Hindi man siya. So, muna. siya. I-clarify yung tanan. Gusto niya gidya, baway, kakbalo ko na nung agenda ni Winnie. Pero gusto niya gidya magpungko sa board or ano da. Wait mo kung ano. Lastly, sir. Third party observer sila sa Seneco. Yeah. I don't know. Amo nang iya gusto sa iyang imuyo, third party observer siya. Amo nang iya gusto sa imuyo. Kinanglan sa sina nga mga anggulo kinanglan man na siya na clarify ano gid balambot mo silingon sa third party observer kay may board naman ano ang role mo di ilang tawon no di ba ilang tawon nga power watch lang kay kadamo sa mga sectors kadamo sa mga may mga civil societies pa may mga environmental groups pa tinga power watch lang na so subot silingon nga ginaulantaw natong lang na usisa kaya ang plano tanan isang board nga tanan hindi lang kay power watch tanan may media may city government representative may provincial government representative may environmentalist dang representative and all other sectors para nga transparent sa tanan kung anong gusto mabalance ang tanan di galing kay gina-insist sige nga power watch Balabong Bupon. Ano man ang ilang concern sa mga board sa kay Mr. Winnie Sancho? Ate, si Mr. Winnie Sancho has been an advocate. Tubig, kuryente, pero amo lang man gid na ang hindi man nila maintindihan sa board, no? Yung mga damo na siya mag-file
case, no? Kay hindi man tanan ni gusto ni Mr. Winnie Sancho masunod because may mga consideration. Manina sila, no? Sa ang mga board of directors maniya bubupon sa isang Seneco. Anyway, amo ni bubupon sa, no? Ining sabat nila sining 30 days nga suspension. Pero saan sa ganun ma-take effect bumuan? Nag-take effect na siya sang tinalikdan pa nga adlaw bubupon. So meaning why they're nagiging suspended. report ang mga BODs na ton? Yes, suspended sila. Pero amo na gani may MR sila. So we'll see kung matapos na nilang 30 days, ano mahambal sang NEA, or since suspended, makabalik lang man na sila. No? So, Bombo Pons, amo ni so far, ang update report nato ni Madulong para sa pagpangaragad sa zona libre. Ini si Bombo and si Dol Sorelia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo and si Dol Sorelia. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 50 minutos sa kaligan sa takna kalas sa 7 sa gabi. Suspendido na ning mga katapo sa Board of Directors. So kadalag-ani ko no, sa part sa mga konsumidores, sa kay Mr. Winnie Sancho, no? Ang iba nagko-comment si Mr. Winnie Sancho malanggaling makapa-suspend sa mga Board of Directors ba? No? So kahit may isa lang to sila nga way nasabat, no? So pilang honorarya subong sang kwan man sa Board of Directors ng Central Negros Electric Cooperative, no? So amo pa nabing habaloon ta? Pila ang madula ni sa ila, no? Kung sa bagay, kung makaimar ka mag-grant man lang niya makabalik man sa dayon, pero ang kalaway lang, kaya wala subong sa may nag-duty nga Board of Directors. Wala sa may nag-report nga Board of Directors to dira sa may bahin sang sa bahin sang Central Negros Electric Cooperative. Hindi na may patotsada pa din sila, no? Sa kay Mr. Winnie Sancho niyan, hindi kami kabalo kung anong agenda ni Mr. Winnie Sancho, no? Tig-speaker baton Father Larida nga singati the time nga mapermana tani kami sang memorandum of understanding, tina-delayed to kay because nga na COVID ako. Tiway ko na kakadto, gisi-gisi ako no tuya ang papel to nga pirmahan ni natani bilang MOU sa tunga sang Power Watts kag sang Central Negros Electric Cooperative. Ay kasadya nagainit ang away sa tunga ya makabanan, no, sang siring nga mga Board of Directors kag siyempre sa Power Watts, no? So tigbalo naman kita si Mr. Winnie Sancho nagakuha gini ang ginapakibato niya gini ang mga konsumidores, no? Members sa consumers sang Seneco. Ulo tabi kahit una ni nag-press con, no, si Mr. Winnie Sancho, and then nagsabat subong, no, ang makatapo sang Board of Directors sang Central Negros Electric Cooperative. Pero buloon ta naman after sa pagsabat ano naman ang reaksyon. Diri makabana ni Mr. Winnie Sancho bilang convenor sang Power Watts, no, diri sa may bahin sang sa bahin sang siyudad sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. Maguton tabi, no? Straight from the mouth kung anong sabat ni Mr. Winnie Sancho. Sir, luyag ka kuno nga mag-board of directors sa Seneco? May interest ka nga mag-board of director? Sa Seneco nga ako no nga doon dimensindihan sa board of directors sa Seneco nga daw ginhangabot mo gikuno ang Central Negros Electric Cooperative. Ano ang mga rason nga gusto iplastar diri ni Mr. Winnie Sancho diri sa aton siring pagalagad, no? And then standby ka mo dra, no? Dugay-dugay away na makabanan, no, ni Donnie Ahas Nietes kag ni Kasuto Ayoka. No, so di mo ni sa karon makabanan ang balantayan man naton, no? Pero for the meantime, samtang ginahulat-hulat pa naton, no, ang ining aton nga live feed, no, dito makabanan sa bahin sa Japan. So i-check ta na si Mr. Winnie Sancho diri sa atong sarili nga mga kauturan. Check ta na Sir Winnie Sancho, ang convener sa Power Watts diri sa probinsya sa Negros Occidental kag sa siyudad sa Bacolod. Sir Winnie, may gabi si mo live sa Bombo Radio Bacolod. Upod mo sa buong gabi si Bombo Pons. Yes, sa Bombo Pons, no, may gabi si mo kag labi na gid sa mga konsumidor nga nagapamati sa imo programa kag nagatanaw, no. Yes, sir. No, so bago lang namon ni pabati man ni Bumbuan sa report ni Bumbuan, sir, no, ang sabat ni Father Ernie Larida, isa sa board of directors sang Seneco kag president, no, Ma'am Juliet Yap,
Director Judith Yap, no, sa aben sa Seneco regarding suspension, no, nga ginpataw sa ila sang NEA. So ang ilari mo on, sir, file sir sang MR, no, kag hulaton no, kung ano ang mangin sabat sang NEA. So sa imo, sir, paglantaw sa ilatikang MR, anong reaksyon mo dire? Ate, ginarespeto ta na yan, no? Ang ilay ang lihok, no, nga mag-file sila sang motion for reconsideration. And then, kung mag-abot na ginman, hulaton ta, pero ang motion for reconsideration is not a ground, no, to stop the implementation of the order, no. Ang ako lang nabatian kay Father Larida kay na nagbalik na to siya sa memorandum of understanding, no. Tani mapokus kita bala sa sa kausa, no, mapokus kita sa desisyon nga ang nanaog ang desisyon nga guilty sila sa simple neglect of duty. Anong ginhalinan sinabala atong pag-extend nila sang kontrata sang Kitco Salcon nga wala gin-honor tungod wala sang CSP kag wala man approval sang ERC, no. Tani dira kita bala mapuko si Father Laridaya ginbalik-balik yato yang pag-isi namon sang memorandum of understanding, no. Hindi bala si Father Larida Social Action Center, si Judith Yap aktivista man na siya kuno. Kaya kuya aktivista ko ginako ko na, no. Basta sa kausa lang sang mamumugon kag sa kausa sa mga konsumidor. Kaya anong malain dira karon sa among ginhimo kung kami sang declare kami sang among grievance, no, against sa Seneco. Seneco is not a private company, it is an institution imbued with public interest. So ang mga konsumidor may diretso magreklamo. Hindi ko yan interesado nga maglagan sa pagka board of director. Hindi na ko taya kakuang kay overage na ko kag isa pa ang ako niya kausa sang mga konsumidor nga wala ginapamatian sang Seneco. Di pero sining refund may order ang ERC. Ginpasalig nilang tao nga ikuha nila ang refund. Kaya ta subong bumbupons, why man ang refund, imbis ang refund, saka sa kurente, kabilis ang kurente, amo ang ginhatag nila sa aton. So ginaayo ko lang sila, respetuhan na yun, kay ginarespeto ko man ang inyo diretso sa pag-file sang motion for reconsideration. Pero kung gina-question nyo ang akong personalidad, ilain naman na iya, diretso ko man iya kung mag-rally ko, diretso ko man kung mag-upod ako ya sa mga demonstration, upod sa mga konsumidor. Kaya kung siling nyo, aktivista ka mo. Kung hindi ka mo ya aktivista, anong ka mo? No? Ang akong landaya nga humalin sa una, consistent ko ya, no, sa akong pagpangapin sang mga diretso sang mga konsumidor sa Seneco, no. So dira lang tabla mapuko sa issue wala bumbupons na ang na guilty sila sang sang simple neglect of duty. Karon kung sa ilaya daw sa way lang nate, okay man lang na ya kay nga ate amo na kada tawo may value appreciation mo. Pero sa akon nya pagtan-aw, bisan amo lang ni nga gamay pero kadalagan ini para sa mga konsumidor. Kay nga for the first time nagreklamo ang konsumidor ginpamatian sang sang NEA, no. Bumbupons, I would like to tell the public, why ko yan nagkakalipay na siling na suspend din sila. Ma-rejoice ka gidabi, no? Gintagaan sang due course ang reklamo sa mga konsumidor. Labi na gid ang desisyon ginhimo nila sa pag-extend sang ginatawag naton nga 20 megawatts. Kaya nga ang memorandum of understanding naglabag to si Father Larida man, no? Kay tani kung na-aprobahan na to and there is now a communication between Seneco and Powerwatch, wala lang siyang ang problema, hindi na magdalom. Tigaling tutuod lang in punggan niya man, no? Kag dapat tani Father, no, sa Social Action Center ka man nagalin, no? Din bala kita para kita sa pumuluyo, para kita sa mga tao, para kita sa mga konsumidor. Kaya ang guwa karon niya ang interes ng konsumidor do ginakontra mo pa, no. Ang punto ko dapat pro people kay, no. Amo na tani Father na pangabay ko simo, no, kay ako ya way mangid ko ya ga siling nga sinugid ko ya kundi nga ako na nagtingwa gid ko ya ginpalin gani ko ya sobra ko tungod sa akon pagka-unionista. Kintindugan ko na, no.
kag sa subong nagahimakas kuya para sa konsumidor sang Seneco. I am proud of what I am doing and I have nothing to be ashamed no. Wala kuya sang motibo nga magsulod sa Seneco kag magpungko sa junta direktiba. Damo na kuya posisyon nga nagya no. So ang pangabay ko lang sa mga members of the board tungod kay may simple neglect of duty kamo, kinanglan tun-an nyo na ang maabot nga kontrata kung may ara gid man nga dapat ini maagi sa ginatawag nga proseso nga eksakto no kag ang you failed to advance the interest of the consumers. Teka klaro may 5.42 nga kuan mo 3.29. Dira na lang taya no hindi na ta magpalawig pagid sa mga comparison no. So ako ang power watt siya nagarepresentar lang sa konsumidor no. Iniya nga kuan nga desisyon sang NEA why niya ginapabugal sang power watt kundi ako nagpasalamat gid nga ginpamatian sang NEA ang reklamo sang mga konsumidor Bombo Pons. Okay, no? So at least nasabat mo naman kati question din sila kung ano kagid bala no kag base ko may gana kag sulod man bilang direktor sa Seneco. But para sa imo yati sa amo ni nga siling kadalagan sa mga konsumidores ini pamili gani siling daw satisfied ka gini sa kagulingon mo Sir Winnie kay nga hindi lang mo sini kun siguro base damo pa ekspektaron ta sa dada no nga matabo. Ate nga kun lang niya dako man kung gamay kadalagan ini sang konsumidor no. Dako man kung gamay pag sila nga guilty ka gid ya. Kay ti bisan gani guilty conscience ka lang bothered ka na mo. Bisan gani tagaan ka lang reprimand bothered ka na how much more kung manaog ang NEA sang desisyon nga you are guilty of simple neglect of duty. Ara na sa ila pag-appreciate yan, no? Why gig man kuya nagasiling ako ano, but at least, no, I have done something for the cause of the consumers. Okay, sige. Anyway, nasabat mo naman, ano? Ay ining pila ka mga ginhaboy man sa imo, no, sa dining reaction, reaction. No? Lastly, no, Sir Winnie, ang imo nga mensahe sa mga konsumidores ang Seneco, kag siyempre sa mga nag-upod man sa power watts, sir. Well, tani no sa pangkabilugan balang management sang Seneco no hindi lang kay board. This should be a wake up call no nga dapat tadlungon na naton ang ang pagpadalaga no nga wala bala sa mga lapses o wala sa may ginasiling ninyo nga procedural lapses o kung whatever negligence no. Gapangabay lang kami kay manti collectively Seneco is owned by the consumers no. Although in principle it is under NEA supervision. Ang ginapangabay ko lang ya sa mga konsumidor, hindi kamo magkatahap, hindi kamo magkadlok kung nakita ninyo nga may kapaltahan, no? May ginaaligar abi nga mga pagbayular sa aton diretso. Hindi kamo magkatahap no kay nga you should stand up and be counted. Kay manti kung magpahimuyong lang kita, kag hindi kita magreklamo, hindi matagan sa hustisya ang kausa sa mga konsumidor sang Seneco Bombo Pons. Damo gid salamat sa oportunidad nga ginhatag nimo kag gagabay pa nga mangin mabinantayon no ang aton mga konsumidor diri sa Negros sa Central Negros Electric Cooperative para mamulumagan ang kabugat nga ila ginalokdo subong tungod sa lagko nga balayran sa Seneco. Salamat gid na Mr. Winnie Sancho, Governor sa Power Watts diri sa probinsya sa Negros Occidental. I am proud of what I am doing and I have nothing to be ashamed. Siling diri ni Sir Winnie Sancho sa sining siyempre para sa iyati kadalagaan kuno sa mga konsumidores ang pagpataw sa isa ka bulan nga suspension, so that's equivalent to 30 days daw nga suspension sa magtapo sa Board of Directors sang Central Negros Electric Cooperative o kon sang Seneco. Way man sa kuno plano nga magsulod sa junta direktiba nga may Board of Directors siya no sa iyang kinabuhi niya di way gikugana da. So di mo nga mga bagay no dapat mangin teke man ang mga Board of Directors hindi ka pero pabayaan lang no.
Okay, ti ko nasabat nila ni Dayon, guro ba, di ba naman sila na-suspend But sige lang, tuloy ang trabaho. Importante nga hindi dira maapektuhan ang serbisyo para sa mapmuluyo. Sani ko can work alone, no? Sani ko can give good services sa mga members consumers kung wala ang mga board of directors. No? So may general manager pamanta, no? Si Sir Tikara. Sila na ay mamaniho dai. Samtang wala ang mga board of directors sa suspendido. Ibalata pa ni ko sa noon sila mabalalik pa, no? Kaya nag-file mo sila sa MR. So sa sining sa sining iyang hugada, no? So respetuhon ta maning no? Ang lihok sa board of directors nga mag-file sila iya sang ilang MR. Ila man na iya kinamataro. Well, no? Sir Winnie, no? No? May mga man saya, may mga panindugan masaya nga with in his own, no? Nga no? Dala niya ang kausa sang mga pumulyo kag pamatian sa iya kuno sang NEA. Sa oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 5 minutos sa kaligid sa tak na alas 8 sa gabi sa aton nga palatuntunan. Pagbalik ta, no? So makakuha kita mga preliminaries, no? Ato na mga interviews, no? Dari mga kabalan sa aton sa ring mga kabombo, ebalaon naton, no? Kag si Bombo din standby pa to sa mga girikanan ni Donnie Asnites sa Mansilingan, no? Karon dugo-dugo check man naton sa aton sa ring palatuntunan. Pero hata kita na mga panumdom, balik kay kita pagkatapos kidamang siri. Standby. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox.
Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Sa aton nga pagpalagad, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 12 minutos sa kaligid sa takna alas 8 sa gabi. Standby na kamo dira, no? Kay mag-cover na kita sa nga away sa aton nga Negrense boxer Donnie Asnietas. Live kita karon nga makabanan, no? Sa bahin sang Japan, no? Sa Ota City General Gymnasium, no? Sa bahin sang Tokyo, Japan. Di balaon nato ni mga kabanan, no? Ang ining pinakaligtas, no? Sa didring kuan karon away, no? Sa tunga yan ni Donnie Asnietes kag ni Kazuto Ayoka. So si Ayoka way pa ni katilaw pierde o may duwa ka pierde amin sa Ayoka 30 ni ka mahampang, no? 28 daog kag ang knockout the wins by knockout is 15. Sometimes si Nietes edad ni sa subong isang no, sang 40 years old, no? So may record din si Nietes nga 43 ka mahampang. Si Donnie Asnietes, no? So grabe man si Nietes amo ni kuno isa sa mga may pinakamalawig nga nakauyat sa iya siring titulo o kun ang paha nga nauyatan ni Emma Cabanan, no? Si Donnie Asnietes. Sige, no? So hibalon naton, so standby ka mo dira, no? Kay dugay-dugay ipakita naton, no? Ang live nga hampang iya makabaran ni Donnie Asnietes sa aton nga Facebook. So ti hibalon ta niya, no? Pila ni ka rounds ang iyang hampang ni karon, no? So tire, no? Check naton, no? Kay iti the greatest victory in rematch kuno nimo. Bal ni Nietes, so taas-taas utay ni si Ayoka, no, sa kay Nietes, no, so 40 anyos ni siya, pero grabe man Japon ang kusog ni Nietes siya, lain sa iban niya nga mabuksidor nga naga-edad, naga-luya. Pero
So makita naton si Nietes samtang edad siya nagabakod pagid siya. No, so tapos ti man ni hubin lang ni si Kwan, si Ayoka kay naga edad ni sa kronya sang Kwan mo, no? Sang 33 anyos, no? Ining si Kazuto Ayoka. Japanese professional boxer ini kag 4-weight world champion, no? May WBO, WBA, WBC kag WBA light flyweight. Ining nasabit yung makabanan nga Japanese professional boxer. Sige, no, so 15 minutos sa nakaligid sa atak na sa sa gabi si Bobo Dennis sa standby man. No, dito imakabanan karon sa bahin sang area sa Barangay Bansilingan, no? May record karon si Nietes, no? 43-1-6 win-loss record kag draw. Isa ni sa kaperde. Anom ka draw, no? 43 tanan, no? Ka daog iya makabanan. So ti abilidadan man, no? Ti basta negros ano niya sa boxing niya, no? Nang number 1 kita na, no? Ti ara ginaya, no? Ang Negros Occidental, no? Shine, no? Sa boxing. Sige, 15 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 8 sa gabi sa aton sa ring pagpangalagad. So aton sa ring mga international correspondents karon, no? So ibulon ta after sa siring fight, no? Kag mga analista wala ito karon kon ano man ang ilang paglantaw, no? So anyway, medyo nakibot magkita gani, no? Although nga ginasundan tama ni ang pira ka maaway, no? Ni Nietes, pero dirigid ang gusto niya marimatch gid siya, no? Kay way back think according sa amay kaina, no? Ni Nietes, no? Nga na pierde niya may ini si Ayoka, pero galing kay daw dugay na nga way kabalik si Nietes sa muning division. So daw nagkadto kuno iti kay Ayoka ang ini nga paha. So diri ni nagkuan sa iya, no? Dugay man. So ti gustong bawion, no? Sa diri makabaran ni Donnie Ahas Nietes. 17 minutos sa kaligid sa takdang karasot sa gabi sa ato sa ring pagpagalagad. Diriman sa aton sa iyang para tundunan. Sige, no? So daw alang-alang pata. To ara nang aton nga live feed dira. Sige, check tani karon dugay-dugay no? Nari sa aton sa ring pagpalagad. Pero unahon talabi si Bombo Dennis para makakuha kita sang dugang nga mga impormasyon dito. Pagumuyuan ta, no? Si Donnie Ahas Nietes, no? Sa isa rin nga hampang subong sa rin mga kabanan nga gabi, no? Tikon kita isa ka Pilipino, no? Way isang rason nga ay di kita mag cheer, no? Sa kay Donnie Ahas Nietes, no? So ang impormasyon, no, nga ti gintawag ini siyang ahas, no? Kaysa madumduman naton sa pag kwata sang mga background sa sinisa iya sa ring pamilya, ti daw nagakuan isa, di ba? Daw nagakuan sa sang manog. Nagasagod sa kuno iya sang manog mo. That's why nga ti ibig sa ganyang ahas kag iya nga sumbag kuno ti mga may dala nga kamandag or dalit, no? May venom sang manog. That's why nga ti ang iya nga mga kontra iya nagakapulak lang mo, no? Nagakatumba lang ang iyang kontra. So diri sa aton sa ring magkautaran sa intay sa aton sa ring mga kabombo. Try si Sir Nyox to, no? Kay na nagsiling to sa nga i-try ta lang siya mo, no? Parang makakuha bla sa sang pre-fight analysis. Do rin na sa babaw sang ring, no? Si Ayoka, no? Sa din makabanan may bag-o tada nga kwanto, no? Sa gibe kung may audio kita ipasulod tabi ni, no? Kung mabatian ang announcement, no? Sa diri makabanan, no? Sang aton sa ring ring announcer. Rektamente, no? Sa lingkod nati dito inisubong sa Ota City General Gymnasium sa Tokyo, Japan. Ano na, no? Nagatukar ng aton sa ring national anthem, no? So naka red gloves na si Nietes. Ginabutang niya ng iya sa right hand sa iya sa dughan. So marang aton, no? Being
Filipino and patriotic sa aton sa ring bandera, no, sa aton sa pungsod, kinabutang tayong aton nga right hand sa bahin sa aton dughan. Sige, check tabi. Okay, so wala, no? Wala. Pero ara, no, ang video mapakita lang na naton, no? I-try mo lang na to para nga maka sa aton nga mga listeners, no, nga samtang nga kuha kita, naga-cover kita di, no? So makwanta, no, ma-appreciate nila, no, kung balati sino ang lamang, no. So check tani karo dugay-dugay. 20 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 sa gabi sa ato sa ring pagpakalagad, no, diri man sa ato sa iyang palatuntunan. So the greatest rematch, no, the greatest victory, no, in rematch. Kung baga daw kampante man niya si Kwano, si Donnie Ahas Nietes, no, nga ini siya ay makabanan ang pangibabaw, no, sa sining iya nga hinampang di sa kadagwayon, no. So gusto niya i-reclaim ang title ka ma-restore, no, ang kadungganan, no, sa mga Filipino. So amo ning tuyo yan ni Donnie Ahas Nietes. Si Donnie ginbunag ni sa makabanan sa bahinsang Murcia, no, pero migrate naman sila sa may bahinsang sulod sang Bacolod. Sige. Sino na to? O check ta si Bombo Dennis, no, Rubica, diri sa ato sa ring pagpagalagan, no. So mga dugang mga preparasyon diri makabanan, no, sang pamilya, no, di Donnie Ahas Nietes. So diri tagi mabalaan ni karon kung magasalir gid ang edad huben kontra sa may edad na. Sige, Bobo Dennis, kamusta dra? Please come in. Yung Bobo Pons live tayo karon sa may pulian, no, sang magigikanan ni Donnie di Ahas Nietes, no, sa may Canlaon View subdivision, no. Sa may Banwa sa Murcia, Bobo Pons, no. Tuloy, arito ikaw kay gulat-lat ng resing hampang. Tupad na si tatay gid ni Donnie, si Sir ano kaya na? Josue pronounce, no? Josue Nietes, no? On to kanong ka-excite na ni karon di ang pamilya man, no? Nga nagulat ang hampang, no? Aring sabag para batayan mo kasi, na? Okay, no? Sir, so far live karon sa Bombo Radio Bacolod, pek na po daw si Bombo Pons, no? So far, Sir, bong daw nagasugod ang pangto ni Donnie sa Japan, no? So far, kamusta ang feeling? Ano ang balatagong? Anong pagtanaw sa sing ampang karon ni Donnie against sa sing Hapon, Sir? May sa tanan na ang akong pamatyag medyo may hugot lang nga pangamuyo nga iya makuha ang titulo nga ang lagas niya. Okay. Saan nakasama mo last nakasturana ni Donnie? Tapos ano nga nag-contact sa simo? Ang istorya ko siya tunuan niya gidmayaw ang style ni Yoka. Kiti naka-kwentuhan na naman sila. Makuha niya gid ang style kang pasudlan niya sang mayoyogin nga mga ego. Medyo taas-taas gamay si Yoka siya. Pag gamay mo lang, ang bulubintahan, no? So, nakaistorya ka mo ni Donnie. Saan mo ka mo katapusan nakaistorya na siya? Nilang mga inadlaw man. Anong istorya na inyo? Amo na yung okay magkondisyon siya. Ang iyang training okay gid. Kag na maintain niya gid ang iyang fighting weight. Okay. Bombo Pons, no? Kasi may pamangkot ka rin pa mamati siya. May nakontra ni si Donnie kung tandaan tatay Josue da Bumarinis nga mataas-taas man sa iyang na perde niya, mga hinampang niya sa 41 hampang niya. May nakontra may natandaan ka tayo? Isang liga dito, taas sa iyang na perde niya, may nadumduman ka.
Ang si Moises Fuentes, taas man to siya. Kag ang last ni nga si Palikti, nga ti drotong ilaya nga away. Oh. Okay. So, Sige. Bobo Renes, masugod na ta. Standby lang ka mo dira ni tatay. Taga ilang sa monitor da be kag sa aton nga Facebook Live ipalantawa lang siya. Sige, no? Okay. Mampastambay kami diya sa may Banosa Murcia, Hapong Pons. Sige, no? So salamat kid. Sa kay Bombo din sa Bikari na, no? Kaya round number 1 na kita imakabanan, no? Sa ato sa Liga Makoto naka blue jersey si Donnie Asinites kag naka red gloves, no? Samtang black gloves naman si Ayoka, no? Naka combination sang green and white jersey shorts, no? Si Ayoka rin na, no? Jab nga kabanan ang duwa ira ka mga boxidor, no? Tansaran na ini, no? Sang persa, no? Sa round number 1 hindi magiging sing kwan gid ang iguay, pero depende ba na, no? Kung agresibong isa ka boksidor makachamba sa, no? May man yang mga boksidor sa round 1, sa round 2 lipong naman. Ito sa away ni Haton kag ni Pacquiao blah, no? Ari na, no? Nagapenetrate si Donnie, gatras naman sa Ayoka, no? So balik naman, no? Sa sa jab ang duwa ka mga boksidor, no? So orthodox man ni Japon si Donnie. Duwa ni sila pareho, no? So 2018 split decision ini nakuha ni Donnie ang kadalagan sa away nila ni Kasuto Ayoka. Ari jab Japon ang duwa ka mga boksidor, 1 minute and 50 seconds, no? Sa round number 1, no? So 12 ini, no? Ka round makabar pro check ko kumalampas ini, no? Ari na nagko si Donnie na igo, no? Sa makabar ni Ayoka sa iyang right jab, no? Sa iyang mga tinion, no? So tansaran na sa Japon, no? Kay ti reunion isang duha ka mabugsador. Penetray si Ayoka, 1-2 combination. Ato si Donnie naka body punch sa makabanan, no? Left jab, no? Igo sa lawas, no? Si Ayoka. Igo man si Donnie, no? Sa ulo sang left jab, no? Ni Ayoka, no? Ari gabalos man si Donnie, no? 1-2 combination, jab left hand, no? Sa ni Donnie, no? Sa muni ang kwan sa iyang tuo, no? Sakit-sakit man ni, no? Jab sa wala, then penetrate sa tuo. Tara, atras si Ayoka, igo man, no? Body punch to. Again sa kay Donnie, Nyetnes. 1-2 combination, igo sa ulo, no? Si Ayoka. Ara balos man sa Ayoka, body punch man, no? Budigang ginatira niya, no? Sa kay Donnie, as Nyetas, no? So rina. Balik kami Japon, tansaran na man Japon ng duha ka mabogsador. 40 seconds, tawag sa round number 1 sa makabaran. Japan versus Philippines man sa Japon. So kabay pa nga hindi na mag-iral ang kwandia, no? Ang mapya, may mapya bla din sa boxing. Taon ta na karon rin na, no? 1-2 combination naman ni Ayoka. Igo si Ayoka sa iyang guya, no? Sa makabaran, gatay og man ang guya, no? Ni Ayoka, no? Sa kay Nietes. Rin na, right combination, 1-2 combination. Nagwa no na corner sa Ayoka pero nakagwa sa makabaran na 1-2 combination Japon ni Donnie Asinites, grabing agresibo ni, no? Si Donnie Asinites, igo man si Donnie, no? Jab ni Ayoka, may bell, no? Sa makabaran. So round number kwa kita, no? Round number 1 bago na tapos ang round number 1 ti Sinoyhan, no? Sa dinayan kung kay sino ihatag, no? Ang round number 1 sa Redre Makabanan, no? Sabay sa ato sa ring yang mga kabombo, no? So sige, no? Natapos, no? Ang round number 1. So next naman ang round number 2. 8 minutos sa kaligal sa tak ng alas 8 sa gabi. Diri man sa ato sa ring yang pagpangaraga. So comment ka mo da, no? Sa comment section sang aton nga Facebook Live, no? So check ta kung kay sino mahatag ang round number 1, no? 10-9 kitas ni, no? Tari, no? Budigang ginatuyo gina ni Ayoka, no? Pero maka-atras si Donnie, no? Likaw siya iya makabanan, no? Sa na round number 2, kita sa bahin sa ato sa iyang kabombo, no? So medyo mainit-init na ni, no? Ang round number 2, basi kung may mga lagdusanay na isang inumol ni masakit-sakit na ding nagatinupa, no? Expect raw naton sa round number 2, no? Jab Donnie kabos, no? Ito na, no?
gintukuran ni Ayoka si Donnie pero na-release man, no? Sorry na, no? Ba di daw kuan gid, no? Nagigoda pula ng nawala nga dulunggan ni Ayoka niya. No, pution man classic boksidor ni sa Ayoka, no? Japanese professional boxer. Ito na, 1-2 combination, kasakit yan mga kabanan. Ato magid, no? Ulo kag budiga, no? Sa din mga kabanan, grabe nga persa kay Donnie ni gali. Oh, no, hindi man ta makapati yan mga kabanan, pero ti daw sa waay lang sa kay Ayoka, no? Pero puntos to, no? Sa kay Donnie Nietes. So, balaw ta ni karon ang scorecard mga kabanan. Ari na, no? Budiga Japon. Oh, do matyaga ko daw may nagabatsyagaw, no? So daw may nagabatsyag na sa karon nga makabasa sa round number 2, 1 minute and 50 seconds daw sa bahin sa round number 2. Donnie nagapenetrate sa Japon, ato na uppercut, no? Pero lapaw, no? Sa makabasa ato na left jab man Japon, no? Igo naman sa Ayoka. Grabe ko mamuni gani madala niya ang kwan, no? Ang inumol ni Ayoka. Pero ang iya persa yan ni Donnie, daw ay gid nagalubad, no? Ang persa no ni Donnie arena, no? Corner si Donnie pero nakagwa. Sa din mga kabaran, no? Naga-jab lang Japon si Ayoka. To na corner si Donnie. Igo man si Donnie sa lawas, no? Pero kaya, no? Kaya, no? Ni Donnie Nietes. 1 minute and 13 seconds, no? Ang nabilin. Ito na, igo man si Donnie, no? Sa ulo, naga-jab man si Ayoka. Palos man si Donnie, naka-cover, no? Si Ayoka. Ulo man ang ginatirada gid yan ni Donnie, igoog ni sa ulog, palang dulom ang panulukan mo ni, no? So 50 seconds na lang, 55 seconds sa round number 2. No? So ito na, no? Dikita na duwak boksidor, bato man, no? Igo si Ayoka, no? Sa din mga kabaran, no? Ang igo ni Ayoka kay Donnie, jab lang, no? Ang igo ni Ayoka kay Donnie, pero kay Donnie makitaan tagido, no? Nagalagdos, no? Ang igo sa ulo sa Ayoka atake sa Ayoka, igo man sa Donnie sa lawas budiga ning iyaman, no? Ito na 1-2 combination, baw kasakit mangali do na mirsa siya, no? Igo pag si Donnie, no? Sa ulo, no? Sa magkatangso ang ulo ni Donnie, no? Sa magkaban. Ito na, no? 15 seconds sa round number 2, no? Ito na 1-2 combination, igo sa lawas, no? Si Donnie, pero kasi niya sa referee niya daw hindi pwedeng low blow, no? So ito na, no? So 4 seconds sa round number 2, no? Sa di makabanan. Ito na, time! Daw medyo nakabalo sa remaining seconds, no? Si Tasuku Ayoka. So sa mga Facebook viewers nato na, no? So para sa inyo sino ihan ang magpagibabaw. So check naton ang aton sining scorecard, no? So dito makabanan sa bahin sang sinigya nga hampang, no? So si kwani, no? Si Tazuko Ayoka. So ito makabanan, no? Sa aton sining nga taga Paramatic at the same time sa bahin sa aton sining nga mga kabombo. Check taning live, no? Ang scorecard karon diri kon sino ang magapangibabaw. Sorry na, no? To medyo nagpalamarok gamay, no? Ang mata ni Ayoka. Round number 3 kita mga kabombo, no? Sa ato sa ring mga kauturan. So rena, no? Jab sa Japon. Duwa ka baga boxidor, no? So blue kag yellow nga gold kag blue nga jersey shorts, no? Si Donnie Nietes, no? Samtang white kag green naman, dominant is white, no? Sa jersey, no? Ni tawag sa ring ni Ayoka. So di damo naga-comment siya daw si Nietes kuno ang champion di, no? Kay daw siya yung nagapakita agresibo, no? So dapat gini, no? Kasi ang magpakita agresibo, pag-agresibo kay siya ang challenger diri, makukuha ang paha, no? Sa kay Ayoka na, no? So 1-2 combination, gabalos man sa Ayoka, pumilit si Donnie sa kay Ayoka pero nakagwa man, no? Diri makabanan. So 2 minutes sa third quarter, budiga Japon, no? Ang ginatirada ni Ayoka. Ito na, balos man si Donnie sa budiga ni Ayoka. 1-2 combination pero way migo sa ulo, no? Sa Ayoka, nakalikaw. No? So penetrate sa Ayoka, no? Sa gang ni Donnie. Arena si Donnie nagasulod man, no? Sa matinoon ko isa, sometimes may open sa Ayoka sa iya siring cover sa iyang ulo, no? So that's why gasulod ang inumol ni Donnie. 1-2 combination ni Ayoka sa gang, no? Ni Donnie pero lumusot ang isa kasumbag niya sa lawas, no? Body punch,
no, sa mga kabanan. So doon tayo kitaan nga uppercut diri, no, kay do medyo straight punch, no, straight body punch, no, ang gina-apply sang duha ka mga boksidor, no. So munisa, no, ang latest sa mga kabanan. 1-2 combination man, no, igos doon sa ulo, nakabalo siya, no, nakaliso siya sa kay Ayoka, no. So kidaway pasang kwangid, no. So round number 3 para kita makabaw galagdos man, no, budiga Japon igo si Doni, no, ni Ayoka, no. Sorry na si Ayoka subong ang nag-agresibo. 1-2 combination, balos man si Doni pero naka-atras gamay si Ayoka, no. So pero naka-contact ito siya, no. Igo body punch 1-2 combination na, no. Galinagdos ang mga inumol sa diri makabaran sa ato sa diri mga kabombo, no. So Doni nagajab-jab yang makaba balos man sa Ayoka. Doni nakapasulod yang makabanan sang right jab, no, igo sa Ayoka sa iya sining dulunggan, no, dampe, no. So to na 1-2 combination Japon ni Doni, no. So 32 seconds Doni nagpenetrate yang makabanan, no, do nagbatsyag sa Ayoka, are pa, no, gatindog pa, no. So to na lapaw ang sumbag ni Ayoka, nakakuob si nakaduko si Kwan, no, si Doni, no. So sa Sebatrion. So agresibo tama ning duha ka mga boksidor sa Ayoka, wise man, no, ginatimingan niya mang mag-open si Doni. Ato na igo naman, no, si Ayoka nagasulod ang left jab, no, di Doni. Uy, igo si Doni, no, tayog yung makabanan, no, si Doni sang right jab ni Ayoka. Time kita diri makabanan. So round number 3 sa sidi yang mga tinion, no. So sa aton sidi nga mga kauturan. So check tani karon ang pila ka mga impormasyon naton iya makabanan, no. So sinuayhan ang mga pangibabaw, no. So ti area TY sa live, no. Good evening, go Nietes, no. Still champion sa gihapon, no. Sige, no. So ubdanta, no, sa dito makabanan ang ining kwan, no, ining kadalagan sa mga Pilipino subong sa dito makabanan nga gabi. No, so 35 minutos na nakaligad sa taknang alas 8 sa gabi kadasig lang, no, sang aton sa iyang kuan, no, nga tempo, no. So round number 3 pagsulod naton rin na kita makabanan sa round number 4, no, sa aton man sa nga mga kabombaryo, no. Sa replay makabanan baskog magid, no. Bakod ang inumol pa sigapon ni Doni, no, sa edad sini, no, nga sa subong, no, ni Doni nga 40 naman, no, iya sa edad. Round number 4 kita makabaran, no. So Ayoka nagatake, no, pero sagang, no, ni Doni nyata siya makabaran, no. Sorry na, no. So jab Japon Doni, no, na corner ni Ayoka. Uy, nakaduko, no, sa makabaran si Doni. Medyo na corner siya, pero tara, no, nagpatunga, no, sa din makabaran ang duha ka mga boksidor. Tara, 1-2 combination do ni igo naman lawas kag ulo, no, si Ayoka, no. So daw puro dominar ni Ayoka ang kwanaw ang round 1 kag round 3, no. 10-10, no, tanan pabor sa iya. Kay naka-split decision ni sila sang legal. Sige, check na to, no, kay makitaan man no, ang mga igo, no, sa lawas, pero depende ni sa nag-score nga mga judges naton. Ito na, left jab, no, ni Doni sa kay Ayoka, no. So dapat mapakabawi si Doni ni kay ti daw si Ayoka nakadominar subong, no, sa scorecards. Sa din makabawi 1 minute and 42 seconds sa no, sa 4th round number 4. Dapat may knockdown gin andi, no, or knockout, no, para nga makwan ni Doni. Isa man lang ni Doni ma-knockout ni siya, no. Wato na 1-2 combination katangso man ang ang sipo ni Ayoka. Ato na nakabalos man. Balos man sa Ayoka, no. 1-2 combination Japon haboy sa duha mga boksidor, nagdikitay pero nakakawat in sumbag, no, si Ayoka. No, sorry na. Doni, no. 1 minute and 10 seconds, no. So nagapika na duha mga boksidor. Ginajab-jaban lang sa ni Kuano ni Ayoka, no. So ito na, no. So 1-2 combination, oy. Igo naman ni Ayoka si Doni, balos man si Doni, no, sa ulo, no, ni Ayoka, no. Mga head punch ang tirada ni Doni kay Ayoka, body punch, no, sa budiga. Ito na, no. So gatra si Doni. 45 seconds sa makabanan.
no? So medyo pa kuan na ni kung sino matira matibay, no? Kung sino makapoy din una, ti amo na ang kuan ni, no? Ma-surrender. O sige, pa bakod-bakod hangin no? Sorry da. Gatake sa Ioka Japon, gatras ng Sidoni, no? Duway pakaboy gi sumbag Sidoni, no? Sa remaining 30 seconds, no? Ioka Japon, no? Ang nag-atake, no? Rin na, no? So oy, 1-2 combination, igo sa Ioka, body punch, ulo, no? Igo, makabanan ni Donnie Nietes. Okay? Sige, 8 seconds na nabilin sa round number 4, no? Sa din makabanan. So sa siling tanan, no? Sa round number 3 do patas, no? Round number 1 ko Ioka, round number 2 10-9, 10-9, no? Pag round number 3 daw patas, so sila galito 10-10. Oh, sige, no? So grabe man dikit iya makabanan, no? Sabayin sa ato sa ring nga makauturan ang ining score, no? Sa seri nga mga tinian. Oy, thank you so much kina. Sa ato sa ring nga makabombo, ba ti pila na dato? Pila na nga aton nga mga bisita subong nga gabi? 1.2k viewers. Gamay-gamay malang na, no? 1.2 malang na. Ti ari na, no? Sa din makapa pwede ka mo da maka comment, no? Pangpungbong yung anta si Donnie, no? Kay ti isa ka Negrosanon o aton ining bugal, no? Sa siniya nga mga tinion. Ti sige, no? So na check na ton, no? Ang abaga ni Ioka do may sunog, no? Kita mo to? Do may sunog ang abaga niya. Sige, amo ni gurong training siya to ay. Round number 5. Kita makabay 40 minutos sa karigad sa takna galas 8 sa gabi. Ari na, no? So tunga-tunga nagtadugay-dugay sa hinampang, no? Sa 12 ka mga rounds, ano? Ari na, Donnie, no? Ioka 1-2 combination sa gang, no? Ni Donnie sa siniya matino. Ito na, 1-2 combination ba bakod man, baskog man ang mga inumol nga inubuy ani Ioka subong, no? So gaka corner si Donnie, no? So bantayan mo na karong balos ni Donnie da. No, to na, igo man sa jab lang, no? Left jab, no? Sa din makabali Donnie, may mga solid right punch man si Donnie sa ulo, no? Ma-uppercut daw talagsalata kakita, no? Sa uppercut sa duha ka baboksidor, no? So to na, balos man si Donnie, naka-atras, no? Si Ioka, no? So 2 minutes na nabilin sa round number 5. Dasigala tadia, no? Wala damo nga mga che na, no? Okay, sige, no? Sara naman, atake naman sa Ioka sa gyapon sa gang, no? Ni Donnie. Nagaduko-duko na lang si Donnie, no? Basi ko nakapoy na ni si Donnie, no? Kaysa iya sa nga edad. Pero dali na, 1-2 combination, ka-contact man si Donnie, no? Igo man, no? So Ioka nag-atake, balaws man, no? Si Donnie, hindi man magpautang ni, no? So hindi man sak maka-atras gid masyado si Donnie kay dapat tikita niya gid ni sa kwan, no? Si Ioka, no? So jab-jab Ioka, igo Japons Donnie sa ulo, no? Duway ka haboy si Donnie inumol, no? Sa round number 5. Okay. Sige, no? So Ioka Japon ato na kay Donnie naman. Pero galing balik man Japon ang atake, no? Ni Ioka sa kay Donnie, no? So medyo na kuan sa doon, ari lang, no? Ginbulag sa referee, no? Dali lang gid. Okay, ari naman, balik naman ta 1 minute na lang, no? Sa round number 5 iya makabanan. So igo gid si Donnie, no? Masami, no? So sa reach diri makabanan, do medyo laba-laba ning kamot ani Ioka, no? Iko para sa kay Donnie, no? So atake man Japon sa Ioka, uppercut Donnie, igo to sa ulo, no? Sa Ioka, igo man si Donnie, balos man sa dikitanay, do bansigid si Ioka sang sumbaganay, no? Sa kay Donnie Nietes, no? Renan kupanay ang duha ka baboksidor. Badsag na kapoy ni, no? So 24 seconds na lang ang nabilin, no? Sa round number 5 sa ato makabombo. 1-2 combination ni Donnie, igo man sa Ioka, balos sa Ioka, no? Sa dide makabanan, no? So 10 seconds, no? Ang nabilin sa round number 5. Gina-corner Japon si Donnie ni Ioka. Ito na, ba, nakapasulod pa si Donnie, no? 2 kasumbag, 3, 4, no? Kasumbag nakaatras sa Ioka. Time! So nagapula, siling ko na, 2 kadulungan, kaya na isa pa lang to. Subong 2 na kadulungan, no? Ang nakuan, no? Nagpula sa kay Ioka. Daw gintimbang niya gito.
no? Timimbang ngunit kulang. O ti sige, no? So ti ari na sila, no? 1.6 na kita. O ti ara man lang gali, no? Sige no? So muning basta boxing Pilipino, basketball, no? NBA, boxing, di kita ginada, no? Ara ginang mga Pinoy da. 45 minutos sa kaligan sa tak ng alas 8 sa gabi, diri sa aton sa ring palatuntunan, no? So gina-preview subongo. So nakaigo man tuod si Ayoka, no? Maigo naman si Doni. So round number 6 na kita iya makabanan, no? Preparasyon niya sa aton sa ring mga kauturan. Live kita sa Gyapon dito sa Ota City General Gymnasium, sa Tokyo, Japan. So napatunga ng duha ka mga boksidor iya makabanan, no? So body pants, no? Ni Doni ang budiga ang labot niya, no? Sa kay Ayoka, no? Sige, balantayan na round number 6 be. Kung Pacquiao gampang ni balantayan ang round number 6 kay 7, no? 6, 7, 8. Pwede din ang taon tabi, no? So no? Uy, igo naman si Doni sang left jab ni Ayoka, no? So makita nyo na sa aton Facebook Live ato na, no? Take Japon sa Ayoka. Pero kabalo si Doni pro kabos. Ito na, 1-2 combination, Y kigo, no? Atras si Ayoka, no? So ulo, no? Sa Gyapon, no? Ito na. Ito nag-agresibo si Doni subong, no? Sa round number 6 yung makabanan, sa sadiya nga mga tinion. So nakuha na ni sang duha ni tansarana nila kung madala nila ang inumo sa isa kaysa 1-2 combination, igo si Doni, no? Ni Ayoka. Ito na, balos man si Doni, 1-2 combination. Di man sa magpautang, no? So ito na,ag-atake, no? Atras si Ayoka iya makabanan. So ito na, sudla naman si Ayoka, no? Sang left jab ni Doni, no? Sa di makabanan sa ato sa ring makabombo. So uppercut o kabos, no? Ang iya sa ring haboy, no? Nga inumol sa kay Ayoka, no? Sige, 1 minute and 25 seconds sa round number 6 iya makabanan. Doni, no? Atake iya makabanan, no? So pero do gina-uppercut sa ni Kwan ni Ayoka. To na, atake man sa Ayoka, atras si Doni, diri makabanan, no? So igo si Doni, no? So pasutan sa permisang uppercut ni Kwan, no? Ni asang sumbag ni Ayoka, no? So atake man si Doni, atras si Ayoka, no? To na, likaw na si Doni, no? So ginalagas siya, no? Ni Ayoka. 52 seconds sa round number 6, no? Ito na, sobol si Ayoka, atras man, no? Igo man sa budiga si Ayoka ni Doni, no? So dali na yung reflexes ni Doni sa round number 2. To ba kasakit to sang igo to, no? Sa pipingig, no? To 1-2 combination Japon, no? Para sa kay Doni Nietes, gabalo si Ayoka, sagang, no? Ni Doni, no? So dali na corner pero nagagwa si Doni, 23 seconds, no? Ang dabilin para sa round number 6 iya makabanan, no? So no, do nag-agresibo doon makalikaw siya, pero ito na, 1-2 combination. Wow, igo naman, no? Si Ayoka. 1-2 combination, naka-atras, no? Si Ayoka, do medyo kabos kung kaysa, no? Ang sumbag ni Doni, no? So na, managtapos na ni ang round number 6 iya makabanan. Ito na, napigtasa naman, no? Si Doni. Tapos na makabanan ang round number 6, no? Sa aton sa makabombo. Sa mga nag-view sa aton da, no? Anong inyong forecast, no? Sinuayhan ang no? Sinuayhan ang magapangibabaw, no? So do nakitanta ang persa ni Doni, do medyo nagmiliminyar, no? Doon nagmiliminyar ang iyang persa subong, no? Pero sige lang, round number 6 sa makabanan sa ato sa ring mga kauturan, no? So magwa gining kamandag karon sang manog de. Malaan ginakaroon na Ayoka. 47 minutos sa kaligan sa takna kalas 8 sa gabi sa ato sa ring pangalagan. So from time to time tigina silip naton ding scorecard, ara no? Alagdos man ang inumo. May persa gid yan, no? Ara pa yung persa, no? Ni Doni Nietes. Round number 7. Standby sa makabombo naton, no? We have 5 rounds left, no? So kung ano karon amangin desisyon diri ti respetuhon naton, no? Kay ti amo ginayang boxing may madaog,
may maperde, no? Doni nagatake, no? Atras-atras na gamay, no? So si Ayoka wise gid, no? Nga boksidor, oh. Do matsagan ko daw ay batsyag kapoy, no? Oh, so to na, no? Left jab ni Doni, igo naman sa Ayoka, o to no, jab lang siya, no? Oh, head punch siya makabanan, no? So atake man sa Ayoka, nakatras si Doni. Oh, so ang kamandag sang manog arena, no? Daw nagagwa na. Oh, 2 minutes and 15 seconds. Atake Ayoka, 1-2 combination. Na corner si Doni nakalikaw, no? Nakagwa sa makabanan. To na, atake man si Doni, no? Sa ato sa ring nga makauturan, no? So Ayoka nagatake, oy Doni, napasudlan niya naman niya makabanan pero balos gid si Ayoka. Hindi man pautang, no? Hindi man sa pautang di, no? Si Ayoka, 1-2 combination ni Ayoka, no? Gatayog lang lawas si Doni pero madala niya man, no? Sa gyapon ang inumol sumbag ni Ayoka. Ano na, patunga naman duha ka maboksidor sa saniya nga mga tinion, no? So Doni, oy, daw to na igo mas duro ni body punch to, no? So daw ay sa nagasumbag subong, no? Sa round number 7 to igo pagid siya, no? Sige, no? So medyo tibyas ang igo niya, o uppercut, no? Kalapaw, no? So grabe man, no? Sumbag ni Ayoka ga tinagasak lang, oh, no? Ginapaburuan niya sumbag, ora naman sa ulo, jab, no? 1, 2, 3 gid, no? Kamajab agay sa kay Doni, atras naman sa Ayoka, no? So 1 minute sa round number 7, no? Sa didri makabanan sa ato sa ring mga kabombo, no? So 56 seconds. Ano na, Doni, kupanay naman ang duha ka maboksidor. Uy, may pahabol pang sumbag sa Ayoka pero may nakalikaw si Doni. Sige, no? So Rina, no? So patunga daw ka maboksidor ba perti man, no? Nagatiritintin si Ayoka, kaperti ang subol niya sa kay Doni, no? Sige. Damo nagakwan siya daw medyo kwanagid, no? Ara pa, no? Palaban pa ni, no? So jab man Japon, igo sa ulo si Doni. Ito na ba lapaw ang iya sining right jabo, no? Sa kay Ayoka, no? So mayo maglikaw ni sa Ayoka, no? 1-2 combination na ba, grabe, no? Do ginapulo-pulo niya si Doni sang sumbag niya, ho, no? So 8 seconds, no? Sa rimang kamerabilin sa 7th round number 7. Tunoy nakabalos man si Doni iya makabanan sa last seconds, no? Nakahaboy masa sa iya sining right jab. Ulo, no? Landed gid iya makabanan sa bahin sang kuan, no? Sang tangkugo ni Ayoka. Sige, natapos ang ato sining round number 7, no? Diri man sa ato sining pangalaga. Ti sino ihan, no? Ang magapagibabaw. So balon tani karon sa scorecards, no? Sang aton siring kuan, no? Nga mga kauturan, no? So sin ogid, no? Between sa kay Ayoka, no? Sa din makabang at the same time sa kay Doni Ahas Nietes. Tapos sa round number 7, so we have round number 8 na and remaining 4 rounds. No, duway gabatsyag ang Japanese boxer, no? Daw kabakod sa Japon, no? Sa iya, no? So around number 8 kita iya makabanan sa Renatan sa ranay na gid ni, no? 6, 7, 8 mo ning crucial, no? So hibalon tabi sa mga professional nga boxing championship mo ning crucial, no? Round 6, 7 and 8. Sige, so tansa ranay Japon duha ka maboksidor, jab si Doni, no? Sagang ni Ayoka, no? Ito na, no? Budiga Japon ginatuyo ni Ayoka sa kay Doni. Ito na, boy naman si Doni, 1-2 combination. Igo man, no? Si Ayoka. So nag-atake sa Ayoka, nakalikaw, no? Si Doni. So bas Doni, likaw Japon naman si Ayoka, no? So okay, natabi ko may persa pa ni sa round number 8. Oy, igo sa ulo si Doni, 1-2 combination ni Ayoka, no? So daw ay kasagang si Doni, no? So probably gabato Japon aton nga Filipino boxer, no? So do abot may persa, mayara pa persa si Ayoka, no? Medyo kusog-kusog pa sa paglantaw ako, kung ako lang ya, no? Kusog pa ang iya nga persa para sa kay Doni sa round number 8 subong, no? So basta huben ti medyo kwan magid, no? So pero ti who knows,
no? Balaan tanan ni karon sa desisyon. 1-2 combination basta nay duwa ka boksidor nakalikaw si Donnie sa sumbag man ni Ayoka. Sagang ang duwa, no? Combination niya. Ayoka atake ulo, no? Igo si Donnie, lawas kag ulo. No, so ito na, atake Japon, no? Sudlan Japon si Donnie. No? So ito na, balos man si Donnie pro lapaw. No? Ang iya sining sumbag. Igo naman si Donnie iya makabaran ni Ayoka. Ito na, balos man si Donnie. Pero medyo may sagang dire, no? Sakay Ayoka, no? So tibe. No, 1 minute and 15 seconds sa round number 8 kita iya makabaran sa 12 ka mga rounds ang aton nga hampang subong. Ito na, badipan si Donnie igo. No, sa Ayoka pero nakabalos man si Ayoka. Ulo naman subong, no? Ginatake ni Ayoka, no? Sa kay Donnie, no? Sige, 58 seconds na corner si Donnie, no? Ni Ayoka pero nakagwa siya, no? So tiray naman nagpatuga duwa ka mabusid. Ayoka, no? Nakalanded sang kusog-kusog sumbag to, no? Sa kay Donnie. Sige, no? So daw daga kwanis Donnie, no? Naga-atras na siya. Atake si Ayoka to naman, no? Gasagang na sa gasagang. No, sa 34 seconds, no, sa didimakabanan sa round number 8 nagapalagyo Japon si Donnie, no? Again sa kay Ayoka pero sa Ayoka penetrate, no? So ito na, ikaw naman si Donnie matapos na corner. Jab na si Donnie, no? Pero hindi ginakusugid, no? Sige, no? So 14 seconds sa round number 8 kita imakabanan. Rena, no? So Donnie, doon nagluya-luwas doon, naka 1-2 combination man si Donnie pero sagang ni Ayoka. 5, 4, 3, 2, 1. Tapos ang round number 8, no? We have 4 rounds to go. No? Dari sa aton sa nga mga kauturan kag at the same time sa aton sa nga mga kabombo. Daw nakaburubat siya guro si Donnie sang kwana, sang medyo masakit-sakit man nga sumbag, no? Halin sa kay Ayoka kay daw atras na sa, no? Sa siniya nga mga tinion, no? Kung sa bagay ti baloka may gloves man na pero abi nyo sakit man na. Ga igong ulo mo sina, no? Ga palang dulo man ang imo nga panulukan ay abi nyo na may lang boxing, 55 minutos sa nakaligan sa taknang kalas 8 sa gabi. Diri man sa bahin sa ato sa iya nga pangalaga. So dapat, no, sa remaining 4 rounds si Donnie ipakita niya ning pagka-resibo niya, no? Hindi sa palayo, no? Hindi sa magpalagyo, no? Sa kay Ayoka, no? Kay kung same man in Japon imuon niya, kasi may kadelikaduhan sa diri sa desisyon, no? So round number 9 kita imakabanan. Ayoka, no? Naga-penetrate iya sa sining iya nga mga tinion, no? Dapat ipakita niya nga gasumbag pa siya kay dakong sansa ning utaton sa referee kung wala na sa nagabalos o kung wala na sa nagasumbag, no? Bagay si Floyd Mayweather ganito proplagyo mo ng ubra niya, no? Okay, sige ba, perte taki ni Ayoka, jab la siya, no? Balos man si Donnie, pero medyo kwangid, no? Nagahina-ina na si Donnie, pero sige lang, no? Importante nga nagabato, no? So ayun na, no? So gabasa na yung duwa mo busador. Oto na, bao, solid right pants, no? Igo man sa Ayoka pero daw kaya niya, no? Ang inumol ni Donnie. Ito na, no? Gatake si Ayoka pero subol man si Donnie. So nag-atras siya, no? Ito na, na-corner naman, no? Pero nakagwa, no? Si Donnie. Sa tunga naman, duwa ka maboksidor, no? Sa Serie Matinion, ano na? Donnie naman ang nagpakita sa aggressiveness niya. No, balos man sa Ayoka, jab 1-2 combination, Donnie, no? Jab 1 minute and 40 seconds, no? Sa round number 9. Donnie nagatake, no? Pero medyo kabos, no? Donnie sa kalabot sa kay no? Donnie sa kalabot sa kay Ayoka, to sa Ayoka, 1-2 combination, igo naman, no? Si igo man sa uppercut ya makabran, no? Ni Donnie daw tangso to ang kwan ni Ayoka, no? So sakit-sakit man to, dumi persa pagit si Donnie. Okay, no? Nakakita sa kwan, no? Nakakita sa sang open, no? Sa kay Ayoka. So gali ko wala na nakapollow up kay dasig man ni sa maglikaw, mag-atras, no? Ito na 1-2 combination pero nakalikaw naman, no? Si Ayoka, no? So 1 minute na lang ang nabilin sa round number 9, no? So Ayoka naman ang nag-atake. Hana si Donnie, atras si Ayoka, no? So layo na kung mag-atras siya, hindi malabot. Ito na.
left jab, no? Igo naman, no? Jab lang. Duha ka jab yung makabigo ni Donnie. Si Ayoka, left jab to, no? Gamit sa iya na walang kamot, ano? So, 37 seconds ang nabilin sa round number 9. To, subo sa Ayoka, pero nag-atras man. Uy, igo naman, no? Sa Ayoka, jab daw nakabalo si Donnie subong, no? Sa round number 9, kung kita ang panantawon, ano? So, no? So, 20 seconds. Uy, atake na Ayoka kay Donnie. Igo naman si Donnie. 1-2 combination sa seri nga mga tinion, no? So, may persa man dito si Donnie. O na, no? 1-2 combination. Atras, no? Si Ayoka daw ginatukuran niya. Uy, nanguros pa sa'yo. No? Si Ayoka. Time! No? So, tapos na ang round number 9. No? Sa bulong ito na karon, i-ready mo lang dato, no? Si Sir Onyok Velasco, okay na to siya, no? Karon kung makwanta, no? Makuha ta sa after sang hampang lang. Dari man sa ato sila nga mga kabombo. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. Impunto alas 9 na. Hawla extenda na jutay, no? Para sa aton sila nga mga kabombo, no? Para sa siniyang hinampang. So parang atis madalaman naton Japon, no? Pakita ta, no? Sa aton sila nga mga tagparamati, no? Kama viewers ta, no? So do may gisi gamay, no? Ang sa dalom sang mata, no? Ni Donnie, no? So sa corner ni Donnie, and then sa ilo naman sa corner ni Ayoka, munang dulunggan niya ti wagid naway nakuha ang pula, no? Around number 10 kita yung makabanan, no? Sa atong siring nga mga kabombo, no? So 2 minutes and 50 seconds. Okay, tansaranay Japon duak mo sidor, 1-2 combination, atake si Donnie, makabanan igo, so sa ulo si Ayoka. Okay. Sige, no? So, igo man si Donnie, no? Jab lang to, no? Perte man ang cover ni Ayoka sa ulo, kay kina na bintahan to siya, no? Ni Donnie, no? So, kwantabi ko may knockout diri makabanan, no? So, lang taon ta niya, may 10, 11, 12, o tatlo pa ka mga rounds ni, no? Pabalaan ta ni kung may aris ang knockout nga matabo. Kung balati, madepensahan ni Ukang iya sining pa, ito na, no? Left jab ni Donnie, igo pa ang combination, nakalikaw si Ayoka, no? So, sining iti depensahan, no? Ni Ukang iya sining, titoy, nagapasumbag na si Donnie, ho? Igo man siya, no? Ni Ayoka, no? Uppercut, lapa, kabos, no? Uy, igo naman si Donnie, gasulod ang left jab, no? Ni Ayoka, no? Sa kay Donnie. Sige, 1-2 combination man Japon yung makababaw, perti, no? Tinagasak lang, no? Do ka agresibo gid sa kay Ayoka, no? Ito na, basta na yung duha ka maboksidor yung makabanan, 1-2 combination ni Donnie, igo man si Ayoka, ginasaputi man siya, no? Ni Donnie. Uy, na corner si Donnie, igo pagid, no? Sa matinion yung makabanan, no? So, no? So, makita ta do ara man Japon, body punch, no? Ni Donnie sa kay Ayoka, no? So, 1 minute and 15 seconds siya makabanan sa round number 10, no? So daw damo igo ay subong di sa round number 10, no? So ito na, no? Dali lagid, no? Kay daw ginbulag sang referee daw may dugo, no? Okay, dali lagid i-check tanay, no? Kung no ni ang kwan sini, no? Oy, may kwan. Okay, dali lagid, no? So i-check tabi, no? Sa corner ni Donnie, daw gin kanantong iyang leisure, no? Uy, headbutt ni guro, no? Sa iyang kuano nagpa-sweat ang dugo, no? So delegate, no? Padayon pa Japon, no? So okay, no? Sa doktor igo to siya, no? Nagisi ang kilay na walang kilay ni Donnie, no? So 55 seconds siya makabanan ang nabilin sa bahin sang round number 10. Ara na, atake man Japon si Donnie, bisan pa nga pag-gisi ng kilay niya o kay sa batok sa kay Ayoka. Ara na. So atras, no? Atras Japon, no? Si Donnie. So Ayoka nagatagya to na, no? Budiga ulo, no? Igo man, 1-2 combination man ni Ayoka, igo man si Donnie. Sa seri matinon 30 seconds around number 10. Igo pagid, no? Si Ayoka makaba 1-2 combination, igo nakabalo si Donnie, no? Sa dide makabanan. Ito na, budiga Japon, no? Ang atake ni Donnie. Atras si Ayoka, no? So
Oy, 1-2 combination, nakabalo si Ayoka pag duko ni Donnie, no? So 12 seconds, 10, o ito na pagid, no? Ga-atras man sa Ayoka sa kay Donnie, no? Karsa ti kay takiho ni Ayoka ang kilay ni Donnie nga nagisi, no? Sorry na, no? So managtapos na ang round number 10 niya mga kabanan sa Serie A nga matinion, no? So uy, igo pagid, no? Si Ayoka. Oh, so daw nagpanginit si Donnie kay nagisi ang kilay niya. No, so si Ayoka daw ay gid sang kwan. Ari i-check tabi ni kung ano ang budigay, no? Baskog mata ni ma-uppercut ni Donnie pero hindi ka takar, hindi ka igo, no? Sa kay Ayoka. Ote, sige, no? So iban sila daw mabalaan na guro nila niya pero ti way pa man, no? May duha pa kita ka rounds sa dire makabanan, no? Sa aton sila nga mga kabombo. No? So, sige lang, naton, no? Diri gina replay, no? Ang ining kwan man, no? Sumbag ni Ayoka against sa kay Donnie, no? Gaturutay, og man jutay, no? Sige, Donnie, ahas niya to. Round number 11. Kita imakabandali na, duwa na lang ka rounds, no? Ang nabilin, no? So, 12 rounds of Professor Boxing nini, against sa kay Donnie Asnietes and Tazuku Okonkasuto Ayoka. Sorry na, no? Rena sa center, dua ka maboksidor sa Serie A nga matinion. Sa round number 11, Ayoka, atake, no? Jab, pero ti wala ani go ito na, no? Landed naman. Balos man si Donnie, no? So, daw round number 1 lang kuno iyang tsura ni Ayoka, no? Ti kay hubin mo. Ito naman, no? Igo naman sang left jab si Donnie, si Ayoka ni Donnie, no? Atake Japon si Donnie. Ginakuha ng ulo, no? Do hindi kalabot si Donnie, no? Atras ng gamay sa Ayoka daw hindi na sa kalabot, no? Compare sa mag-atras si Donnie, labot ni Ayoka. Rena, no? So gatulo ang dugo, no? Sa kilay ni Donnie, no? Sa siniyang mga tinion. So 1-2 combination. No, corner naman si Donnie iya makabaran, no? So na ginahagad sa ni Ayoka niya. Come on. No? So okay, no? So 1 minute and 50 seconds around number 11. Uy, igo naman si Donnie, no? Sa 1-2 combination ni Ayoka. Body punch naman si Donnie, budiga ng iyang tuyo pero ginabaslan sa ni Ayoka sa ulo, no? Sige, no? So jab, no? Japon Donnie, igo man, no? Si Ayoka o balos man sa Ayoka, cover si Donnie, no? So 1-2 combination na to na, no? Chamba man si Donnie, no? Igo man sa Ayoka. Okay, ko panay ang duha ka maboksidor, no? Okay, ko panay pero gasumbaganay, no? Dali lang gin bulag sa referee. 1 minute and 14 seconds, no? Sa round number 11. Sige, no? So tira naman, no? So igo naman left jab, no? Si Donnie. 1-2 combination kabos, no? Ang sumbag, no, ni Ayoka. Bagid. No? So Donnie atake man Japon, no? So budigang target niya subong, no? Sa kay Ayoka. Sige, 1-2 combination. Ti daw nagakuan gid. Medyo kapoy-kapoy na, no? Ito na, igo naman, no? Si Donnie balos man sa uppercut pero likaw, no? Si Ayoka, no? So siling ka uppercut ang sumbag lah is dalumla, no? 1-2 combination, uy, gapabaya na lang si Donnie, kay ti because nga kuan ni siya sa iya nga kuan, no? Nga nagisi nga kilay 310 siya, no? Sa iya kilay nga nagisi, no? So 20 seconds, Ayoka, 1-2 combination, no? Balos man si Donnie pero kabos, no? Okay, 15 seconds. Ayoka Japon, grabe ang persa niya daw, hindi man Japon bang, no? Ang persa. Ito na, no? Left jab, igo man sa Ayoka. Uy! Right jab, igo, landed sa pipingig, no? Panga ni Ayoka. Tapos ang round number 11, pero daw way gid siya nagakuan, no? Way gid siya batyag subong, no? Ari Japon, no? Ang dugo, no? Perti ka kuan sa Japon ang dugo. Na nagatulo sa lesion, no? Or sa gisi. Sa kilay, no? Sa una, sa primero pa lang daw, diri lang sa right eye niya, no? Sa dalom, pero sa ulihin, sa kilay niya nagid, no? Igo, no? So, daw ay gabatsyag si Kwano, si Ayoka, no?
ti hubin-hubin pa man gid, no? So amo ni sa babalaan tanay mo, no? Ako matapos ang ang hampang, pero ti grabe ang dugo, no, sa kay Nietes. So sige. Last and final round kita makabaran. Kasi niya sang coach ni Ayoka niya tirahan na, no? Tapusan na. Sige, tapuson tani ang round number 12. Final round, no? Sa dito makabaran sa atong sarili nga makauturan, and at the same time sa atong sarili nga mga kabombo. So 10 minutos sa kaligan sa tak na alas 9 sa gabi diri sa atong sarili nga palatuntunan. Kasuto Ayoka versus Donnie Ahas Nietes, no? So rina, no? Jab na si Donnie, pero daw ay gid nagkontat tulo sa gisi sa kilay niya, no? Sa left eye niya, no? So jab pon pero sagang, no? Ni Ayoka. Sige. Check tabi, no? 1-2 combination, no? Bailuana lang duha ka maboksidor. Kupanay naman, no? So ginasipit ni Donnie ang kamot ni Ayoka. Ginahunos man Ayoka. Ito na ba, no? Corner si Donnie, no? Igo naman siya ni Ayoka. Sige. No? So cover lang anay sa matapos ang round number 12, no? May 2 minutes pa nabilin sa round number 12, no? So take man sa Ayoka, likaw, no? Si Donnie, no? So 1-2 combination, kabos, no? Lapaw, no? Ang sumbag ni Donnie. Sorry na, no? So 1 minute na lang and 45 seconds sa last pa na 1-2 combination. Ara pang person ni Donnie ya makabaran, no? Sa sinima tinion, pero medyo dalagid, no? Ni Ayoka ang iya sining inomol, no? So ato uppercut, nakachamba sa uppercut iya makabaran. Igo si Ayoka, no? So medyo delikado man to, pero daw ay gid sa gabatyago, no? So 1 minute and 20 seconds, no? Damo na dugo ang gagatulo sa pilas, no? Ni Donnie. So tinguan niya na lang matapos ining round number 12, no? So matabo, no? Sa announcement karon bantayan tani kung sino gid ang igadeklarar nga magapangibabaw. Take naman si Ayoka, body punch sa kay Donnie. Uy, igo si Donnie sa ulo, no? Ako daw hampas ang sumbag ni Ayoka, no? No? So pero persado na, no? Sige. Molonta ko unanimous, split man japo decision o kon majority, no? Ang decision iya makaban. Tatake japon sa Ayoka, 45 seconds ang nabilin, no? Sa no? Sa bahin sang final round, no? Igo man sa Ayoka, no? Sang left jab ni Donnie. Uy, balos man siya, no? Sa kay Donnie, 34 seconds iya makabanan ang nabilin, no? Ginapahira ni Donnie sang gloves niya ang iyang dugo, no? Sa mata niya, no? So sige lang, tingwa ang talay matapos si Donnie, no? Salig mata sa abilidad niya sini, no? Sige, 1-2 combination, nakalikaw sa Ayoka, 16 seconds. Ang nabilin sa 12 final round, no? Sa dito makabanan. Sige, 10 seconds. No? 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, time. Nakita yung makabanan. No? Sige, no? So, oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippines Standard Time, 12 minutos na. Ay nakaligad sa taknang alas 9 sa gabi. Tapos magita sa bahin sang no? Sa 12 ka rounds, no? So nagkuan gid, no? Dako ang pilas, no? Kagrabing dugo. Nagagwa iya makabanan sa gisi nga kilay, no? Ni Donnie Nietes. Sige, balon taning announcement karon, no? Dugay-dugay. Standby lang ka mo dira, Bombo Dennis, standby ka man da. To, kwanta si Bombo Dennis, no? Sang karon, no? Para nga kwa taman, no? Ang dugang reaksyon diri sang aton sa mga kauturan, no? So sige, no? So sawa to guro ni kwan no? Kasi dito kasawag i-focus to. Sino para sa inyo, sino ayhan, no? Ang magapagibabaw, no? Sa siniyang hinampang. Dugay-dugay ni sa 2018 2022 sila ka nagkita na liwat, no? Sige, no? So makita nyo da, no? Ara na ginahukas na ang globes, no? Sa dito makabanan ni Ayoka, gina-focus siya, no? So daw ari subong ang crowd sa iya, no? Kuno kulang palang tawon, pero sige lang, wala tontang ang announcement, no? Sang
sini iyang hinampang. 13 minutos sa kaligid sa takna ng alas 9 sa gabi. Diri man sa aton sari nga pagalagad sa aton man sari iyang palatuntunan. Ti sinuayhan, no? Ang iga-deklarar diri nga magapangibabaw, no? Uy, donadula totoo. Sige, no? So pero natapos na to, no? Ang kuan no? Ang pulo ka mga rounds, no? Sa bahin sang aton sari iyang mga kabombo. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 15 minutos sa kaligid sa takna alas 9 sa gabi. Diri man sa aton na pagpara na, no? Sige, check tabi, no? Kung sino ang magapangibabaw, no? Kag iga-deklarar nga nagdao sa subong iyang gabi. Sige, no? So focus na dato kay ti di ta makakuha sang audio nyo to, no? Sa aton sila nga mga kabombo. Okay, sige, no? So finally, no, may announcement na. Congratulations sa kay Kazuto Ayoka. Siya ang gindeclare nga nagdaog sa subong gabi sa Away Bato sa Negren sa Boxador Donnie Ahas Nietas. Sige, check tayo sa Bombo din sa siya, no, sa piya kalinya para sa aton siring final words man, no. Bagay ati okay man na, no. At least napakita man ni Donnie ang iya siring abilidad ti makin mo 12 rounds, no. Why gid sa iya natumba. Sa sulod sang 12 ka rounds so ay gisa natumba bisan pa nga nagisi na, no, ang iya sining kilay, no. So daw gideclare na, no, ang daog si Kazuto Ayoka. Sige, no? So kuha na lang kita din reaction sa family, no, and then unwind kita diri sa ato siring pangalagan. Ti sa boxing niya manaig diyang hubin, no? Kay ti ulutod sa edad ti ara pa man to ang persa, no, ni Donnie, pero ti medyo kanang langgit, no, nang may kulang-kulang na gidman no, nabuin-buin na gidman. So batunon tag man ang realidad, no, nga ti sa boxing kun hubin ti kusog magid ka persado. Ang kuan bala ang stamina pagin resistensya niya, no? So grabe man na Japon. Ang iyang resistensya basta hubin. 33 years old batok sa 40 years old, no? So 7 ka tuig ang kinagulang, no, ni kuan ni Donnie sa iya. Pero kung i-congratulate naman Japon, si Donnie for job well done, no, ngati ang dugog sa Pilipinas, ang pusod Pilipinas, iya man Japon gitibong sa patag isang boxing. Di desisyon na iya, no, sang mga judges, no, after sang sining nasambit iya nga hinampang. 17 minutos sa kaligid sa taknang alas 9 sa gabi diri sa aton sining nga palatuntunan diri sa Zona Libre. Balikan ta, no, si Bombo Dennis para tis makrokompleto tanan ni Bombo Dennis, ano, ang aton sining kuan, no, presentation, no, sa subong sini yang gabi. No, so thank you again sa mga viewers nato na, no, kanag kuan, no, upod sa aton, no, sa subong sini yang gabi, no, sa aton nga coverage diri sa Ayoka Nietes fight, no, sa aton siniman iyang mga kabombo. Sige, no, so ti another nga victory ini ni Ayoka, no, sa bahinsang boxing. Si Bombo Dennis sa bikat, check tanay, no, sa piya kalinya, bati Bombo Dennis doy magigitagin swerte. Kamusta dira, no, Bombo Dennis ang sa puluyan ni Donnie Ahas Nietes? Yes, no, Bombo Pons, no. Painay na ilang bisa kaya-ikon naglagay daw. Monitor sila bumupons man mo sa ato, no. Okay na, no. Okay, nag-ikon na, no. Ari sir karon father ni Donnie Nietes, no, sining bout na team Jogaw in kabos gid si Donnie subong gabi. Sir, anong mapayag mo sa sining away ni Donnie nga medyo wag ita kakwasi kadalagan sining gabi, sir? Na makita man sa iyang performance nga medyo na hinahinagid man ang iyang speed.
Kay may time nga malambot yan na si Yoka, hindi yan ma-follow up. So, ang knockout nga na laga siya, wala yan malambot. So, by points, aban si Yoka, ay makita taman mo, hindi lang sila nga hometown, kundi nga may sa performance yun nila. Lagi na to sir sa round 10 nga daw naigong ito si Yokat kung napalo up to guro basi naka dugang-dugang papuntos. Sa tong time atong about round basi kung napalo up niya ako na to standing knockout na to sa So nakulangan sa speed na. Kaya siya. Daw medyo doon kulang-kulang gimanangin si Doni no sa Lolina. Isa pa na ginainagid ang iyang speed siguro tungod sang edad na gid man na. Bumupos pa bakit ka sir? Okay sige lang te ano sir imo ma-advise kay Doni sir ano ka na nga ma-retire na sa boxing sir? So depende sa yapon sa iya kay kung may opportunity malaya mag-away pa siya nasa depende sa iya. So siya man Japon yung mag-desisyon, no? Masupport lang kamo yung Japon sa iya. Okay. Sige, no? Anyway, damo pa man ang mga opportunities, ano? Kay Doni, sa record niya ni sir, proud ka man gurong isa ka amay nga tinalabot yun yung pilang daog niya gini, 40 sobra? Kaya nakahimo naman siya sa history sa world sang boxing Correct. Sige sir, gusto ko no, ari itagalogon mo lang ni sir para nga at least worldwide makabati no. Sang pasalamat mo man no kag mga mensahe mo sa mga fans ni Donnie Nietes after sang fight nga although ay gitagin tagaan simpo subong nga makadaog siya sir. Sa Tagalog lang siguro sir. Okay. Sa lahat na taga-suporta ni Donnie at saka mga kapamilya nga nagsuportan tapos pusong nagpapasalamat ako sa inyo sa pagsuporta ninyo, panalangin at saka na katapos si Donnie na hindi siya na knockout. Salamat din sa Bombo Radio na siya yung nagpa-follow up at nagbigay impormasyon sa dito sa ating probinsya o sa buong mundo. So, ikaw bilang isang ama, proud ka rin sir, no? Sa naabot ni Donnie sa ngayon, Sir Josue? Bilang ama, proud na ako. Kanong man ang desisyon niya sa inaharap, nandito pa rin ako nagsuporta lang. Sige. Anyway, sir, no? Bagay kung sa bahin sang status sa pagpagbuhi ninyo bisan pa paano si Donnie may dako gining kontribusyon sir sa inyo sa iya pagboxing Sir Josue? Sobra. Amo nang blessing nga ginatawag sir no? Way mo ginapaabot pero gatupa. Sige. Anyway sir, thank you again and mabuhay ka mo dira. Good luck sa pamilya ninyo kag Sir Nietes. Mabalinis? Yes, bumupos no si Sir Josue Nietes no. Direktado bumupos no at ari mading iya si Mrs. din. Ako to sulod no. Okay na si Mrs. ko ra baka ta karon sing ari mading mga utod to ni ang laki, utod to ni mga utod na Donnie. Ari mading bumupos no. Gatok-tok man sila kay ina no. Tiglo ba tagate wagin ng sir. Sila nga maginaya ang boxing Bompons. So direkta diri sa pulian sa mga Nietes sa may Canaon View Subdivision Banwa Sang Murcia. Live report gikan sa patrol si Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bumbo. Sige, salamat sa kay Bombo Dennis Rubica. Live sa pulian ni Donnie Ahas Nietes sa Canaon View Subdivision sa Barangay Blumentritt sa Banwa Sang Murcia. Reaksyon sa pamilya niya no sa Tatay Josue anyway siling tanaan no sa boxing may badaog may maperdigid. Kita taman to no kay tod sa edad ni Donnie hindi na gid sa makapalawigid
sang iyang away, no? So that's why nga ti kuan gid, no, lamanggid ang huben nga si Ayoka. Sige, 23 minutos sa kaligid sa tak na alas 9 sa gabi. Medyo overtime kita doon diri sa aton sa nga pagpalagad. Pabuasan ta lang ibanta nga mga kuan, no, nga mga talakayan para sa aton sa nga mga taga-pramatic at the same time sa aton sa mga kabombo. Anyway, damo pa man, no? Batayan na lang sa pila ka mga public affairs program naton. Ang duga nga ma-interviews nato reaction sang aton nga mga Filipino community dito karon iya sa bahin sang Japan. Anyway, ko dito malabot subong bumuaro may buwas pa man, no? Sa agad ri sa bahin sa aton sa riga pangalaga. Again, congratulations, no? We're still proud of you. Duni ahas nietes ikaw sa gyapon ang amon nga baganinghan nga mga Pilipino. Bisan pa nga tiway mo nalabot ang imo nga kadalagan iya makabaran sa bahin sa aton sa riga mga sa bahin sang hampang mo subong nga gabi. Again sa kay Kazuto Ayoka. Salamat sa nagupod, no? Medyo overtime kita, pasensya gid, may Santos nga Rosario pa kita. Opdan naton ang Santos nga Rosario. Ilagad Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat na sa iyong pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio, Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo.
Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nga ginbalangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na matay kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus? Wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuo sang Amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kag gindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus.
Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayo ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayo man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay, hinuluo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo, ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may akong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan, yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo, may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidyaktong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatangis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang mga para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon, kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sang tiyan mo, o maluluyon, o mahiluklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginatudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well,
Suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig agud mata. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation.
ease the burdens of the troubled, and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician, with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,